para sa response at relief efforts kasunod na rin ng pananalasa ng severe tropical storm Paeng. Kung maalala nga, noong araw ng Miyerkules lamang nang pirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Proclamation 84 na nagdideklara ng state of calamity sa Regions 4A o Calabarzon, Region 5 o sa Bicol Region, Region 6 at o kaya sa Western Visayas at sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil na sa epekto ng bagyong Paeng. Sa isang statement, sinabi din ng kagawaran na pwedeng gamitin ang nasa 6.8 billion pesos na nasa National Disaster Risk Reduction and Management Fund. Pero subject pa rin naman ito sa applicable provisions na nakapaloob sa 2022 General Appropriations Act. Sinabi po ng departamento na ang 6.8 billion pesos na balance sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund ay bahagi po yan ng 20 billion pesos na inilaan para sa Disaster Risk Reduction and Management ngayong taon. Ang 19 billion pesos ay inilaan para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund habang ang 1 billion po ay itinabi naman para sa Marawi Recovery, Rehabilitation and Reconstruction Program. Para naman mapaganda raw itong pagresponde ng pamahalaan sa mga kalamidad ay inatasan na nila nila itong National Disaster Risk Reduction and Management Fund tinaasan po mula sa 20 billion pesos ay ginawa itong 30 billion pesos at ang 1 billion na budget allocation naman ay para pa rin yan sa Marawi Seeds Victims Compensation Fund sa ilalim ng 2023 National Expenditure Program. Sinabi ng Department of Budget and Management ang pagtaas ng National Disaster Risk Reduction and Management Fund ay bilang pagtalima na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na i-transform ang ekonomiya sa proactive kaysa reactive at palakasin ang paghahanda ng bansa at ang response effort sa tuwing mayroong kalamidad. Ang gobyerno daw ng Japan aalalay na rin dito sa issue ng climate change at ang transportasyon at iba pang concern ng gobyerno dito pa rin sa bansa. At may report si Bombo Dennis Samito. Nakisimpatya ang mga opisyal ng Japan dito sa ating bansa kaugnay ng sinapit na pagkasalanta dulot pa rin ng bagyong Paeng nitong nakalipas na mga araw at pati na yung iba pa na nadamay na rin sa naturang kalamidad. Dito ay kaugnay nga ng pagbisita ng ilang opisyal ng Japan sa ating bansa at ayon nga sa dumadalaw dito na si Japan Special Advisor to the Prime Minister Dr. Mori Masafumi, nakahanda ang kanilang bansa na palakasin pa yung kooperasyon sa Pilipinas sa pagharap sa epekto ng climate change, maritime security, agriculture at food security pati na yung infrastructure development. Maging si Japan International Cooperation Agency o JICA Senior Vice President Kiichiro Nakazawa ay hindi na ikubli yung kanyang kalungkutan kaugnay doon sa mga napaulat na lawak ng pinsalang idinulot ng kalamidad sa ating bansa. Narito ang mga opisyal upang sumaksi doon sa paglalagda kaugnay sa kasunduan sa subway project. Pagbabahagi pa nitong si Nakazawa ay mula noon ay tuloy-tuloy naman ang kanilang pakikipagtulungan sa mga Pilipino para sa mga makabuluhang proyekto kagaya na lamang ng mga silid-aralan, patubig at ngayon ang pinakahuli at pinakamalaki ay ang Metro Manila Subway Project na nagkakahalaga ng 355.6 billion pesos. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni JICA o Japan International Cooperation Agency Senior Vice President Kiichiro Nakazawa. I'm deeply saddened to hear of the loss of life and devastation caused by the typhoon that hit the Philippines last week. On behalf of JICA, I'd like to extend our heartfelt condolences to the victims and their families at this difficult time. JICA stands with Filipino people in overcoming this time of difficulty and is committed to assisting the recovery as quickly as possible. Over the past few years, we have already witnessed a number of milestone achievements in other contract packages, including the groundbreaking for the Ortigas and Shaw Boulevard station segment last month. We are confident that under the very strong leadership of Secretary Bautista,
all the contractors for the MMSP will move full speed ahead, consistent with the Honorable President's directive to the DOTR. As the most trusted and reliable partner in this endeavor, please rest assured JICA will continue to render full support with Japanese companies' experience and expertise and know-hows for the realization of this first ever subway in the Philippines. Bahagi yan ng pahayag ni JICA o Japan International Cooperation Agency Vice President Nakasawa at sa harap mismo ng pagsaksi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito na rin sa paglalagda sa kasunduan. Maraming bahagi kasi itong kasunduan na ito na kinakailangang isakatuparan bago yung pinal na proyekto ay sa katuparan at aabot nga ng 5 hanggang 6 na taon ang gugugulin bago matapos ang Metro Manila Subway Project. Pero sulit naman daw magiging paghihintay dahil malaki ang pakinabang na ating makukuha rito. Hindi lamang yung mismong mga sumasakay, pati na ang iba pang stakeholders na makikinabang din sa nasabing proyekto. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Ano yung particular na maitutulong ng Japan dito pa rin sa climate change issue? Ano yung kung may naipangako sila dyan na Bombo Dennis? Sa ngayon na Bombo Gerald, yung mga programa, yung kumbaga pagbabahagi nila ng kanilang sariling kaalaman doon sa yung mga mitigating factors na napag-aralan na, napagkasanayan na ng Japan dahil sila man ay napakalantad dito sa mga kalamidad na dulot ng sabi nga ay climate change. Kaya naman ibinabahagi din nila yung kanilang mga kaalaman, mga training at yung mga pasilidad na rin mismo dito sa mga pagharap sa kalamidad at yung information sharing, Bombo Gerald, mga kabombo, mga Star Nation. Pagka may mga dumarating na bagyo, pangunahing nakakatulong sa atin yung bansang Japan. Tama. Dahil yung mga data na nakukuha ng iba't ibang ahensya ng Department of Science and Technology at ng mga attached agencies ay through Japan, maraming nakakarating dito ng mga impormasyon na namamaximize naman ng ating mga local scientist para magamit dito sa pag-analyze kung may paparating na sama ng panahon, kung gaano ito kalakas, gaano katindi ang posibleng maging pinsala. Yan yung pasilidad ng Japan. May mga Doppler data na pinaparating din sa atin at libre na nakukuha ng Pilipinas mula sa Japan, mula sa kanilang mga eksperto, Bombo Ger. Oo. Sa bagay, yung teknolohiya ng Japan, Bombo Dennis, hindi may pagkakaila na sa buong mundo. Isa sila sa mga talagang yung matawag na high-tech, yung kanilang teknolohiya pagdating sa mga, sabihin na natin, sa climate change sa Bombo Dennis. Tama yan. Dahil sila man, na-experience nila yung kung ano yung sitwasyon dito sa Pilipinas, halos kapareho din dahil halos magkahanay lamang tayo. Mas una lang dumadating sa kanila yung ilang mga sama ng panahon dahil mas, kumbaga, sa linya ng mga bansa, kung babiyahe nga, mga isang oras yung diferensya, no? Bombo, Gerald, mga kabombo. At yan yung isa sa mga bansa na kumbaga sinasalamin ng Pilipinas pagdating dito sa mga kalamidad. Lalo hindi lamang bagyo yung kanilang suliranin dyan, yung napakadalas na malalakas na lindol. Hindi lamang karaniwang lindol, napakalalakas talaga na lindol at yan ay halos araw-araw may lindol sa Japan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, para na rin na dagdag na kaalaman dun sa hindi pa nakakabatid. Halos araw-araw ho malalakas yung naitatala. Yung iba nga lang hindi masyadong nai-record dun sa land area ng Japan, pero sunod-sunod at yan ay halos daily may record sila na mga tumatamang lindol dun sa kanilang bansa. Okay, Bombo Dennis. Samantala, mga kabombo, ay nako, sigurista na ang mga nanay. Kaya naman, for their anak, game sila sa mga tulong sa Health Plus Proper Diet and Exercise. Ang Cherryfer Tangkad Sagad ay may CGF, may Turin at may Lysine. Ang CGF, ito yung tulong para sa height. Yung Turin, tulong naman yan para sa eyesight. At yung Lysine ay tulong yan para sa katawan. May Cherryfer Drops for Babies, Syrup for Kids, at PGM for Teens. Cherryfer Tangkad Sagad, available in leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa
iba pang mga balita po, aminado si Senate President Juan Miguel Zubiri na kailangan na ng pamahalaan itong pangmatagalang solusyon at hindi maaring maging proactive na lamang sa tuwing mayroong mga kalamidad na dumarating dito sa Pilipinas. Iginiit po ng Senate President na dapat may streamline o mapaikli itong response system ng gobyerno kasabay ng pagpapalakas na rin ng National Authority para maging epektibo ang koordinasyon sa national at local government kapwa sa pagtugon sa paghahanda sa mga kalamidad na tumatama dito sa bansa. Ibinahagi rin ng Senate leader na kukonsultahin nila ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o itong NDRRMC at ng mga lokal na pamahalaan para masusi ang kanilang recovery roadmap. Sa pagbabalik naman anya ng session sa Lunes, isasaalang-alang daw ng Senado sa pagtalakay ng panukalang 2023 budget ang kinakailangang pondo para makabangon ang mga lugar na sinalanta ng bagyong Paeng. Samantala, inikot ni Zubiri itong ilan sa mga lokal na pamahalaan sa Mindanao na naapektuhan ng bagyong Paeng para magbigay ng tulong. Kabilang sa mga hinatira ng tulong ni Zubiri ang Zamboanga City, itong probinsya ng Maguindanao del Norte, Cotabato City, ang probinsya ng Maguindanao del Sur at ang probinsya ng Sultan Kudarat. Kabuang 1,500 na sako ng bigas ang naipamahagi ng Senate leader sa mga apektadong komunidad. Diilinaw ng senador na nakalap mula sa pribadong sources ang mga ipinamahaging tulong at walang pondo ng gobyerno na nagamit para pa rin sa pamamahagi ng bigas. Samantala, nasa halos 75,000 naman ang bilang ng mga magsasaka at mangingisda ang apektado ng bagyong Paeng. Ayon sa Department of Agriculture, sa ngayon ay nasa 74,900 na magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ng malakas na bagyo. Para naman sa poultry at livestock industry, ang estimated na total value affected ay nasa 9,000 o 9.49 million pesos. Ang mga regional field offices naman ng Department of Agriculture ay mayroong alokasyon at interventions na gaya ng pagbibigay ng bigas, corn at assorted vegetable seeds. Para naman sa fisheries sector, mayroong mga fingerlings at paraphernalia para sa mga mangingisda. Ayon naman kay Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, ang mga mangingisdang nasira ang kanilang mga bangka ay maaari na rin mabigyan ng tulong. Pwede rin umanong mag-avail ng nasa hanggang 25,000 pesos na loan ng mga magsasaka na pwedeng bayaran sa loob ng 3 taon ng walang interes. Sa ngayon, nakikipagtulungan na raw ang Department of Agriculture sa mga local government units para maibaba ang presyo ng mga commodities sa mga trading posts. Base raw sa monitoring ng DA, tumaas na ang presyo ng gulay ng 20 pesos hanggang sa 30 pesos. Ang ilan daw ay mayroong 40 pesos na dagdag na presyo, pero ang naghahanap daw ng DA ay ibaba ang presyo ng mga ito sa 10 pesos hanggang 20 pesos hanggang sa maabot na ang presyo sa pre-typhoon level. Samantala, inihayag naman ni Evangelista na pinag-aaralan na nila ang probisyon ng crop insurance sa mga magsasaka. Hinimok naman ni Evangelista ang publiko na dumulog sa regional field offices ng Agriculture Department na anyay bukas naman sa pagbibigay ng interventions at assistance. Kaugnay pa rin ng nagdaang bagyo, lumobo pa sa 27.2 million pesos itong halaga ng bagyong Paeng. Itong pinsala po yan sa electric cooperative sa mga lugar dito sa bansa. Base sa ulat ng National Electrification Administration o NEA, pinakamalaking pinsala pa rin itong naitalas sa Quezon 1 Electric Cooperative Incorporated o yung Quezelco 1. Sinundan ito ng Camarines Norte Electric Cooperative Incorporated o itong Canoreco at itong Marinduque Electric Cooperative o Incorporated o ang Barelco. Mula naman sa 33 electric cooperatives kahapon, bumaba na sa 28 ang bilang ng mga electric co-op na nasa ilalim pa rin ng partial power interruption. Samantala, hanggang ngayong araw ay naibalik na itong First Laguna Electric Cooperative Incorporated ang supply ng kuryente sa 99.39% o 163 ng kabuang 164 na barangay doon po sa Laguna.
Sa iba pang balita, nakahanda raw sumunod ang Commission on Elections sa magiging desisyon ng Supreme Court kaugnayan ng petisyong inihain tungkol sa preservation ng transmission logs ng May 9, 2022 national at local elections. Ginawa nga ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco ang naturang statement bilang tugon sa inihaing petition for mandamus ni dating Department of Information and Communications Technology o DICT Secretary Eliseo Reo. Ito ay para na rin sa preservation ng data logs sa naganap na halalan noong buwan ng Mayo. Ayon kay Laudianco, lagi naman umanong tumatalima ang komisyon sa anumang utos mula sa Korte Suprema. Para naman sa komisyon, isa rin umano itong welcome development dahil lahat daw ng partido, kabilang na ang Commission on Election, ay sasagot sa lahat ng mga issue na nasa ilalim ng judicial processes. Anya, pareho umanong kahilingan ang ihahain ng publiko kapag mayroon silang mga katanungan kaugnay ng automated elections. Kung maalala nga sa petisyon na inihain ni Rio, hiniling nito sa Supreme Court na i-extend pa ang preservation ng mga logs para ma-verify nila ang kanilang mga obserbasyon sa discrepancy sa pagitan niya ng transmission sa transparency server at gayon din sa central server. Sa ilalim naman ng Cybercrime Prevention Act of 2012, ang mga computer data ay dapat na maipreserba sa loob ng 6 na buwan mula sa petsa ng transaksyon at pwede namang ipag-utos sa mga otoridad ang one-time extension para sa susunod na 6 na buwan bago nila payagan ito na sirain. Ito nang una na ngang sinabi ni Paul Body or ng Commission on Elections na ang data logs mula sa 2022 polls ay pwedeng ma-access sa pamamagitan niya ng Joint Congressional Oversight Committee on the Automated Election System. Itong Makati Local Government Unit naman umaasang makakahimok daw ng mas maraming turista itong kanilang mga light displays. At ma-report si Bombo Jovino Galang. Muling nagliwanag ang Makati City Business District. Ito ay matapos pailawan kagabi ang mga paroles at iba't ibang pailaw sa kabaan ng Makati Avenue dito sa lungsod ng Makati. Ginawang mas bongga ngayong taon dahil noong nagdaang 2 taon ay simple lamang ito punsod ng COVID-19 pandemic. May haba itong halos 2 kilometro na mula sa Makati Medical Center hanggang Juan Ayala sa kabaan ng EDSA. Nanguna sa ceremonial lightning si Makati City Mayor Abby Binay kung saan sinabi nito na ang tradisyon ay mahigit ng 60 taon na o 60 taon na ginagawa at ito ay makakaakit sa mga residente, ganun din sa mga turista sa ating bansa. What a joy to see the entire city lit up in celebration of this festive season. Do not worry. The lights will not be limited to Ayala as promised. Tiniyak din ng PNP Makati na may mga pulis silang nakabantay para magbigay ng seguridad sa mga magtutungo doon at makikipag-selfie. Sa susunod na linggo din ay papailawan ang mga parol sa Ayala Triangle sa nasabing lugar na taunang dinarayo ng mga tao tuwing panahon ng Kapaskuhan. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Inanunsyo naman ng mga may-ari ng malalaking malls sa bansa na papayagan nila ang voluntaryong paggamit na ng face mask. Ang hakbang-anya na ito ay bilang pagsunod sa kautosang ibinaba na rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabihan na din nila ang mga merchants at mga service providers ukol sa nasabing bagong polisiya. Maglalabas din anya sila ng memorandum ukol sa nasabing bagong panuntunan. Magugunit ang naglabas na rin ng Department of Labor and Employment o DOLE ng panuntunan sa voluntary indoor na pagsusuot ng face mask. Samantala, matapos pa po itong pagkakadiskaril ng mga tren doon sa Santa Mesa, Maynila nitong Miyerkules ay inanunsyo po ng Philippine National Railways o itong PNR ang special trips. Sa nasabing special trips ay ligtas ng dadaan ang mga tren.
humingi ang pamunuan ng PNR ng pangunawa dahil sa nangyaring aberya noon. Itong mga gustong bumiyahe ngayong araw, narito yung special trips. Itong Alabang hanggang Tutuban, mayroong biyahe. Kanina umarangkada na po 7:12 a.m. alas 8:02, yung susunod alas 9:42, alas 10:32 at alas 11:32 naman. Maging itong Binyan hanggang Tutuban ay meron ng biyahe kanina. Ang Tutuban na patungong Binyan, ang Binyan na patungong Alabang, maging itong Alabang na papuntang Binyan, ang Tutuban na patungong Governor Pascual, ang Governor Pascual naman na patungong Tutuban, ang Governor Pascual hanggang Bikutan, itong Bikutan na patungong Governor Pascual, ang Naga papuntang Sipokot at vice versa. At yan po yung mga biyahe nga na tinatawag na special trip para pa rin sa PNR. Samantala, nakalikom na ng 8 million pesos na pondo ang Angat Buhay Foundation para sa mga biktima ng Bagyong Paeng. Ang nasabing pondo ay nalikom sa pamamagitan niya ng tulong ng kanilang mga volunteer groups at partner nila na Tanging Yaman Foundation. Sinasabing halaga ay 3.2 million pesos dito ay cash na nalikom sa pamamagitan ng Tanging Yaman Foundation, habang mayroong 5 million pesos naman ang halaga ng mga non-food items ang nakolekta ng volunteer groups. Nabigyan din ng sabing halaga ang nasa 10,000 mahigit na mga pamilya, kung saan bawat isa ay nakatanggap ng relief goods, hygiene kits, gamot at mga hot meals. Una nang nagpahayag ng kalungkutan naman si dating Vice President Leni Robredo, ang namumuno sa nabanggit na non-government organizations ng manalasa ang Bagyong Paeng, kaya nananawagan ito ng tulong para sa mga mamamayan. Pinasalamatan din ng dating opisyal ang mga tumugon sa kanilang panawagan. Bombo International News. Nasa Bahrain na ngayon si Pope Francis para sa dialogo sa mga Islam. Siya ang unang Santo Papa na bumisita sa nasabing kingdom, kung saan sinalubong ito ni King Hamad bin Isa Al Khalifa. Isa sa pakay nito ay ang pagkakaroon ng ugnayan ng Kristyanismo at ng Muslim communities. Noong nakaraang mga buwan kasi ay bumisita na ang Santo Papa sa ilang Muslim countries gaya ng Turkey, Egypt, Iraq at Kazakhstan. Sa kanyang talumpati na binigyang halaga nito ang pagtataguyod ng kapayapaan sa iba't ibang bahagi ng bansang napapalibot sa Bahrain. Narito, pakinggan natin ang pahayag ni Pope Francis. In this regard, I express my appreciation for the international conferences and the possibilities for encounter that this kingdom organizes and promotes, stressing in particular the themes of respect, tolerance, and religious freedom. These are fundamental themes recognized by the country's constitution, which lays down that there shall be no discrimination on the basis of sex, origin, language, religion, or creed, that freedom of conscience is absolute, and that the state guarantees the inviolability of worship. Perché la libertà religiosa diventi piena e non si limiti alla libertà di culto. These are, above all, commitments that need constantly to be put into practice so that religious freedom will be complete and not limited to freedom of worship. Yan ang bahagi ng mensahe ni Pope Francis. Abangan po mamaya ang Department of Education. May roon pong paliwanag dito sa sinasabing pinasauli po ng mga laptop computers at itong 10 araw na bakunahan para sa mga sanggol ilulunsad ng Department of Health. Sa susunod na linggo po yan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Todo naman ngayon ang paglilinaw ng Department of Education na hindi nito pinasasaoli ang lahat ng gadgets na ginagamit ng mga guro para sa distance o online learning. Ayon kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa, tangi ang laptop, desktops at tablets na property ng gobyerno at ginagamit sa computer laboratories ng paaralan ang ibabalik ng mga guro. Bahagi ito ng Department of Education Computerization Program na ipinatupad para sa computer labs bago pa magpandemya. Nakasaad niya sa memorandum noong taong 2020 na dapat isaole ang mga naturang device sa sandaling ipatupad na ang regular face-to-face classes. Pero hindi kasama rito ang tablets o laptops na ipinagkaloob ng local government units sa mga guro. Idinagdag naman ni DepEd National Capital Region Regional Director Wilfredo Cabral na sa pagtatapos ng school year ay obligadong isaole ang mga gadgets para sa inventory. Maaari namang humiram ang mga guro ng gadgets basta't mayroon silang formal request sa eskwelahan. Muli namang hiniling ng Department of Health National Capital Region sa mga magulang at tagapag-alaga na ito pa rin isasagawang pagbabakuna sa mga sanggol. Ito kasunod ng ikakasa nilang Vax Baby Vax Intensified Routine Catch-up Immunization. Nagaganapin po yan gagawin sa Nobyembre 7 hanggang Nobyembre 18. Ayon sa Department of Health Manila Center for Health Development, layon nitong mailayo ang mga sanggol mula sa bagong silang hanggang 23 araw mula sa mga sakit tulad na lamang po ng rubella, ang polio, tigdas at iba pang vaccine preventable disease. Dagdag pa ng DOH National Capital Region, aabot po sa 100 at or 137,000 na mahigit ang mga sanggol sa kabuuang Kamaynilaan ang target nilang mabakunahan. Sa ilalim po yan ng naturang programa. Isasagawa ang nasabing bakunahan para sa mga sanggol sa lahat ng barangay, itong city at municipal health centers sa buong Metro Manila. Sa mga sandaling ito po, makakasama natin si Bureau of Immigration Co-Spokesperson Melvin Mabulak. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga, Sir Gerald. Una po sa lahat, Sir Melvin, dahil may isinagawang deportation ng mga illegal Philippine offshore gaming operators workers dito sa bansa. Pero parang malayo ito. Maraming nagsasabi kulang itong naipapadeport doon sa target ng Department of Justice na maipadeport noong buwan ng Oktubre. Libo-libo po yan. Ano po yung naging problema rito? Opo, talaga pong napakahirap considering na tayo ay dependent, ready tayong mag-deport. But we have to understand na tayo'y nag-aantay din ng ibibigay nilang travel document na magmumula sa kanilang mga embassies. At the same time, yung ibibigay nilang mga ticket, airplane ticket para pagbalik nila sa kanilang bansa. Ito ay nagde-depende din. Alam po natin, tayo'y nagre-request din ng mga clearances from the NBI and from the court to ensure na itong mga i-deport natin, wala na po silang pananagutan ng mga kaso sa ibang in terms of civil case or criminal case. Kaya we have to ensure na lahat ng i-deport natin ay cleared na at wala tayong mapapatakas na baka mayroon pala silang ibang ginawa na dapat nilang panagutan. But basically, ang isang challenge natin dito, yung pagbigay ng travel document na magmumula sa kanilang mga embahada. Dito sa deportation, maraming nagtatanong, gastos pa rin ba ng pamahalaan itong pagpapauwi dito sa mga banyagang ito, spokesperson Mabulak? Ito po ang pamasahe po nila, gasto po ito ng sarili nila o ng kanilang bansa. Ang atin lang pong ginagasto para sa kanila kung nagkakaroon po tayo ng they are detained sa ating detention center doon sa Bikutan at kaya tayo po ang gumagasto nun. But in terms sa pamasahe, sa kanila po ito, either personal o sa kanilang bansa, sa kanilang gobyerno. Kailan po pala yung susunod na pagpapadeport sa mga illegal workers maging ito mga overstaying na pong mga banyaga dito sa Pilipinas? Wala pa tayong nakaset na definite time but basically patuloy hanggat mayroon tayong marireceive kaagad
na mga travel documents at mga tickets nila. Tuloy-tuloy po tayo magde-deport sa kanila. Hindi lang natin matansya kung kailan mailalabas yung kanilang mga travel documents because we are reliant on how the Chinese embassy would provide the travel document. But basically, nakalinya po sila. Ready pong immigration, ready ang gobyerno natin, ipa-deport sila basta mayroon lang travel document at mayroon na silang ticket. Apo, sa ngayon, mga ilang libong banyagang nagtatrabaho sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators ang hawak po ng Bureau of Immigration at may target kung kailan po sila ipapadeport? Wala ako dito yung kanyang definite number, but basically ang mayroon tayo dito yung 372 na rescue ng ating mga law enforcement agency na kung saan nabawasan na ito sa una 6 at ngayon sa 20. Nasa ating pong pangangalaga ito at ito po ay POGO-related cases. More than 300 foreign national na ang kanilang naging kanilang cases about POGO. Apo, itong aking partner si Bombo Everly may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Yes, Sir Mabulak, sa iba naman pong mga issue, dahil papalapit na rin po itong Pasko, kamusta po yung deployment ng mga immigration officers sa iba't ibang paliparan po at mga ports po ng ating bansa, sir? Yan po ay alam natin almost every year. Pagdating po ng December, mga peak season, tayo po ay naghahanda. As early as September, nagpalabas na po ang Ports Operations Division sa pamumuno ni Attorney Capulong ng isang order na kung saan pinagbabawal ang mag-apply ng leave from November 15 to January 15. Ibig sabihin po, we have to ensure that ang ating mga counters, at ating mga terminals are properly manned. At mayroon din po tayong mga ginawang mga programa na kung saan there is a rapid response team na pwede nating pagkunan kung sakali man na mga ilangan tayo ng tao na magbabantay at mag-i-screen ng ating mga pasahero considering na dadagsa ang mga darating na mga balikbayan natin at saka yung mga magbabakasyon din sa ibang bansa. Tayo po ay ready dito. Meron na tayong inilatag ng mga programa para to ensure na ang manpower natin ay properly nabibigyan natin ng magandang pagtugon. Yes, speaking po, spokesperson Mabulak po sa pagbabalik po ng kababayan natin, nagluwag na rin po ang ating bansa ng mga restrictions po. Siyempre, mas marami po tayong asahan ngayon na papasok at lalabas po ng ating bansa. Ang Immigration Bureau po ba ay mayroong pong adjustment sa kanilang deployment, sir? Opo, alam po natin, sinabi ko kanina, kahit po yung mga rapid response team na kukuha tayo ng mga tauhan even mula sa ating mga district offices from the main offices to ensure na may proper demand tayo. At same pa rin yung ating schedule. Meron kasi tayong 3 shifts sa ating airport from the first flight, the mid-flight, and the last flight. Ito po ay ini-ensure natin 24/7 may mga tao tayo at may standby personnel tayo na tutugon kung sakali man kailanganin ng mas maraming tauhan ang immigration sa ating mga paliparan. Opo, siguro mensahe nyo na lang dito sa ating mga listeners, lalong-lalo po yung mga bibiyahe ngayon. Go ahead po. Opo, atin pong ina-announce sa ating mga magtra-travel, mga maglalakbay. Pag before kayo pumunta ng immigration, bumisita po kayo sa website ng immigration.gov.ph o sa Bureau of Immigration, yung Facebook natin. Tingnan po ninyo ang mga announcement natin. And we have to remind you as well, ngayon po ay peak season. Marami pong pasahero. Punta po kayo sa ating mga paliparan in advance, 4 hours before the departure. Kasi baka pagdating ninyo, mahaba yung pila, mapag-iiwanan kayo. Hindi lang po kasi ang pila nagsisimula doon sa ating sa immigration, pero mula sa check-in counter, mula sa immigration, mula sa pag-check sa ating mga bagahe, sa x-ray, napakahaba po. Kaya po sa ating manlalakbay, we are encouraging you to be in advance doon sa ating mga paliparan. At please, ini-invite ko kayo na bisitahin po ninyo ang aming website at aming official Facebook para mayroon kayong advance information pertaining sa mga advisory na ipinalalabas ng Bureau of Immigration. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines, Bureau of Immigration, co-spokesperson Melvin Mabulak. Magandang umaga, maraming salamat po, sir.
Abangan din mamaya pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 na sa loob ng 3 buwan na itala ng Department of Health at ang Department of Social Welfare and Development na nawagan na palakasin itong mental health initiatives sa mga bata. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa pa sa pasok sa 32 mga bansa na sasabak sa pinakamalaking sporting event na FIFA World Cup ay ang bansang Ecuador. Ito ay number 44 ranked sa buong mundo. Unang lumahok sa FIFA World Cup ang Ecuador noong taong 1926. Sinasabing ang Ecuador ay itinuturing na isang struggling footballing nation sa South America kung saan ipinakilala ni Juan Alfredo Wright ang larong football sa kanilang bansa. Itinuturing ang Ecuador team bilang youngest team na nag-qualify mula sa South America na merong average na edad na 25 years old. Isa sa top member ng Ecuador football team ay si Byron Castillo na isang right-back player at winger. Una rito, kasama sa Group A ng Ecuador ay ang mga bansang Qatar, Senegal at Netherlands. Yan ang ating FIFA World Cup Trivia. Samantala, sa iba pang balita na itala naman ng Department of Health ang pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 sa loob yan ng 3 buwan. Sa pinakahuling data mula sa Department of Health, sa ngayon ay nasa 18,392 ang aktibong kaso na pinakamababa noong Hulyo 15 ng kasalukuyang taon. Mayroon namang 782 na mga bagong kaso ng COVID-19. Ito na ang ikatlong araw na mas mababa pa sa 1,000 ang aktibong kaso ng nakamamatay na virus. Dahil dito pumalo na sa 4,06,635 ang kabuang kaso ng naturang virus sa bansa mula nang tumama ang pandemya noong taong 2020. Ang bilang naman ng mga nakarecover ay nadagdagan ng 1,000 mahigit, kaya ang nationwide recovery tally na ay umaabot na sa 3.9 milyon. Nasa 34 namang katao ang bilang ng mga namatay na pinakamababayan sa nakalipas na 9 na araw. Pumalo na rin sa 64,179 na kabuang bilang ng mga nasawi. Samantala, sa nakalipas naman na 2 linggo, ang National Capital Region pa rin ang mayroong pinakamataas na infection na pumapalo sa 4,355 cases. Sinundan niya ng Calabarzon, Western Visayas, Central Visayas at gayon din sa Davao Region. Samantala, maki-update muna tayo dahil 10 yung sugatan kahapon doon sa naganap na sunog sa isang pagawaan po yan ng paputok doon sa Santa Maria, doon sa Bulacan. At nandun si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, kagabi ay tinungo natin ang pinangyarihan ng pagsabog ng pagawaan ng paputok sa Sitio Manggahan, Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan, kung saan nadatna ng Bombo Radio Team ang naglipa ng mga bubog sa daan, wasak na mga yero, mga yaring papel na pinagawaan ng paputok at simoy ng hangin na amoy ang iniwang bakas ng pulbura. Nakipag-ugnayan ng aming team sa mga barangay official kung saan agad namang isinugod sa ospital ang mga sugatan matapos na magtamo ito ng matinding lapnos at kinakailangan ng agarang gamutan. Ang mga nagtamo ng matinding sugat ay kinabibilangan ni Amanda Vicente, 61 taong gulang, Marisa Victoria, 57 taong gulang at may-ari ng pagawaan ng paputok, Teofilia Horfilia, 58 taong gulang, Jessie Feliciano, 52 taong gulang,
Lourdes Policarpio, 43 taong gulang, Christine Amper, 35 taong gulang, Jeneline Horfilia, 34 na taong gulang, Mary Ann Horfilia, 27 taong gulang, Monrenzo Victoria, 26 na taong gulang at Maria Janela Apaya, 6 na taong gulang. Samantala, wasak na wasak rin ang mga kalapit na kabahayan, nagkalat na mga yero at bubog mula sa mga salamin kaya naman problemado sila kung saan sila pansamantalang matutulog. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Nanay Virgie Nicolas, apektadong residente sa pagsabog, ngayon lang naman daw to nangyari sa kanilang lugar kaya naman nang marinig niya ang malakas na pagputok, nabalot ng takot at hinimatay si Nanay Virgie. Kabilang din si Nanay Virgie sa mga kabahayang talagang wasak at hindi pwedeng tulugan sapagkat bukod kasi sa puro bubog ang loob nito, nakalundo na rin ang kisame ng kanilang tahanan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Nanay Virgie. Kain po kami mag-asawa, bigla pong may parang tapos bigla pong sumabog. Nagtakbo kami po doon sa mangga. Tapos magtakbo po kami doon sa mangga, dahil nataranta po kami, bumangga ako sa mangga, kaya yung ganito ko sakit. Namin, nakita namin yung hipag ko. Gumugulong doon sa, para siya makaligtas. Na-injury nga siya, tapos nagkagasgas nga siya. Tapos yung namin sa bahay ko, wasak-wasak yung buong bahay ko. Wasak, wala kaming tutulugan ngayon. Malakas po talaga, sobrang lakas. Yung pong pabilyo namin po yan Natanggal po yung mga kisame. Pati po CR. Natanggal po talaga. Tapos yung pool, umagis po doon ng mga yero. Sobrang takot ko po yung dalawang bahay po namin, peace out. Ang mga salaming po. Upo, tuloy-tuloy po talaga. Ang lakas. Di po kami umahon, doon lang po kami nagtago sa damo. Gumapang po kami, di nga po kami nanangalian kasi sa takot. Gawaan po talaga siya ng putok. Kami po, sari-sari, hindi mo po kasi kami napapasok po dyan kasi takot po talaga kami sa putok. Kawa po, tapos yung may-ari po, dito laki po ng Tapos yung pong anak, napaltos po yung binti. Tapos yung mga manggagawa niya mo, mga gas-gas lang po. Kasi daw, yung po yung isa, gumagawa ng inagis daw po doon sa kabila. Tapos bigla daw pong sumabog. Yun lang po daw ang pinag-umpisahan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Nanay Virgie. Bombo Gerald, itong paggawaan ng paputok ay matagal na palang umanong nag-ooperate rito kung saan itong matinding pagsabog na nangyari ay tila ngayon lang daw nangyari na nagpawindang sa lugar. Ang ilang mga residente na mismong katabi ng pabrika ay hindi na nag-alsa balutan kahit na mga kisame ay lundo na at may mga crack ang pader. Sa ngayon, iniimbestigahan pa rin ng Bureau of Fire Protection kung may permit to operate ang paggawaan ng paputok at kini-question kung bakit nakatayo ito malapit sa mga residential area. Sa ngayon, inaalam pa rin ng mga otoridad ang mitya ng naturang insidente. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala pa itong Pasay City General Hospital, nilinaw po, tumatanggap pa rin pala sila ng pasyenteng nasa critical na kondisyon sa kabila nitong may abiso po silang full capacity na itong ilang pasilidad ng kanilang paggamutan. At ma-report si Bombo Marlene Padjernos. Tiniyak ng Pasay City General Hospital na patuloy ang kanilang pagtanggap ng mga emergency patients o yung mga pasyenteng may critical na kondisyon na isinusugod sa kanilang paggamutan. Ito ay sa kabila ng kanilang una nang naging abiso na punuan na ang ilan sa kanilang mga pasilidad as of 8 o'clock a.m. kaninang umaga. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay nilinaw ni Dr. John Victor De Gracia, ang Officer in Charge Medical Director ng Pasay City General Hospital, na bagamat nakakaranas ng full capacity ang ilan sa kanilang mga facilities, ay patuloy nilang tatanggapin ang mga pasyenteng may immediate needs. Paliwanag ni Dr. De Gracia, madalas talagang makaranas ng punuan sa mga pasilidad ang isang government hospital dahil sa mga limitasyon nito, kaya't pinapayuhan na lamang nila ang ibang pasyenteng may mild condition na lumipat muna ng ibang pagamutan imbis na paghintayin pa ang mga ito. Sa tingin namin, kasi dumadami na rin yung mga pasyente na dumarating dito na mga non-COVID, yung mga nagkakasakit, yung mga nasa stroke, karamihan ganun stroke, natake sa puso, yung mga
complications ng diabetes nila. So yun po. Tsaka at the same time, over the weekend, long weekend siya, kaya hindi masyadong na-discharge po yung mga pasyente, kaya naipon sa taas, kaya ganun din sa baba naipon din. Tsaka talagang dumadami na talaga yung mga pasyente. Well, madalas nangyayari actually sa isang government hospital, hindi lang ng PCGH, is talagang may limitations pa rin naman yung hospital kasi may bed capacity tayo. So pag napuno na talaga, instead of accepting patients na nag-aantay sa baba, and kailangan kasi talaga nila yung management ng ward, kailangan admitted sila. So pag naiipon sa baba, hindi maganda, hindi yun ideal, kumbaga hindi ideal setup ang emergency room para sa ganun. So talaga napupuno rin talaga naman ng mga lalo na ngayon kasi pa November, pa December na. Usually we see a trend ng mga paglaki ng admissions namin, pagdami na admissions. Since ang pasyente namin sa emergency room is full capacity na, yung iba talaga walang naiipon sila sa labas, naka-stretcher sila sa labas kasi wala na sila mapaglagyan sa loob. So kung sino yung mga may immediate needs, yung mga cases na medyo critical, yun yung talagang inuna namin ipasok sa loob. So yung mga pasyente naman na when we assess na kaya pang ilipat sa ibang ospital at manageable pa, pwede. Sinasabihan namin na transfer na lang sila. But the critically ill patients, kailangan talaga, no choice, admitin talaga natin. Yan. Prioritization lang talaga ng pasyente. Aniya, sa nakalipas na mga panahon ay halos 2 beses sa isang buwan sila nakakapagtala ng full capacity sa ilang pasilidad ng Pasay City General Hospital. Ngunit nilinaw naman niya na hanggang 2 araw lamang ang tinatagan nito bago nilang muling ma-manage ang dami ng mga pasyente na gutungo sa kanilang ospital. Bukod dito ay binigyang diin din ni Dr. De Gracia na sa ngayon ay nananatiling manageable ang mga kaso ng COVID-19 sa kanilang pagamutan at fully operational pa rin ang iba pang mga departamento dito kabilang na ang para sa mga bata at mga buntis. So for the past few months, usually napupuno kami mga twice a month sa mga ganun. Meron times na sa isang buwan 2 beses kami nagpo-post ng ganito, napupuno ng pero usually it takes lang 2 days before ma-manage ulit namin yung dami ng pasyente, ma-discharge namin yung ibang pasyente, and then we accept again admissions. Yes, ang PCGH naman po, hindi naman tayo tumitigil po. So, of course, they have to accept lang talaga na minsan may limitations lang ang hospital natin. And sa pagkakataon naman na ganito, hindi naman natin ito ginugusto. Pero we're trying our best, the management is trying our best, the LGU is trying their best also to support us na matugunan lahat ng mga pangangailangan na medical ng ating mga taga-Pasay at mga hindi rin mga taga-Pasay. Samantala, sa ngayon ay nasa 18 mga pasyente pa ang nanatiling nasa waiting list ng emergency room ng Pasay City General Hospital. Habang bukod naman sa emergency room, ang 33 beds sa medical ward, 9 beds sa critical care ward, 12 beds sa probable ward, at gayon din sa surgery trans ng Pasay City General Hospital. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs,
Patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa mga balita pa mula sa probinsya, ang pagsisimula ng face-to-face classes hindi matagumpay ayon yan sa Alliance of Concerned Teachers. May karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Legazpi. Binigyang diin ng Alliance of Concerned Teachers UAC na hindi naging matagumpay ang pagsisimula ng full implementation ng face-to-face classes noong Nobyembre 2 sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay ACT Chairperson Vladimir Kitua, masasabing hindi napaghandaan ang pagbubukas at pagpapatupad ng in-person classes. Ito ay sa kabila ng 2 taon na sarado ang mga paaralan, subalit nananatiling problema pa rin ang kakulangan ng classroom, mga kagamitan at learning resources. Ayon kay Kitua, wala rin kasiguraduhan na maibibigay ngayon ang dekalidad na edukasyon. Napapaisip na lamang anya ang mga guro sa mga nangyari sa kasalukuyan kung gusto ba talagang mabawi ng pamahalaan ang learning loss o learning gaps na dulot ng pandemya, lalo pang hindi lang kakulangan sa classroom ang problema, kundi maging sa bilang ng mga guro na ang ilan ay mas pinipiling mangibang bansa dahil sa mas magandang oportunidad. Subalit nakakalungkot anya dahil parang baliwala lang sa gobyerno ang mga panawagan ng mga guro at wala ring konkretong plano na inilatag upang matugunan ang kasalukuyang hinaharap na problema. Sinabi pa ni Kitua, mga mag-aaral ang kawawa dahil hindi nabibigyan ng maayos at dekalidad na edukasyon upang mapunan ang learning loss. Palpak yung pagbubukas ng klase. Imagine, 2 taon na nakasarado ang mga paaralan ay hindi ito napaganda mabuti, no? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. Bombo International News. Patuloy pa rin nagpapagaling matapos na masugatan si dating Pakistan Prime Minister Imran Khan matapos na mabaril habang nasa 1 kilos protesta. Pinangunahan ng 61 anyos na si Khan ang kilos protesta sa Islamabad at nananawagan ng snap election matapos na siya ay patalsikin sa pwesto noong buwan ng Abril. Sugatan din sa insidente ang 4 na katao kung saan sinasabing target na barilin si Khan. Itinakbo pa na sa pagamutan si Khan matapos na tamaan sa paa at ito ay nasa mabuting kalagayan na. Naaresto naman na ng mga kapulisan ang sospek at inamin nito na target nila si Khan. Bombo Sports News. Tiwala po si Kiefer Ravena na kayang-kaya ng Gilas Pilipinas ang makaharap nila sa 5th window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers sa susunod na linggo. Ito ay kahit na hindi makakasama ng national basketball team si Jordan Clarkson. Mula nang dumating sa bansa si Ravena kasama ang kapatid nitong si Thirdy ay agad na silang sumabak sa ensayo ng Gilas Pilipinas. Dagdag pa nito na maraming mga manlalaro ng Gilas Pilipinas ang kayang punan daw itong papel na ginagampanan ni Clarkson. Pagkuritang hindi makakasama ng Gilas Pilipinas si Clarkson dahil sa conflicts sa schedule sa pagganap nito ng kanyang tungkulin dito pa rin sa NBA. Makakaharap ng Gilas ang Jordan sa Nobyembre 10 habang ang Saudi Arabia naman ay makakaharap ng koponan sa Nobyembre 13. Bombo Foreign Exchange Update.
Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 58 pesos at 80 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 41 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 7 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 49 centavos, habang ang Euro 57 pesos at 16 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, may espesyal na tradisyon tuwing bisperas ng Pasko ang rehiyon ng Penamacor sa Portugal na tinatawag na Christmas Madero. Ayon sa kaugalian ng mga kabatang lalaki na malapit na pumasok para sa mandatory military service ay nagpupuslit ng isang buong puno upang gumawa ng pinakamataas na apoy sa bakuran ng kanilang simbahan na sinisindihan bago ang midnight mass para magkaroon ng warm ambience sa mga magtutungo sa simbahan. Sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 51 días na nabilinantas ang adlaw sang Pasko. 51 days to go before Christmas.
Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa maratuntunan bombohanay big time adlaw sang Biyernes petsa 4 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Sa mga aga manginakaw po ang walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updara kita sa Las 9 media nga takna sa mga aga so dalong sa inyo sang dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bangman, mga balita sa Batagas sa Ginampang, kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Pila ka mga eskwelahan na diri sa maya syudad sa Bacolod, mga public elementary school sa nakabaton na sa libre nga school supplies sa gina-procure sa aton nga syudad. Kaya tinagasugod na Nobyembre 2 sang full face-to-face classes. So mayo lang gid bangod nga nakahinga gawman ang ining libre ang mga school supplies nga ginabakal sang aton nga syudad Banwa. I-check na ito na karon pila ka mga eskwelahan nga nakabaton na sang iga-distribute ning mga school supplies sa tanan nga mga public elementary school diri sa may syudad sang Bacolod. Tanan nga public elementary school sa makabaton na sining ginpamakal kaya masobra ni sa 60,000 ang kabugusan nga numero sa mga estudyante nga makabaton na Banwa. Inakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Labaton. Sa iba na pang mga balita lokal, Banwa, nagdulong na ang Department of Social Welfare and Development o na DSWD Central Office ang ayuda para sa mga probinsya diri sa may Western Visayas nga naigo sang Bagyo Paeng. Dawa kita diri way ba niya nagadugay mga evacuees sa mga evacuation centers kaya nakapauli man na bagod ang kadasig man lang mag-subside ang level sang tubig. Masamaray sa nato na karon mga ginapadulungan ng mga LGU sa DSWD Central Office diri sa aton sa may Western Visayas. Manginakaupod nato na si DSWD Under Secretary Alan Tanhusay. Sa iba na pang mga balita lokal, arestado Banwa ang isa ka nagbakuno-kuno nga abogado. Pinaagi sa entrapment operation sa ngaton nga mga kapulisan dira sa may Bacolod Police Station 9 headed by Sir Rondil Tapang. Ano ang istorya sa likod sa niya Banwa bangod ang posible ibolbado gid diri ang kwarta bangod ginapatigayon is entrapment operation. I-check ka na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, ang numero sang mga nagkalamatay bangod sa paggalabay sa Bagyo Paeng ang nagadangatan na sa 150. Masobra diri Banwa sa 4 milyon ka mga Pilipino ang apektado. Trataya sa isusubong ang nagapabili ng missing sa bahin sang Maguindanao. Nagadangat na sa 63 ang numero sa mga nagkalamatay and mayara sa 7 kaiba na pang missing. Suno kay Maguindanao Provincial Administrator Attorney Cyrus Torrera. Sa iba na pang mga balita nasyonal, Department of Budget and Management nagapasalig nga mayara sa bastante nga pondo nga maggamit para sa paghatag sa ayuda sa mga pumuloyo nga apektado sa nasambit nga bagyo. Department of Agriculture aminado nga nagasaka ang presyo sa mga agricultural commodities kasunod sa paglalabay sa severe tropical storm Paeng. Sa karon nagadangatan na sa 2.74 billion pesos ang balor sa halit nga ginatugas sa nasambit nga bagyo. Kananda nagyaman na yan, mga presyo sa utando na wala nagasakagid basta bag-o nagalabay ang bagyo.
Samtang utang sa gobyerno sa Pilipinas sa pagkatako pa sa bulan sa Setyembre, nagadangatan na sa new record high nga 13.517 trilyon na pesos. Sa subong nga tuig 2022, masobra sa 1 trilyon pesos na ang ginutang sa ato ng gobyerno. Sa balita international, 4.5 million ka mga Ukrainians wala subong gyapon sang supply sang kuryente matapos ang pag-atake sang Russia pinaagi sa missile strike. Suno kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, masobra 10% sang pre-war population ang temporaryo nga wala sang kuryente halin pa kagabi. Sa gahiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang ganaga pangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Ang Department of Budget and Management nagpasalig gamayara sang bastanteng pondo ang aton sa gobyerno para sa Disaster and Calamity Fund. Subong nga naglabay ang ining bagyo paeng nga sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Nadugangan na pa ang numero sa mga nagkalamatay sa landslide nga natabo sa Maguindanao, Banwa. Nagdangat na sa 63 ang numero sang ginbawian sang kabuhi. Humalin sang nagligad ang semana, mayarap pagyapon na subong sa mga missing nga ginapangita suno sa mga opisyales. Pwede nga magamit sa ato na gobyerno sa mga ahensya sang gobyerno ang nabilin nga 6.8 billion pesos. Amo na ning ginapasalamatan naton bangod bisan bulan na sang Nobyembre. Mayra pagyapon sang bastante nga pondo for the Calamity Fund sa idalom sang National Disaster Risk Reduction and Management Fund for 2022. Amo ni maggamit for response and relief efforts kasunod sang naglabay nga bagyo paeng. Sang tinalikdan nga Miyerkules, ginpaydalom sa state of calamity ang Western Visayas o kanang Region 6, ang Calabarzon o kanang Region 4A, and then ang Bicol o kanang Region 5, and ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao bangod sa halit nga ginabilin sang nasambit ang bagyo. Nagapirma man si President Ferdinand Bongbong Marcos sang Proclamation 84 para nga madeklarar nga yara sa idalom sang state of calamity ang ining apat ka mga rehiyon sa sulod sang anom kabulan na Banwa, maglawas lamang kontemprano pa nga batakon o kanigal lift sang ato nga presidente. Suno sa Department of Budget and Management, sa sining paglabay sa mga natural disasters and other calamities, ang mga ahensya sang gobyerno pwede nga maka-utilize sang nabilin nga 6,863,219,462 pesos. Sa idalom sang National Disaster Risk Reduction and Management Fund, subject ini sa mga nakabutang nakasaad banwa sa provision sa 2022 General Appropriations Act. Kay man subong nga tuig ang aton sining gobyerno pinaagi sa General Appropriations Act of 2022 nagpain sang 20 bilyones pesos nga Disaster Risk Reduction and Management Fund para sa subong nga tuig 2022. Tamo pa ning nabilin na Banwa nga kantidad para sa pag-asta na sa bulan na sang Disyembre because pila ka mga bagyo may lang gani ka bagi kita na tamaan sa subong 2022. So far, si Bagyo Paeng amuning isa sa mga makahalalit ang bagyo nga naggalabay dari sa aton na pungsod subong nga tuig Banwa.
However, masubo bangod karamo sang mga wala nakaluwas dito sa bahin sang Mindanao, may yara sang pagbaha and then landslide nga natabo. Subong sa isang tayatras nakatawo ang numero sang mga nagdaliwan o kung naging panglubong na lang to gani sa mass grave kay karamo gidabanwa sang mga ginbawian sang kabuhi. Subong may 36 gyapon ka missing and nag-double time manadri ang search and rescue teams parang masapadasig ang pagkasapo baladri sa ila because tiya may nado kita nga kung magdugay na ti ang lawas sa naton nagakadunot. Santo sa report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council, yara na subong sa 150 ang kumpirmadong mga nagkalamatay bangod sining nasambit ang bagyo, ilabin na sa bahin sang Visayas and Mindanao. Sa ilang report kahapon, mayara sang 56 nga under validation subong. And then 94 kumpirmado na gid ini sila. So meaning na kilala na, gina-identify na, kagin-claim naman sa ilang pamilya. Sa mga na-verified nga mga nagkalamatay, sa isang trust diri ang yara sa Bangsamoro Region, 28 diri sa aton sa Western Visayas, kag 3 ang napatay sa Soxargen Region. Ang numero sa mga napilasan, yara sa 128, 36 kaiban pa ang missing. Ang numero sa apektado ng mga residente, yara sa masobra sa 3.986 million pesos o kung masobra sa 1.13 million ka mga pamilya sa 8,712 ka mga barangay sa bilog nga pungsod. Kabugusan naman nga 15,162 ka mga balay ang naguba o kung kabugusan nga 17.28 million pesos. Kalabanan diri ang ari sa aton sa Western Visayas. Ang damage sa infrastructure, yara subong sa 2.8 billion pesos. Ang damage sa agrikultura o kan mga pananom, yara sa 2.44 billion pesos. Okay, lanin ko nakuhaan mo sang crop insurance ang imo balayang hulumayan makabato nagkapabisan paano nagika na sa Department of Agriculture kag masabayo man mapadasig-dasig dra sa nga DA ang pagpanagtagal sa nga binhi para sa mga apektado nga mga mangunguma. 56% sang 354 ka mga syudad kag kabanwahanan ang nakareport sang power interruption. Pero at least minsan na paano, nabalik na, na-restore na ini sila. Nabalik naman ang supply sang tubig sa 55% sang 20 ka mga lugar nga apektado nagligad sang interruption sa supply sang tubig bangod sa sining paggalabay sang bagyo. Ang Department of Social Welfare and Development nagpasalig sang tinalikdan nga adlaw, mayara sang bastante nga pondo kag subong man ayuda para sa mga kotoran naton nga naapektuhan sang bagyo Paeng kag sa nabilin nga mga bagyo nga magalabay sa Astana sa bulan sang Disyembre. So napangdulong na ni actually through man sa order ni sa WD Secretary Erwin Tulfo. Nadulungan na ni sang ayuda ang mga lugar nga naapektuhan na sang nasambit ang bagyo and mayara man sang ample funds bastante nga pondo nga magadugay o kon igo pa hasta sa paggatako sa nga Disyembre 31. Sa kabagusan sunod sa DSWD, meron sang 1.7 billion pesos in total relief resources. Both sa stockpile, meaning ini mga kinarton-karton na nila, mga family food packs, and then standby funds nga pwede magamit in response sa Bagyo Paeng and then sa upcoming typhoon.
kay sa iban kanisa nga mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa aton sa Western Visayas naging yu ang ilang nga mga manunodlo kag sa mga ng LGU idilang kanay magbalik sa face-to-face sa klase sugod Nobyembre 2 kay may mga eskwelahan nga hindi pa sila magamit kay ginabaha pa o nagaserbe pa subong bilang evacuation center. So mayara gid bastante nga pondo and standby funds nga DSWD para sa relief assistance sa mga lugar nga ginigo sang nasambit nga bagyo, and in case nga ma-deplete, maubos na ang nabilin nga pondo, ready ang DSWD nga mag-augment para sa disaster response. Sa nasaling nga tanalin pa sa tinalikdan nga adlang pagalibot sa mga officials from DSWD Central Office sa bilog nga Western Visayas para nga mga dulong sang assistance, mga food packs nga niya at the same time magamit sa mga kotoran naton sa pagpatindog kaliwatan sang ilang balay. Kasama po natin ngayong umaga si DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga sa iyo, Bombo Erlin. Magandang umaga po sa ating mga kababayan nakikinig at nanonood sa Bombo Radio. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta sir yung mga paglilibutan ninyo for the provinces and the cities in Western Visayas na apektado po nitong Bagyo Paeng? Yes, unang-una ang pagbisita namin ng sa mga apektadong provinces diyan sa Region 6 ay utos ng ating Pangulong Marcos na bisitahan ang mga apektadong probinsya diyan sa Region 6, no? Ikalawa, bukod sa DSWD, kasama din natin na bumisita ang Department of National Defense, ang Department of Interior and Local Government sa pamamagitan o sa pamumuno ni Senior Undersecretary Faustino, Secretary Abalos, at ang ating OCD Undersecretary Ferrer at ang inyong lingkod na sumama doon sa pagbisita. Una, ang DSWD ay inassess natin on the part of the DSWD, inassess natin yung response ng DSWD, kung gaano ba kabilis, gaano ba kabagal. Ikalawa, inassess natin yung satisfaction rating, kumbaga, ng ating mga kababayan na naapektuhan, kung ano yung kanilang reaksyon doon sa pag-respond ng DSWD matapos yung bagyong Paeng. Oh, okay. So, kumusta naman po sir? Kasi talagang yung Antique, di ba sir, nakabisita na po kayo sa Antique? Yes, oo. Talagang mahirap, no, yung sitwasyon nila kasi ilan pong tulay talaga yung naputol. Yes, oo. Mabuti naman at kasama pala namin doon sa pagbisita ang ating DPWH Secretary Bonoan, no? At isa yan sa mga major concern na na-brought up doon sa dialogue natin with the Governor ng Cadiao at Governor Fredenel, na brought up nato sa DPWH ang issue tungkol doon sa mga bridges at mga roads na nasira ng Paeng. So nag-respond naman ang ating DPWH at nagkaroon na ng commitment ang DPWH na talagang kailangan either magsagawa ng bagong tulay o kaya i-retrofit yung mga existing. Ang naapektuhan talaga ng mga infrastructure, ang mga tulay ay itong Antique. So medyo matindi yung damage doon compared doon sa ibang mga provinces sa Region 6. So, nag-respond naman ang DPWH at nagkaroon ng commitment in front of the mayor and the governor of the province. Opo. Kasi sir, talagang kailangan pong itawid doon sa ilog through mga rubber boat siguro. Paano po yung mga dala ninyo, sir? Saan po ito saan po ito inilagay na lang muna? Well, yung food relief packs na pinamigay natin doon sa mga naapektuhan ay safe naman, unang-una, walang nasira, at ikalawa, mabilis yung ating response, especially doon sa mga naapektuhan ng Paeng. Nagbunga yung instruction
ni Pangulong Marcos way before Typhoon Paeng, ang instructions sa atin ng ating Pangulo ay magkaroon ng prepositioning ng mga food relief assistance kasi ito talaga yung pangangailangan ng mga kababayan natin kapag mayroong mga disasters na ganito. So nagbunga yung kanyang instructions. At sa DSWD, meron kaming tinatawag na prepositioning ng mga food relief packs. At syempre meron tayong nakapag-encash ng pera mula sa Land Bank at maibigay natin agad. Kasabay ng food relief assistance, kasabay yung cash assistance. So mabilis yung pagbigay ng food assistance at mabilis yung pagbigay ng cash assistance sa buong Region 6 na naapektuhan ng Typhoon Paeng. Oo. So sir, bale pagdating po ninyo from the central office, may dala din po kayo or hindi na kasi meron na pong preposition for the whole Western Visayas? Well, ang paubos na kasi Bomber Erlin ang existing sa region. So nag-commit tayo ng additional 50,000 sa buong Region 6 na additional na mga food relief packs. At yung ating cash naman ay sufficient pa as of this morning. So in fact, mangangailangan tayo Bomber Early ng mga volunteers, no? Sa 6 na mga probinsya diyan sa Region 6, nangangailangan tayo ng mga volunteers. So ang mga regional offices o mga provinces ay DSWD Regional Provinces Office ay magpo-post sa kanilang mga social media accounts kung saan pupunta yung mga volunteers upang tumulong para mag-repack ng mga food relief assistance para sa ating mga kababayan. Mga ilan po yung kailangan, sir? Ang pagkakabanggit sa atin ay nangangailangan tayo ng at least 20 na mga volunteers per day, no? Per day. Sa Aklan, sa Antique, sa Capiz, sa Guimaras, sa Iloilo, kag Negros Occidental. Okay. So we need at least 20 volunteers per day, and we will post sa social media sa mga DSWD regional offices kung saan sila pupunta at saan gagawin yung pag-repack ng mga raw materials. Kasi sir, alam naman po natin yung DSWD mula po yung mga personnel ninyo, mula pong hindi pa tumama yung bagyo, parang hindi na nakauwi. Hanggang 31 siguro. Isa din yan, Bomber Erlin, sa binigyan natin ng assessment. Kasi itong mga DSWD staff and personnel natin, although by heart and by mind, nakahanda na yan sila sa pag-anunsyo ng pagpasok ng typhoon. Pero kapag nagkaroon talaga ng impact, meron talagang maapektuhan din sila. Pati sila na mga taga-DSWD ay apektado. Pero ganun pa man, kahit sila ay apektado o nasalanta sila ng bagyo, ay kaagad sila nakapag-recover at nakapag-serve, no? Nakapag-silbi, nakapag-report sa DSWD at nakapagpunta doon sa mga assignments sila at nakapagbigay ng assistance, nakapagbigay ng tulong sa ating mga kababayan na naapektuhan din. Sir, ito pong 50,000 na food packs from Central Office, naihatid na po ba ito dito sa amin? Well, ihahatid pa lang, Okay. Bomber Erlin, because the day that I visited the region, it was the day Secretary Tulfo cannot go to the Region 6 because he has to sign a document that will allow us to buy more raw materials for the food relief pack. So on that day, the same day that we went to Region 6, ay ganun din ang araw na siyang pagpirma at pag-bidding, pagsagawa ng bidding at pagpirma ng Central Office sa pangunguna ni Secretary Tulfo para makabili ng additional na mga food packs para naman ibigay dyan at deliver sa Region 6. Kasi sir, ito makikita namin na ipinapakita din po namin na mga photos from from DSWD, in boxes lang po ito. So para mas
mabilis po yung pag-transport nito. So dito na rin siya i-repack. Yes, dyan na rin siya i-repack at kailangan i-replenish yung existing kasi paubos na at marami na tayo na ipamigay sa ating mga napektuhan. Bago nga kami umalis ng papuntang Manila nung alas 4, alas 5 ng hapon, ay nagbigay tayo ng abuloy doon sa 2 pamilyang namatayan dahil sa pagkalunod during the typhoon doon sa Antique. Nagbigay po tayo ng burial assistance doon sa 2 pamilya. At doon lamang yun sa airport, pero doon sa ibang mga lugar, nakapagbigay na rin yung ating region offices ng mga assistance, burial assistance na namatayan sa pagsalanta ng bagyong Pai. Magkano nga po, sir, yung burial assistance? Well, depende yan doon sa regions, sa mga assessments. Meron tayong binibigay na 5,000, meron tayong 10,000, meron tayong 20,000. Okay. So yung food packs po natin ay parang wala na itong noodles, sir, parang wala na yun, hindi na siya included doon sa food pack mismo. Yes, depende rin yan, Bomber Erlin, sa availability ng material na ilalagay doon sa boxes, sa food packs, boxes. So kung sa region na may available ng noodle, maglalagay tayo ng noodle. Pero sa mga regions na hindi pwedeng, o wala tayong available na dami ng mga noodles na pwede ibigay, hindi tayo naglalagay tayo ng iba. Pero ang value ng isang food pack is around 800 to 1,000 pesos. Kasi sa importante lamang po merong bigas. Yes, merong bigas. At yung bigas na yan ay naka-vacuum seal because sa aton previous experiences, ang mga bigas na hindi naka-vacuum seal ay mabilis masira, mabilis mapanis. So, lahat kinakailangan talaga ng i-vacuum seal, especially yung bigas, kasi yun ang importante na pagkain. Opo. Sir, sa kabuuan po, if we have figure, mga magkano na po yung worth ng assistance na naibigay po ng DSWD for the whole Western Visayas? Well, sa whole of Western Visayas, this was 2 days ago. Itong report na ito ay 2 days ago. It's around, umabot na po sa 30 million na food packs at cash assistance ang naibigay na ng DSWD Western Visayas sa Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, at Negros Oriental. Negros Occidental, rather. Opo. So parang may nakita pa ko dito yung itim na box. Ano po yung laman nito, sir? Yung itim na box na yan, ay galing po yata yan sa, if I'm not mistaken, sa Office of Civil Defense. Kasi meron din silang mga assistants, no? In coordination with the DSWD, meron silang binibigay din ng mga food relief packs in coordination with the DSWD para hindi mag-duplicate yung pamimigay ng assistance natin. Merong complaint ang ating Governor Cadiao na medyo maliit daw yung bilang ng mga food assistance na naibigay na natin. Pero I think yung kanyang 2,000 lamang na sinasabi ay siguro magkaiba dun sa data na binigay natin. Wala lang kasing, siguro meron lang miscommunication between DSWD and the Office of the Governor ko kaya medyo maliit yung number na binigay ni Governor Cadiao. Ang sabi ni Governor Cadiao ay nasa 2,000 lamang daw yung nabigyan na ng DSWD sa kanyang probinsya. Pero sa aming pag-check ay umabot na tayo ng 4,000 plus. Oo. Kasi sir, kung tingnan natin yung Antique, siguro ito yung first time na sila yung hardest hit in Western Visayas. So, hardest hit, may mga bridges na nasira at yung kanilang buffer stock ng mga gasoline supply at iba pang mga, yung water supply ay talagang badly damaged. Nahihirapan sila makapag-recover. Pero the rest sa ibang mga provinces ay nakapag-recover naman agad sila. Opo.
Sir, yung Capizo, sir, no, humupa na rin po yung baha pagdating ninyo doon. Yes, humupa na rin ang baha doon at especially doon din sa Rojas City, mabilis yung pag-recede ng baha at medyo resilient yung kanilang mga infrastructures doon sa Rojas City. Opo. Sir, meron pa din po kayong mga parang, kasi yung problema nila, pag nananatili pa rin doon sa evacuation center, yung mga hygiene kits, mga siguro mga banig, mga ano dyan, yung mga pampatuwag ginagamit sa pantunging matutulog po tayo. Meron din po bang ganon yung DSWD na ipinamimigay po ninyo? Meron. Nakalimutan ko nga palang banggitin yan, Bomber Erlin. Bukod doon sa cash assistance, bukod doon sa food relief packs na mga boxes, meron din tayong binibigay na hygiene kits. Kung nakikita ninyo sa mga pictures, sa mga videos, yung balde na puti na plastic na medyo mataas na parang balde, ang laman po nun ay mga hygiene kits. Pinamimigay din po natin yun sa kanila. Okay. Sir, pag maubos po ito, tapos alanganin pa rin po yung supply for Western Visayas, do we still have enough supply or mga food packs sa inyo dyan sa central office? Yes, we have enough supply at in fact yung 50,000 ay yan yung na-assess na initial na additional. But if there is a need for us to give more after 50,000 food relief pack, we can provide immediately because kami din dito sa central office ay nananawagan din kami ng mga volunteers to repack kasi naubos na yung stock because of the typhoon na ipamigay na natin, na i-supply na natin. So we need replenishment. So kahit dito kami sa central office ay kinakailangan namin mag-repack. Kasi sir, siguro hindi naman po sila magtatagal doon sa evacuation center. Yes, oo. Hindi naman sila magtatagal at napaka-resilient ng ating mga kababayan. No? Opo. Talagang na sila, marunong sila mag-adjust, marunong sila mag-cope. But again, merong gap between when the day or the time the typhoon hit and a few hours after the typhoon hit, may gap. No, that's the most vulnerable point of our people. Yung bang oras na kapag ikaw tinamaan ng typhoon at ilang oras matapos yung typhoon, ay yun ang pinaka-vulnerable. Opo. Kung kaya dapat doon tayo mag-intervene kasi kung lumagpas ng 12 hours at wala pong pagkain yung ating mga kababayan, hindi na maganda yun. So, yun ang aming task dito sa DSWD. Kinakailangan, kapag ikaw ay DSWD staff, kapag ikaw ay naapektuhan ng bagyo, kinakailangan mong makarecover agad. Iwan mo muna yung pamilya mo, siguro i-secure mo muna sila at saka ka pumunta dun sa place of assignment at you will continue to serve. Opo. That's one of the major assessments that I made today. There are other assessments that I made kagaya ng kinakailangan doon sa Air Force. Sa Air Force helipad mismo, kinakailangan maglagay na tayo doon ng mga food relief packs para sa standby. Kapag may mga ocular visits o may mga inspections na gagawin ng ating Air Force, a few hours after the typhoon, meron na silang dala-dala mga food packs kahit wala pang DSWD personnel doon. At least yung Air Force natin, pag sila ay nagsagawa ng mga inspections o picture or surveillance ng damage ng typhoon, ay meron na silang dala-dalang mga pagkain. Opo. Kasi sir, pag nasa office pa po ninyo or pag nasa parang ano ba ito, yung area kung saan po sila naka-standby, it will take time pa po Especially pag yung dadaanan binabaha rin. Yes, oo. Especially dyan sa region. May mga warehouses kami dyan. At secure naman yung ating mga pagkain. Kaya lang, yung karga ng mga food relief packs na ito from the warehouse to the damaged areas o dun sa affected residents, ay yun ang pinaka-challenging sa DSWD.
Sir, itong ipapadala po ninyo dito ay ihahatid ng ano po ba ito? Si 130 po natin? Or barko? Yes, ipapadala po ng barko at si 130 kasi medyo marami-rami ito. Opo, okay. Sir, ano po yung maiwan ninyong mensahe sa mga tagapakinig po natin? Hindi lamang po doon sa mga nag-evacuate but lahat po tayo survivor nitong bagyo. Yes, lahat tayo survivor, maging dito sa Luzon, pero we recognize na talagang apektado, lalong-lalo na yung mga may hirap nating kababayan. Nais ko lang pong sabihin na kami po dito sa DSWD ay walang tulugan kumbaga dito sa DSWD kapag nag-anunsyo pag-asa na mayroong papasok ng bagyo. Naka-standby na kami dito sa central office at ready for deployment. Depende na lang yan kung saan yung talagang nangangailangan talaga. So, nakahanda po kami dito sa DSWD. Araw-araw po ay naghahanda po kami yung food relief assistance, yung ating mga hygiene kits, yung mga donations coming from private individuals and private organizations ay pinangangalagaan po namin iyan. At higit sa lahat, nakahanda po kami for deployment of the Secretary. With this, DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Sir, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Magandang umaga po muli. Maraming salamat, Bombo Erlin. Maraming salamat as usual sa Bombo Radio Bacolod. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat kaya DSWD Undersecretary Alan Tanhusay. Siya gining nagapanguna sa pagdulong diri sa mga food packs and other relief assistance para sa mga kotoran naton sa Negros Occidental, Iloilo, Guimaras, Antique. Ang Antique hardest hit sila sus nakibot ba ng Antique kamo ni ang epekto sang bagyo sa ila. And then ang Aklan, Capiz, so amo ni mga ginapang dulungan kabagusan na subong 37 million pesos. Ang mga natampukan na sang duta ang ilabalay bangod sa landslide kang mayroon sa mga nagkalamatay ang natagka naman nagilayon na sang burial assistance sang Department of Social Welfare and Development. Sakto na ang assessment ni Yusek Tanhusay nga dapat siguro malapit agad balaya sa base ang Philippine Air Force nga dira makalupad ang chopper mana o kanang eroplano cargo plane naton may madala na sila balagilayon kay kun ara pa sa warehouse ng DSWD kun mag-travel pa pila pa ka oras. Para sa pangkarga pa sa mga truck, travel pa pakadto sa halinanan sang Air Force assets naton. So, mas marasig ni dara kung bisan hindi lang gina mo na yakadamo bala. Pero may naka-preposition man niya dara nga mga food packs nga DSWD nga madala nila gilayon. Ay okay lang na ya kung why ginabaha tong dalan nga labayan bala sang truck nga nagakarga sang mga food packs from the warehouse sa DSWD pero kung ginabahaan mo parugi kita sa natabo dira nagligad sa may syudad sang Kabankalan na bala nga kadugay sa ginulatan nila nakagutuman ng mga tao. Kita nga daan niya bisado pa kabudlay sang sitwasyon may pasensya kita mo no. Pero gakalipat kita kung sino kita kung kitang gutom. Experience ka na mo, Let's na malipatan mo kung sino ka o kung ano ka klase tao kung ikaw gutom. Why ka na pasensya, inang dasig ka bala mga aki, gatananan na lang kagagadugang imo nga stress. Sang gutom kita ya, sang busog kita may laba pag dato niya pasensya mo. Bisa ano pa nakabudlay ang sitwasyon maintindihan ginaintindi gid naton. Pero once nga rin naguok ng imong tiyan nga pinanuktok ng imong mga alaga da. Budlayan kagid maging bisan daw kahapos wala dason ka wag gid ka kitid gid sang imong pasensya. So amo ni ang crucial nga mga tinakna o mga inoras. Pila ka oras matapos nga nag-evacuate ang mga kauturan naton nga apektado sang pagbaha o kon landslide man na dira nga dalasang kangay sining natural calamity o kon bagyo. Kay sa kakulba mo pangadaan sa kakapoy mo pagin lusong mo dito ang baha, okay naman lang nga daan kung meron sang preemptive evacuation
nga wala pa sa nga baha ato na didto ang mga kauturan ta, but still kinahanglanon dayo magkinahanglan gid nga mayara gilayon sang pagkaon para sa ila. Kakon way kabala may ginaobra, no? Dasig ka man gutomon. Kita yun ng sa balay ka lang blanda so wala ka trabaho. Wala ka man na obra pero chan mo lang na ginabantayan mo. Ano pagkadayhan kunyara ka sa isa ka lugar ganang limitado lang balay mo hulag, wala ka man dala kaldero, wala ka man dala bugas, wala ka man kay man tiketay maskin kanon na yan, bisan na lang alang sudan basta may kanon, okay na kita, no? Misan noodles na niya, carbs plus carbs na yun, wait na na yan na mind niya kay importante makakaon. Take ko na kaya sa evacuation center, limitado pa na nahulag mo, dasig ka pa yagutomon. Tikinanglan may ragid sa nga pagkaon na dira nga naka-standby na bala. Bisa na mga evacuees pa na yung matigang na kagamaruto o kwa na yaw ay ginay reklamo. Importante malang may tilig angon. Kay kumadugay-dugayan na pa, pagaling mo na sa balay mo to, ay kapag kapamahaw, ay kapag kapanyaga, pila ka oras ang magtinder ni mo sa evacuation center, kadugaya ka man nga magutuman na dara, ang mga tao, doon hindi mo na ba drawing ang tsura nila? So, sa mga personal sa DSWD, ginapasalamatan ni naton because sa linsang tanalikdan nga si man na to ay sila pahuway nag-tenero sa mga evacuation center sa mga social worker and sa opisina man nila mismo para nga padalaan makadispatch gila yon sa ayuda o kanda food packs kung may rasang LGU nga nagakinahanglan. Although ang una gito dapat nga mag-respond ang local government unit. So, makapadala gila yun na dira, makaluto dira hot meals para sa mga evacuees. Hindi nang hulaton, mapaya kung saan pa mapadala ang PSWDO o kung ang regional office. Kaya dapat dira sa level pa lang sang banwa kung syurad may nakahanda na dira. Kin sa Benotor sa banwa na bilin natin sa Ngalason Nueva sa aga, pagabalikan naton, bela ka mga eskwelahan, visitahan nata, kay nakabaton na sang school supplies ang mga estudyante para sa public elementary school nga mga students. Mga students sa tanan nga public elementary schools diri sa maya syudad sang Bacolod, mayo niya subong nga kay nagkaingagaw gid. Medyo na delay lang kamay siguro maybe sa siguro bangod sa bagyo pero at least Sara, no? Ang sa mga ginikanan na dako ni nga bulig because ang iba na drat hindi pagid man niya kompleto. Kaya-expecto kung ginulat-tulat ang ining pagpadala sang school supplies sa gina-procure sang ato ng syudad Banwa. Pila karon ka mga eskwelahan nagibisitahan diri ni Bombo Grace in the Baton. Balikan naton diri sa Bombo Hanay Big Time. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Balik ka na sa atin nga pagpangalaga na diri sa paratuntunan Bombohanay Big Time. Sobra 100,000 ka mga estudyante sa public elementary schools diri sa maya syudad sa Bacolod na makabaton sang libre nga school supplies sa bakala sang ato ng syudad. Ang target na nagligad ay panagtag ini siya para sa pagsugod sang face-to-face class sa at least bisan na paano na meet naman sang aton ang mga opisyales and di pa man ini because hindi naton sa malipod ba ni Garbanwa meron man sa mga ginikanan nga ginulat-ulat nila danay ang distribution sa ning school supplies para sa public elementary schools nga nagabot sa tinalikdan nga adlaw Banwa. So ginabotang dira sa may Bacolod City National High School Gymnasium and pwede na makakuha ang mga eskwelahan ng ini diri sa may syudad sa Bacolod para nga mapanagtag sa mga estudyante. Santo sa data nga ginapagwa sa DepEd Division of Bacolod City, mayara kita sa 70,735 ka mga learners sa public elementary schools diri sa maya syudad sang Bacolod nga ginapainan sang pondo sang aton nga city government. 13 million pesos for the purchase sa sini mga school supply. Tina-inspect naman ni nagligad sang General Services Office and then na-receive na bala ining ginabaton sang syudad halin sa nagdaog ang bidder o kon supplier. So makabaton sini ang mga estudyante from kinder to grade 6 kag subong man ang mga non-graded learners. Ginalakipan sang notebook ang jumbo crayon
ang mga popsicle sticks, glue, non-pointed scissors, kaya hindi na pwedeng gunting ibilin-bilin dira sa classroom, ang lapis, plastic envelope with mga grade schoolers naman, sila ginatagan sang notebook, ruler, ang crayons, grade pad paper, sharpener, pencils, ballpen, and plastic envelope. So, again, para sa preschooler, magabaton sila notebook, ang jumbo crayon, popsicle sticks, glue, kaya mo na kalabanan sa daycare hasta sa kindergarten. Non-pointed scissors, pencil, and plastic envelope. Ang grade schooler, magabaton naman sila yan notebook, ang ruler, crayons, grade pad paper, depende kung ano sila nga grade level, sharpener, pencil, ballpen, and plastic envelope banwa. Kahit ikinatagan naman sila nagligad sang lista kung pilagid ang numero sa mga estudyante. Amo ni sa mga ginikanan kung na medyo ulihi siguro inyo nga bata, basic kung why sila din lakip or yung sobra na bala, nag-late enrollment ka mo, amo na nagligad ato ang panawagan, hindi na pagulaton ang late enrollment kay ini ang kinahanglan man para sa pagdeterminar kung bala pila ang kinahanglan nga pagabaklon nga mga school supplies for public elementary schools in the city of Bacolod. Di pila ka mga eskwelahan magabaton na karon sa udto sa sini mga school supplies, labi na ang Mandalagan Elementary School. I-check na ito na direkta sa area, Bombo Grace Lynn Lawaton sa report. Kamin. Marlene. Marlene, live kita dire subong sa Mandalagan Elementary School. Isa sa mga schools, no? Dire sa syudad sa Bacolod. Kagti subong medyo magahod lang sa likod namon kay patigayon sa program United Nations, no, sir. Oo. Tapos sa ate mo, Marlene. Yes. Oo. Kaupod ta si Sir Leo Seralvo, ang principal sa among eskwelahan. Kagati pamaring paata siya sang reaction man, no, regarding sa sining school supply nga nag-abot kagapon nga karon sa alas 11 sang aga, no, igahatag na diri nagsaksihan ta ni karon. So sir, mayong aga, kamusta ang aton sa ning eskwelahan diri? Well, okay good. Mayong gagagli bumbuan kag good morning sa Bombo Erlin. Good morning, sir. Mayong aga sa aton mga maukol nga tagpalamati kag nagatanaw live sa aton nga live streaming. Well, sang school supplies naton mag-abot kahapon kag ginapasalamatan gid naton ang aton nga pinalangga nga mayor, ang aton mga councilor nga nag-alokar gid sang pondo sa aton local school board nga maka-procure sang local sang mga aton school supplies. Kag this is an early Christmas sa aton mga kabataan, sa aton mga ginikanan, na maski papaano makabulig ini alibantar sang ila kapagadawon kay imbis ka magbakal sang mga school supplies, ibakal nila sa mga kinanglanon na lang sa ilang tagsa ka panimalay. Especially nga diri sa public school kalabanan sa among kabataan, belong to below poverty line. So ini gamay man lang ning butang ang ginatag nila sa kabataan, pero ini pagpabatyag sang aton nga bag-ong Mayor Albi Benitez nga nagakabalaka gid ang gobyerno sang Bacolod sa mga pumuluyo sang Bacolod. So, ang imo dire sir nga mga estudyante, pila ni tanan ka bilog dire halin grade 1 or may ari dire sang mas lower pa sa grade 1? Well, kami sa kindergarten up to grade 6 kag as of today ang amon nga official enrollment is 1,524. So maka-avail na tanan sir or ano lang danay amat-amat? Well, sunod sa syudad, kay ang ginabasihan nila sang amon nga ang distribution sang school supplies ginabase ina sa aton nga official enrollment. Meaning nga ang tanan nga kabataan halin sa kindergarten to grade 6 maka-avail gid sang school supplies o makabaton gid sa igahatag sa ila sang aton nga
Bacolod City. So karon tanan nga mga students maka-avail gid ni. Oo, ma-schedule kami kay in fact subong pa ang amon nga schedule sa pagkuha sang school supplies dito sa Bacolod City National High School. So mangita pa kita sang arkilahan karon sang salakyan nga mahawling kay ti nami gid tani nga nag-provide na lang ang syudad at least nga hindi naman kami mabudlayan. Correct. Kay mabayad pa kami sa arkila, sa gasolina kung may ari gid man di nga arkilahan sa eskwelahan. Uhiya man kami sa mga teacher nga hindi kami mag-provide sa gasolina. Provide So, sila, sir. palima mo, Grace. Yes. Sila pagalimangita sang kargahan, hindi na yan pagidulong. Kamo pa sir mangita sir. Sine sa mga dulong. Sang school. Well, Bombo Erlin, kami pa to ang makuha. Ang schedule namon to sa Bilog nga District 1. 11 o'clock, tanan nga schools belong to District 1, Banago 1 to Andres Bonifacio 1 into Abcasa, Mandalagan. Inang kay kon hindi nila pag-schedule, inang ayawan sila isip kay isipon pa na nila dito mo. Bulig sa aton mga GO dito. Okay. So meaning sir, wala yasang truck cabing magamit ang aton nga syudad para dira. Wala gid Bombo Erlin, depende na lang na sa mga school head nga mangita sang imo nga resourcefulness, inisyatibo ay mayo tani kon 100% na naga-operate ang amon nga kantin kay maski pa paano may mga sentimos kita dira nga makuha. Correct. Na mabayad ta sa aton nga arkila. Kada tuig sir mo gimanaya ang plastada nga kamo mangita sang kargahan. Well, daw tradisyon na gin mo na Bombo Erlin nga amo na nang gina-practice naton kung mga tagaan ka, ikaw na lang bahala mag provide ya sang imo nga transportation para makuha ang school supplies nga ginatag sang syudad sang Bacolod. Pero better tani sir kung idulong na lang bala sang syudad or nami kita ni ma-provide sila Bombo truck. Erlin kay makakinot pa kami in fact nakita tato kagapon may rescue dito nga mga salakyan ang gintagaan nga tatlo ka school like ETCS 1 and 3 libre ato ya nga gindolong gid sang rescue unit nga ginapanag-iyan sang syudad. So mayo na tani nga ilan na lang ginpadayon at least daw hindi naman bala kami mabudlayan. For example dito ko na-assign before sa RCO Elementary School located sa Alangilan. So mabudlay man to sa ila Bombo Erlin nga mag-akupar hindi ka to kabayad 300 lang yung 500 linibo gina to. So daw huol man bala sa amon nga bahin pero kay kami ang school head mangita na lang kami sang ideya na makuha gid namon ang school supplies para sa kabataan para sa amon nga mga ginikanan. Sir, kung dira sa Mandalagan, mga sobra libo man gyapon ang ibayad nyo kay maluoy ka man sa driver bala? Well, amo gina Bombo Erlin. Amo na nga akong kaisa, wala na ako gadala kahita, kaya daw wala na unod man ang kahita. Pero sa inisyatibo na lang na namon nga halimbawa mambal ko sa teachers jutay kita abi nga tag 5 ka pesos pulo, sampungan lang naton sa kantin para makuha lang naton ang school supplies kay hindi na namon gusto nga ang kabugatan ang lulan iatag sa parents nga pigado na nga daan although nga sila ang benepisyaryo. Pero dapat libre naton nga iatag sa ila kay base magumbod sila nga ay tagaan na notebook, pahamuton pa ta sa transportasyon. So daw hindi maayo ina nga impact sa ilang nga panguna-una. Sir, ang maisip yes yun na iya kaisip dito sa City High. Well, may mga GO nga gin-assign ang syudad sang Bacolod kag may mga GO man to nga iya sang City High mismo nga locally funded o ginasweldoan man sa syudad. Sila ang nag-iisip dito kag sila man ang nagahakot karga sa salakyan sa mga school nga magakuha karon sang school supplies. Okay. So bali sir, dapat today makuha nyo isang kahakotay man lang ni siya. Yes, Bombo Erlin, kay buwas lain naman nga district ang schedule, distrikto dapat kuhaon mo gid ang imo school supplies sa natalana nimo nga schedule kay
mabudlayan na to ang aton nga property. Oo. Nga mag-entertainer kay base hindi ka na ma-accommodar kay wala mo gid sunod ang imo nga natalana nga schedule sa kada distrito. Bali sir, tanan gid nga mga estudyante ninyo no, matagan gid dira. Why na yasang like sobra abe isa duwa or asa sa lima ka set ni bala nga ginahatag sa inyo? Well, tanan matagaan gina except siguro sang mga nag-transfer sa ibang eskwelahan. Kami nag-transfer na gani sa amon Subong, balik sa ibang lugar. So gina ano lang namon tago sa opisina. Kag kung may mga hilikoton kami di aktibidades para subong may UN kami, ginahimo namon prices sa kabataan, masiling abi namon nga ano ni nga flag, what country represent this, what flag represent this country. So makasabat amo na ginahatag namon. Kag kung may mga contest pa kami sa palaboton, ginahatag namon sa mga kabataan. Oo. Sir, ano ang or sano abing targetan ninyo nga mapanagtag ini siya? Well, kung makuha namon to Bombo Erlen, base Lunes o Martes, ipangatag dayon namon sa kabataan. Kay may mga kabataan pa subong, base sa amon nga assessment, pila pa lang gid kanahot ang ilang nga notebook. So medyo daw gahulat man sila sang assistance ang syudad nga matagaan sila. At least makabulig-bulig ini nga ma-improbar naton ang kalidad sang edukasyon kay duwa ka tuig nga daan nga ginaagyan kita sang pandemya. Correct. So gina-intensify gid naton kag gina-straighten ang reading intervention program subong sang Mandalagan Elementary School. So magamit gina nila ang notebook nga iagahatag sang syudad kay naga-practice kami sang cursive writing subong. Kay kadamo gid sang kabataan nga daw baliskat gid ang pagsulat bisan numero. So dako gid ini Bombo Erlen nga bulig ang school supplies nga ginhatag sa aton nga syudad. Bali sir, estudyante lang nino ang mabaton. Hindi naman kinahanglan nga kadto pa mga ginikanan nila. Well, hindi na. Pwede na lang ibatag na lang namon by grades. Through the grade leader, ihatag sa advisor kung pila ila enrollment, i-through channel na lang namon. Kaya at least nakaseremony naman kami to sa Bacolod City National High School kagapon, so daw hindi na gid man kinahanglanon nga i-documents pa namon ang pagpanghatag ng Berlin. Okay. Sir, finally ano mabili nimong mensahe sa mga estudyante kag sa mga ginikanan kay natalana sila magbaton sa libre nga mga school supplies? Well, unang bis saliwat ginapasalamatan naton ang pinalangga naton nga Mayor Albe Benitez upod sa aton nga mga sangguniero nga nagpanikasugid nga mabakal ini ang school supplies para sa kabataan sa siyudad sang Bacolod. Kag kadako ini nga bulig sa aton mga kabataan, sa aton mga ginikanan, labi na gid sa mga pigado naton nga mga pumuluyo, sa mga estudyante nga nagaboto sa aton eskwelahan. So isa lang aton ang pangabay nga halungan man naton ini ang ginahatag sang siyudad kay iya ini sang taxpayers money. Kag tipigan isulat gida ang kung anong mga assignments ang manong mga manunudlo ginatag sila. Kag hindi gid pagsulat-sulatan kay base imuon nila bala nga sa STL bala nga sulatan sang numero. So kumapalaan ko na ipasomon ko gid Bombo Erlen. Kay inang kamahal nga daan sang notebook gin bakal pa na sa Metro Manila, gin bidding pa ina. Correct. So hindi namon gusto nga puyangan ina kagkabay nga makabuligin ni sa atong kabataan kag palinton ko gid sa mga ginikanan terus ang sining nga estasyon nga paliyog hindi gid papapsina ang inyo kabataan kay subong nagabira-bira gid kita pabasa, practice sulat, compute sang numero kay daw amo gining problema ta subong sa Mandalagan Elementary School Bombo Erlen. Why naman so far kamo sir problema sa face to face no kay kumusta ang attendance subong sa mga estudyante? Well, nag-check it kami adlaw-adlaw sa atin sa kabatang kakaluyan. May absent kid man, pila lang man kabilog kay ginahilan at ginakataro. So, in terms ng aton nga implementation plan, full blast ang aton face-to-face nga nagsugod kagapon. So far, may mga minor kita nga problema. In fact, perennial naman ini nga kulang kita sa manunudlo, kulang sa eskwelahan, sa bulutuan.
In fact, kulang ko sa grade 3 isa ka room, ang ginhimo ko na lang ang amon nga library, gin-convert ko nga room para sa another section nga nagdugang sa amon. Kag ang mga siya nga kulang namon, ang mga nagkalaguba, amon na lang gin-repair para nga may pungkuan ang kabataan. So far, as of today, wala na gid man kami problema sa implementasyon kay patuman gid namon ang health protocol sa sulod sang eskwelahan nga although voluntary na lang pagsuksok sang mask, pero ginarikire gid namon ang kabataan nga basta sa sulod sang eskwelahan isuksok nila ang face mask. Except magluwas kung magpabasa ang teacher, at least makita nila ang angas ang bata kung insakto o kung hindi ang pronunciation sang ilang nga ginababasa Bomboerlin. Mas damo giman sir ang mga estudyante subong niya no kung i-compare mo sang 2019 abe. Well, matuoy na Bomboerlin, especially nga may pandemya kita nga do ka tuig, ti ang among kindergarten nag-increase. Siguro ti ang aton pumuloyo kay wala man obrahon, siguro base nagpamata na lang ang pamata man. So pabor man di sa amon kay gadako mga among enrollment. Oo. So amo lang na nga subong na nasadyaan gid ang kabataan kay nagbalik na ang seat A kag seat B, makilala na nila ang mga classmate. Kag in fact enjoy sila subong sa amon nga culmination sang United Nations kay makita nila ang mga programa, yung mga prizes kami nga iatag. Kay dapat amon ning ginahimo sang eskwelahan nga make teaching as a fun nga ma-enjoy ang kabataan bala ang eskwelahan. In fact, sang una gito nga simana na may psychoanalysis kami. Agod tong malimtan man sa kabataan ang ilan na agyan nga mga kabudlayan sang durante nga nag-experience kita sang pandemya. Oo. Sir, ang mga students ninyo, sir, from Mandalagan lang din, no? Well, may ara kitang transfer from since Scholastica Academy. Kay sang pandemya, ginpa-enroll ni nila kay modular man lang. So inyo nagbalik to ang iban. Ang iban nagpabilin man di kay siguro nanamian na lamang guro diri sa Mandalagan. Isa pa wala sila Bomboerlin diri Balayran kay Freya sa public school. Sige. Kabaya pang mapanagtagin ni siya dayon na kay iban nga mga ginikanan, sir, mo giman ginaulat-ulatan nila. Sir Leo, Sir Albo, thank you good sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. So Bomboerlin, salamat sang kay gayunan nga ginatag mo sa akon sa Mandalagan Elementary School. On behalf sang faculty and staff, nagapasalamat gid kami sa sining nga warag buwangan nga sa mapalinton man namon sa mga importante nga mga hilikoton sa eskwelahan. Salamat ng galing kay Bombo Carla at kay Bombo Grace Lubaton na malibatan ko pa ba? So salamat nga agmayong aga sa tanan. Kasadya dara no, Bombo Grace no? Kasadya dara subong. Berlin? Kasadya dara subong. Yes, kada Bernes po Berlin ginapatigayan mga program sa school no, just like abing United Nations nga November. Kay laban gyud ni abi last week ni siya tani galing kay na-cancel because of the bagyo Paeng. Iba na galing mga eskwelahan niya ginadayon gid to nila mo. So violation ato sa order sa aton alkalde na suspendido ang klase ka mga activities sa school. Yes, and sakto na ba Berlin? Busy ang kada eskwelahan sa sining program. Kag busy man karon kay madamo nga schools ang magabaton sining sa school supplies no wala nagaling kay sila pa mangita service. Sige. Bombo Grace, thank you again. Berlin, alagi sa dito sa Mandalagan Elementary School. Ga-report ba ko na bato sa matarag sa Pilipinas consistent overall number 1 sa Mandalagan. Bombo.
Maraming salamat kay Bomo Gracelyn Labato na direkta dira sa May Mandalagan Elementary School. Upod nato ng principal si Sir Leo Seralbo. So ang schedule nila tarana subong nga adlaw mangkuha nila dira sa May gym sa Bacolod City National High School kag target nga mapanagtag sa masunod nga semana. Kay nato na sila malipod Manigar Banwa dako gini nga bulig para sa mga ginikanan kay nagligad dato ilabi na kon na pila ka bilog balay mo bata. So, hindi nila makompleto or wala nila na kompleto bakal ang mga school supplies sa kanang lanon sa ilang mga kabataan, amo pa ni ang ginahulat-hulat. Kay kung may kita sang sakdagon siguro ay sa mga programa sa gobyerno, dapat hindi gid mabaliwala bala ang ining para sa edukasyon kay siling gani ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Namigid ko ginatagan na to sa pagtamod sa value ang edukasyon kay kabudlay magtrabaho kung wala kita tinapusan. So, kung nakabaton man diri sa libre nga mga school supplies, Sanbaya Bombo Carlamay Defensor, kung nakabaton man sang libre nga mga school supplies sang aton sa mga estudyante sa mga ginikanan kabay pang inang utididon nyo ganang inyong mga bata. Ngayon hindi sila mag-absent sa klase, magluwas lang gid kun kalain sang pamatyag. Kay dako nga pondo, agin pain diri sa aton sa syudad para nga mababakal ni mga school supplies. So nabulig-buligan na kamo bisan na paano. Pero mas mayo pag ni para sa syudad nato no maka-provide na lang gid bala sang service vehicle amo ni gamiton sa pag-hauling sang sining mga school supplies from City High pakadto na sa mga eskwelahan. Kahit total gin painantag man ni pondo kumpletohon na lang Kaya man tingwa na kayo sa iba ni mga eskwelahan na dira budlayan na giman sila mangita payasang truck o kon service vehicle abedra a vehicle nga amo ni magamitan nila sa paghakot sa mga school supplies from City High pakadto man sa ilang eskwelahan. Ti okay lang na yan kung medyo lapit-lapit kaya pero kung medyo layo kabala, ti dako naman ang gastuhon nila. I just don't know kung pwede na siya makuha sa maintenance and other operating expenses pero ti kalabanan nag-aalamot tagid ang principal kaga mga manunodlo. Parang ma-transport lang ni ang mga school supplies. Kung sa bagay, mayroon naman lang gidara pondo, tapuso na lang kaya total aray naman, pang-isipo naman lang dira, pilang para sa amuning school, para sa dito na naman, kagamuning pang duluong. Parang why na sang problema ang mga manunodlo. So, sa mga estudyante, kabay pa nga magtutom ka mapag-eskwela, sa bulig man sa mga ginikanan, i-check gid ang ilang mga notebook, kaya total makompleto ng mga notebook sa nila, pagkabot nila sa hapon, pagkatapos panyapon, i-check gid kung may sinulatan sila. Mas bayo pag na gani, antes pag man yapon, ma-check ninyo kay pagkatapos panyapon, tulog man sila dayon. 30 minutos ang nakaligan sa tanang alas sa Nueva Ecija. Meron sa isa ka traffic enforcer nga yara dira sa nasakupan sa Bacolod Police Station 9. Ginarasto matapos nga nagpakuno-kuno nga isa ka abogado. May ikatuan siya nga isa ka inang beauty parlor bala. Ay istorya niya tong beautician nga kuno abit mayaran ni nga kaso nga dapat buligan. Tara kuno-kuno ba ni siya nga isa siya ka abogado. Nangayo 30,000 pesos. Acceptance fee pa lang guro to sang abogado. Tibayo man lang kay tanda man ng beautician dahil sa beauty sa salon nagpabulig sa Bacolod Police Station 9 nadakpan sa entrapment operation. Kagdato kay ban nga isa ini siya ka traffic enforcer. Ano ginang matuod ang bilog nga istorya sa likod sini? Bombo Carlamay Defensor sa report. Come in. Yes, Bomborlin. So isa ini siya ka force multiplier, Bomborlin, no? A force multiplier, gali. Yes, force multiplier sa syudad sa Bacolod, Bomborlin. In So short, ini siya ano siya? Tanod? Ano man? bali force multiplier Bomborlin, ini sila on call, ini sila kumiyara sa dagko nga mga events ang syudad sa Bacolod. Okay. Under ini sila sa Bacolod City Police Office. So may man sa hibutang si Mayor Albi nga mga force multiplier nga mag-upod
sa to sini nga mga kapulisan nga magbantay diri sa syudad sa Bacolod, Bomborlin. So ini siya bali ginatawag ini sila kung mayara sa dalagko nga mga activity ang syudad para sa pagmaskara Bomborlin. Isa man ini sila sa nagbantay no para at least nga mangin safe kag mangin peaceful ang syudad sa Bacolod sang Maskara Festival Bombo Erlin. So ini siya nagpakuno-kuno ini siya nga abogada Bombo Erlin. So suno kay Ano siya? Babae, lalaki? Babae. Babae. Oo, babae Bombo Erlin. Okay. Yes, Kayo nagpariband. Yes. Okay. Ang istorya diri Bombo Erlin suno kay Police Captain Rondil Tapang ang agi o isa ka LGBT member Bombo Erlin. Beautician na lang beautician. Yes. Beautician, isa ka beautician, meron sang customer Bombo Erlin nga nagpariband ini sa iya, and then si Bombo Erlin magpariband magidiyat tugay magid ina yan no. So may to pagali. Oo. So ini Bombo Erlin nag-istoryahanay ini sila kag share man sang LGBT isa ka beautician nga mayara ini siya sa problema ang iya sining partner ara sa BJMP Bombo Erlin. So nagayo man ini siya nga kuligan nga kung pwede makagwa ini ang iya sini nga partner sa BJMP Bombo Erlin. So dito na no nagpakuno-kuno na nga abogada ini nga babayi ang ini nga suspetsado naging kilala ini siya kay Johnny Lee Lacson. Johnny Lee Lacson, 41 anyos. Johnny Lee? Johnny Lee, yes, Johnny Lee Lacson. Okay. 41 anyos sa Bombo Erlin, isa ka force multiplier kay residency ini siya sa Purok San Sebastian, Barangay Sumag, syudad sa Bacolod, Bombo Erlin. So, ang salon nga ni diraban sa Sumag ni mo Carl? Yes, Bombo Erlin kay ginapanagiyahan ini siya sa biktima no, nga beautician nga 30 anyos sa Bombo Erlin. Pero residente iniya ang biktima sa Purok Lacson, Barangay Ilaw, Bago City, Negros Occidental, Bombo Erlin. So sa ila sini nga pag-istoryahan ay may ngalan derang victim. Bombo Erlin. May ngalan dera si ang pangalan sa victim amo si John Mark Libuon. John Mark Libuon, Bombo Erlin. Okay, Purok Lacson, Barangay Dulaw, Bago. Yes, Bombo Erlin. Okay. And then Bombo Erlin naman na to, nag-share na ang beautician sa suspetsado. So nagpakuno-kuno suspetsado nga abogado. So mayara ini sila sa conversation Bombo Erlin, mayara na sang kwarta nga ginpangayo 30,000 pesos Bombo Erlin. So mula na galing sa sano siya nangayo? Subong lang nga si Mana ni? Yes, Bombo Erlin, balik kagapon na tigayon gid ang entrapment operation kay pagkatapos ako na pagkabuas pagid Bombo Erlin nga nag-report na sa iya. Ako nag-report na ang beautician sa Police Station 9 Bombo Erlin. So dito na hibaluan nga modus ini ang ginahimo sang suspetsado. So sa pag-istoryahanay nila Bombo Erlin, wala nakahatag ang beautician sang exact amount. Ang exact amount diri Bombo Erlin is 30,000. So kulang ang iya sini nga ginahatag. And then dumayara sang sila nga conversation nga doon dulain na gid bala Bombo Erlin ang lain na abala ang panumdum na sang beautician basta lain na gid bala basta ko ginakwartahan lang siya. So nag-report ini sa gilayon sa Police Station 9 kag dito naging patigayon ang entrapment operation. So bali Bombo Erlin mayroon sang ginhatag sa iya ang kapulisan sa beautician 30,000 pero budol money ini kag isa lang diri ang urig Bombo Erlin o kon 1,000 pesos lang gid ang urig kag asang na-transact na meron na sa mga kapulisan o kung mga operatiba nga nagpalibot sa beautician kay sa suspetsado kag dito na natigayon ang entrapment operation Bombo Erlin. Din sila nagkatanay? Yes, Bombo Erlin, ang transaksyon naging conduct ini sa may isa ka country house sa Purok Candelaria, Barangay Sumag, syudad sa Bacolod, Bombo Erlin. Okay, so mayo man na kay at least tanda pila pa tani ang inugdaho niya Bombo Carl? Bombo Erlin na bali ginbuo ginoo kon bilog ang 30,000 kay una lang ang ginhatag niya nga kwarta Bombo Erlin. Okay. Pero timan ba katanda ba niyo sa iyayaman? Amo gid kasi Bombo Erlin. Nagibalasan gid. Sakto gid Bombo Erlin no. Kay
na timingan niya gid nga ang isa ka bitisyan niya Bong Berlin naka-notice na sa iya sini nga ginahimo. Ang isa pa Bong Berlin hindi kiniya pwede nga maghatag sa kwarta sa gilayon kay ti imagine 30,000 na money down kita yon na Bong Berlin ara gid sa insakto kita yon nga exact gid nga amount sang kwarta. So hindi niya Bong Berlin also sign na may ban ba na yung mga abogado nga gabaton na baladayon na sina iba naman niya samtang yung on progress wala ang kaso. So, isa da matamatan mo na kung ano na da, magdaog ka mo, may another na naman, Bumbo Carl. Yes, ako gid demand siya dayon, 30,000. Acceptance fee niya palang guro to. Amo gid gani Bong Berlin no kag dapat exact amount kiti amo lang tong na-fail sa petition na wala ini siya nakahatag sa exact amount so dito na sila ka-problema sa ila sini nga conversation kag gi-report na gid mas mayo Bong Berlin nga gi-report sa petition ang natabo sa iya ay para iban ma-aware bala Bong Berlin so hindi pa gid ma-count sang kapulisan ang nabiktima sini sang suspetsado damo na gali kabilog may yara sila information Bong Berlin nga may yara sang nabiktima pero wala nang isog nga mag-report sa mga kapulisan o kung wala na-report sa mga kapulisan pero kung sa social media lang tawon Bong Berlin may ara gid ini siya sa mga nabiktima. So amo man na ang ginahingyo ni Police Captain na wala man ni siya law office sabi nga sila nga katuig ko sa mo ni. Yes, so wala gid. Yes, Bong Berlin kay ini siya verbally lang gid ini siya nga nagambay nga isa siya ka abogada Bong Berlin. So naka-blazer man siya ko no? Bong Berlin? Naka-blazer man. Wala naka-normal lang gid ini siyang payo Bong Berlin no. Nagpariban kumbaga Bong Berlin kasi kung last day niya o kung free time niya nagpariban lang ini siya. Pero kay kita niya nga nagaproblema ang isa ka petition buligan niya. Pero hindi man ni siya tuod gid nga abogada Bong Berlin magpangatubang ini siya sang extortion kag usurpation sang authority Bong Berlin so amo ning iya sini nga pagatubangon nga kaso so kung sino ini ang nabiktima ni Johnny Lee Lacson so nagpadulong lang sa police station 9 para at least nga mahatagan man sang atensyon kag mabuligan man ang mga nabiktima sang sininga suspetsado Bong Berlin. Sige abe. Yes, Bong Berlin sa pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Captain Rondil Tapang. Yun po, kinasuar po namin siya. We are filing, i-process namin this morning, ma-impress namin siya na sa extortion at saka usurpation of authority. Opo. Bakit po, sir? Ano po yung ginawa ng suspetsado, sir? Kasi ano yun sa background din, itong biktima kasi natin mayroong parlor dyan sa Sumag. So happen na yung, yung suspect natin ay nagpariban dyan. And while they are discussing, nag-usap, so nalaman niya na may problema itong, yung ating biktima. At nag-offer siya na, ng tulong at napakilala siya na isa siyang abogada. Then, in exchange of money, kasi yung kasulukuyan yung partner ng ating, ating biktima ay naka-detain ngayon sa DGMP. So, pinapromisahan siya na tulungan para i-release. Despite na may mga decision na pala yan, as I learned yesterday, decision na yan. So, nag-offer pa siya. So, ito naman yung ating biktima. Siguro, baka sakali para matulungan na may money involvement. Kaso lang, it's what happened until this, through their conversation, mayroong mga exchange of messages and messengers na hindi naman niya naibigay ang yung certain amount for the release accordingly. Until na yesterday, yun nga, bali, pumunta sa amin sa police station kasi sinumbong na yung gano'n yung panghihingi ng 30,000. Okay. So alam naman natin na illegal yan. So kaya nga, dahil may complaint, so inactionan po namin yan. Nag-launch kami ng entrapment na operation against the suspect na yun na resulted the arrest. Okay. Ngayon sa police station na yun. Yes po. Paano po yung ginawa po yung entrapment operation, sir? Of course, yung hinihingi niya na 30,000, the same, pinadala namin sa biktima, inabot doon at so, yung legal money, hindi namin lahat 30,000 kasi isa lang original doon. Okay. Siyempre, once na
nakapisto na yung mga tao ko doon na nag-consummate na yung pag-receive. Automatic yun na the crime has been committed na. No? Kasi mayroong paghingi, transaction, may report regarding that matter. Yun na, habang while na-consummate na yung pag-receive niya sa pera, yun na, really affected the arrest. Okay. Sir, ilan na po yung nabiktima ng suspectsado, sir? Nawagan ako na yung mga biktima pa sa ganang personality pumunta sa office namin para ma-file namin ang hiwalay naman na charges. Yes po. I've heard na para mayroon, pero I cannot confirm kasi wala pa namang official na report sa amin at pumunta na nag-complain. Isa pa lang po, sir. Yes, yesterday. Yun talaga, yung nag-resulta po sa entrapment operation. Yes po. So, sir, yung gawa niya po ng illegal po within barangay Sumag lang po, sir? Yung biktima, diyan lang manangyari kay doon sa nagsimula sa parlor niya. Opo. Nagpariban. Pero I cannot determine kung iba pa. Kasi allegation pa naman, may mga napopost sa Facebook na naging biktima rin. Pero yun nga, in-encourage ko na pumunta sa police station. Sir, ano po yung harapin na kaso po ng suspetsado? Yun sa ngayon kasi siya isang abogada na sa government, no? So usurpation, then at saka yung extortion. Okay. Yun na muna, but then we have to let the fiscal to determine also based on our narratives yung mga changes. So para sa ngayon, yun na aming piniprepare for inquest. Pero abogada po talaga siya, sir? Hindi po. Okay. Kasi para na-arrest, tinignan, hinarapan ko po ng documentation at siya mismo din. Nag-get niya na, hindi siya lawyer. Oo. Okay. So ano lang po yung niya po? Ano lang po yung trabaho niya aside po dito sa ginawa niyang illegal? Yun ang pagkaalam ko kasi parang rin siya, sa force multiplier din. Pero kina-confirm ko pa na kung active pa talaga. Force multiplier siya ng Bacolod City? Yun i-determine ko pa kasi yun po kilala kahapon kay inakuhaan pa siya ng statement, force multiplier. But hindi pa namin ma-confirm kung direction ng force multiplier talaga other municipalities or cities. Opo. Yung-confirm ko pa. Okay. Later kasi wala siyang document na magpakita Okay. Support his her claims. Oo. Sir, yung suspectado po, ano po, lalaki o babae? Babae po. Okay. Sige po, sir. Amo gid na basta gapang tunto ka gani, may adlaw ka gid. Amo gid sakto gid Maubos gid ang imong swerte, Carl. Una man lang na may mabiktima kaysa duha, pinakatayo na ginabi tatlo. Pero hindi na ya magdugay. Madakpan ka gid. Ginman last gid na Bang Barlino. So sinilang gid Bang Barlino gid confirmed ni Police Captain Tapang na ini siya diri sa Bacolod, isa ka force multiplier diri siya sa Bacolod, Bang Barlino. Imaginean mo na, base damo pag ganun siya mga nabiktima, aba nang panawagan naton sa mga nabiktima ni Johnny Lee Lacson, magpadulong gid sila sa Police Station 9 at is madugangan ang kaso. Babayi nga nagapakuno-kuno nga abogada. Yes, Bang So, mana nga ginalantaw pa diri sa kapulisan kung pilagi kabilog ang iya sininga na biktima Bombarling kiti isa lang man ang nagpadulong sa kapulisan para mag-complain Bombarling. Aba na sa wakotaran naton na ni siya nagaserbeng lesson Babo Carl. Sa mga magkilala kita ganin daraya sa gwa hilit-hilit mga din na dara nagapangayo kwarta hindi gid maghatag dayon. So, i-validate nila, i-check agad, double check, mga 100 times. Antes ka maghatag, bala kwarta, kay kabudlay, magpangita kwarta, kasakit kung kita madulaan. Sakto gid Bang Barlino, so imagine 30,000 exactly dapat ibayad. So, kung paano na lang kung nahatag to sa isa ka petition, wala gid sa Bang Barlino, wala man na solusyonan, ang iya sininga gina-problema Bang Barlino. Sige, Bamo Carl, thank you gid. Bang Barlino may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bamo Carl Maya defensor sa mga kotaran naton nga nabiktima sining babayi nga nagapakuno-kuno nga abogado or abogada para ka makapadulong nga dira sa Maya Bacolod Police Station 9 para madugangan ang kaso ni Johnny Lee Lacson sang barangay Sumag diri sa Maya syudad sang Bacolod.
Pero tema yung modo so na mo nang lesson ni sa aton tanan kung sino man makilala nato na dira sa gwa o kung magpakilala nga mo ni nga mga ayo dayon kwarta magduda gid ya. So dira na kadar masulod ang suspetso naton hindi gid dayon maghatag sang kwarta. 48 minutos sa nakaligal sa taknang kalasan Nueva Saga, kolabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa paratuntunan Bombo Hanay Big Time. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 51 minutos sang 51 dias ang nabilin antas sang adlaw sang Paskwa. Dali na lang gid banwa 51 days na lang before ang Christmas. Sige, iban nga mga impormasyon, ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Darigid lamang sa matudtod nga numero 1, ug na nagkatabwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines. Kunang ampang does it basketball again. amo ang mas ginakakunyagan naton ng mga Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldao ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pag-asabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo
sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Ginsumbag mo ako sa sulok-sulok. Tungod matigakas ang ulo. Hala, karita ha? Hindi! Uy, ako! Maluoy ka! Uy, ako! Dira ka sa supa ha? Karon, mangin akon ka na gidman. Mangin akon ka na! Kanami isang pamatyag ko. Kamapalaron gid sa akon. Amak mo, pila ka adlaw nga nagsunod-sunod ako sa babae ngayon. Kag natapos ang akon pag-antos. Nakilala ko pangalan niya. Si Amira Galicia. Matahong mangalan niya. Parehos ang katahom niya. Kag may napinsaran pa ako. Wala pa ako naiyawan sa iya eh. Ang buhaton ko, putson ko siya sa habol. Kagibutang sa back apartment sang taxi nga ginadala ko. Markila lang ako sang gamay nga balay. Kag didto ko siya presohon. Usto! O kaalam gid sa akon. Kaalam gid! Maluoy ka! Pabayin na ako nga makahalin. Pila ka beses ko na nga ginkamasaan ang lawas ko. Papahuwayan na ako! Hibos! Kag hindi ako pagmandoy ha. Mauntat lang ako kung matak-an ako sa imo. Madali lang. Anon mong lubid nga ina? Ihigot ko ikaw diri sa kama. Ano? Oo. Malakat ako. Mapauli na ako. Kag mabudlay na nga magpalagyo ka. Kung basta ko na lang ikaw nga bayaan diri. Gani higtan ko ikaw. Ha? Hindi ka magkabalaka. Balikan ko naman ikaw diri sa gabi. Dalaan ko ikaw sang pagkaon. Kag ilisan. Kalain sa imo! Malain ka! Bahala ka na kung anong itawag mo sa akon. Basta akon ka. Wala sang iban nga makaangkon sa imo. Kundi ako lang.
Dug ka temprano pa man sini. Malakat ka na? Ay, mahina subong ang biyahe. Gani dapat nga matemprano ako. Kamahal pa nga daan sang boundary. Dapat nga makabatak na ako temprano pa. Kagabi nga daan, resto ako 2 kagatos eh. Kagapigaw gid ang kita ko. Ay, ate sige Maghalong ka sa pagbiyahe ha? Hindi na lang ako pagulata karon. Kaya hindi sigurado kung ano oras ako nga makapauli. Kadibuy na skid sa akon. Amak mo, nakakita ko sang dako sa una ko pala nga biyahe. Ginukupara ko sang magnobyo nga nagpadulong sa isa ka resort sa guwa sang syudad niya ini. Kag nakapitik ako. Kag ayhan sa mga tinion nga ini. Nagapayaw-ayaw na sila nga duha sa kama. Oh, animal. Hinali naman nga nagbatyag sang kainit ang akong lawas. Kag natural, nakaibalo na ako kung anong makapaumpaw sini. Dito ako madiritso kay Amira. Mapaayaw naman anay ako sa iya. Hipos! Hindi na magsagad sa ngibi. Kung ako sa imo, mag-enjoy ka na lang. Para nga hindi ka masakit. Nalipat ako. Wala ka nagili pulo paligo. Ano pa daw hindi naman naming baho mo. Pero wala sang kaso. Arang manami sa baho eh. Dila ka lang sa ligdaan mo ha. Mabudlay na nga malagyo ka kung hubaran ko ikaw sang gapos mo. Kalain na gid sang pamatiyag ko. Kapoy na ako katama. Tama kauhawan ang kinabatiyag ko. Kang akon mga putkon nagapalaminhod na. Do hindi na ako makabatiyag tungod sang kahimtangan ko diri sa kama. Nagapos ako. Hindi ako makahulag sang maayo. Kagangakon lawas. Napuno sang mga lagob. Tungod sa dista ang lalaki nga ato. Mas ginaganahan siya sa akon kung nagadugo ang lawas ko. Gusto ko nga magsinggit habang hindi ko mahimo. Tungod may busal ang akon papa. Gani kinapudlayan pagid ako sa paginawa. Kag hindi na ako makadumdum kung ano kadugay na ako diri. Habang makita ko ang akon mga butkon, kaniwang nakatama sa akon. Diyos ko, diri na lang bala ako mapatay sa doog nga ini. Diri na lang bala. Mas maayo kung mapatay na lang ako. Agud matapos na ang
magbuhuway. Hindi na ako makaantos sa pagkamasa niya sa lawas ko. Hindi na. Hindi na. Kanami isang pamatyag ko. Kamag-an kayo. Ako nang nagapanag-iya kay Amira. Kaga nabuhat ko sa iya, mahimo ko man nga buhaton sa ibang nga babae nga makursundahan ko. Kung may mabiktima naman ako, dito ko man inidalon sa ginabutangan ko kay Amira. Maululupod sila sa among nga kwarto. Oh, hindi, may babae nga hinalilang nagtabok. Oh, animal. Tutay ko na lang sa nabungguan. Anay ka bala, kay papanaugon kong kristal sa bitana. Hoy! Ano ka? May kab? Tanga ka karon na! Oh, nagtulog si Sakon. Hindi! Si Amira? Kalapsi katama sang iya nawong. Kang palibot sang iya mga mata. Nagapalanggit Apanganga mo sina. Wala sang itom sa sulod sang iya mga mata. Nagabunghay ang iya buhok nga gumun. Pariyugi sang itsura sang ginbayaan ko siya kay na. Nagapalapit si Sakon. Hindi. Kalain sang iya dagway. Ari na si Sakon na tubang. Bah. Ginbuka niyang iya ba. Kag may nagatulo nga likido nga tuman kay itom. Hindi. Inali lang nga naghuot ang akong dughan. Nagkangisi siya. Kalain sang iya dagway. May nagabusina sa likod ko. May mga salakyan gali. Ginabusinahan nila ako. Hoy! Ano ka? Gago! Ano ka natanga mo? Guna ho? Hala. Harigali ko sa tunga sandalan. Hala. Si Amira? Wala na siya. Sa diin siya. Hinali lang siya nga nadula. Hoy, gago! Malakat na ako. Si Amira. Paano natabo? Nga jutayan ko lang sa mabungguan. Kaya ato siya sa kwarto. Ginbilin ko siya dito kay na. Nga wala siya makita sang iban. Ako lang ang nakakita sa iya. Ano ba ini? Hindi ako sigurado kung ginamata-mata lang ako. Daw matuod nga nagpakita sa akon si Amira. Sa natabo ngayon inali lang nga nagbagong desisyon ko. Mabalik ako sa ginamtangan ni Amira. Buyan ko na lang siya. Ari si Amira. Anay ka? Daw wala siya naghulag Bukawon ko siya. Basi ko nagkakatulog lang ini. Amira. Amira. Uyugon kong iabaga. Amira. Amira, bugtaw. Hindi. Nagdunglay lang ang iaulo. Ano ina? Dugo? May dugo nga nagbulwak halin sa iya pulso? Hindi. Subong ko lang natalupangdan. May nagaulhot gali nga screw sa kilid sang kama.
may markas ang dugo. O Diyos ko, amoy nang gingamit niya. Naghikog siya gamit ang malaba ang screw. Kalayan sa pamatya ko. Nagakurog ang lawas ko. Ano karon ang buhaton ko? Tinali lang ako karon nga nagbatyag sang kadlok. Duwa lang kami nga hari dire sa kwarto. Nagpatay pa ang upod ko. Ano ba na ining nabuhat ko? Tungod sa kahangol-hangol ko sa babae. Nabuhat ko ini kay Amira. Bago ko lang natalupangdan ang kaimtangan niya. Kaniwang na si iya katama. Kagalos naglupyak na ang iya guya. Diyos ko. Amira? Amira, patawad. Ginahinulsulan ko nang nabuhat ko sa imo. Napatay ka tungod sa kabuangan ko. Oh, hinali lang nagdapti ang mahinay nga dupoy-dupoy sang hangin. Oh, ano nga to? Nakabati ako sang lagatok sang tulan. Ay! Hindi! Ang ulo ni Amira! Nagliso kag nagatubang sa akon. Kag ang iya mga mata. Parihugid sa nakita ko kaina sa dalan. Wala sang itom sa tunga sini. Nagngisi siya. Lipaya ako, Bobby. Lipaya ako. Hindi! Hindi! Ba? Hindi. Hindi ka magpalapit sa akon. Hindi! Oh, hindi. Gingisi mong bayo ko. Oh, ano pang ginahulat mo? Lipaya ako. Pagkatapos, isa pagin. Hindi. Gusto ko nga magsinggit. Pangulas ang nagagwa sa baba ko. Piyungon ko kag muklaton ang akon mga mata. Ipasi ko nagadamgo lang ako. Napiyong ko lang akon mga mata. Karon muklaton ko liwat. Oh, para sa gihapon. Kuna mo. Wala ko nagadamgo. Matuod ang nagkakatabo sa buong. Papi! Diyos ko. Inako siya ako. Hindi. Maluoy ka. Hindi! Amira! Amira, patawad! Patawara ako! Oh, hindi. Inalokan niya ako sa bibig. Oh! Alait. Dumasuka ako. Mag-enjoy ka na lang. Sabay daw nga magpangin-paglos. Hindi! Hindi! Wala na akong sangkusog. Pila ka bisis ako nga naghatag sang kalipay sa ginabuhat ni Amira. Apang hindi na ako. Mahunos na ang ginhawa ko. Isa pa. Salito naton. Hindi. Maluoy ka. Tama na, Amira. Sukong ko lang nabatyagan. Amo sining ginabatyag niya samtang wala sang kaluoy ko siya nga ginaangkon. Pilit ko nga ginakamasaan ang lawas niya. Bisan pa nga nagapakitluoy siya sa akon. Sang tuman nga kasakit kagakapoy. Isa pa. Salitan ko ang ginabuhat ko. Salitan ko. Hindi na. Maluhoy ka. Hindi na. Oh, Diyos ko. Amo na pala ining silot sa nabuhat ko nga sala. Mapatay na ako. Mapatay na ako!
Bisaya. Dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Nakita ko gid man si Star. Kag matahong siya matuod. Sexy. Kag malaba ang buhok. Apang may natalupangtan ako. Natapos lang ang ila shooting. Kag nagbinulagay ng mga kaupod niya sa trabaho. Bisan makaisa. Wala ko ginakita nga nagyom siya sa akon. Naayhan? Suya bala siya sa akon?
Si Tifa, hindi ba na mag-apas diri sa aton? Hindi. Nagtawag siya sa akon kay ina eh. Sugaton siya kuno ni Paulo. Amo bala? Pabayaan lang anay naton siya ah. Feeling ko, apektado gid siya sa ginhambal naton sa iya. Wala man sang diferensya sa ginhambal naton, hindi bala? Natural, abya naton siya. Concern lang kita sa iya. At least, nataga naton siya sang tion nga makahanda. Tawo lang si Paulo, kag hindi malikawan nga makahimo sang sala. Doon nakahibalo na ako kung anong ihambal mo sa ako na. May offer naman si Imo, no? Ano naman ini? May ara matuod. Pero, sorry to disappoint you. Pero ginbalibaran ko na. Ha? Nga ah? Mauntat na ako sa pagmodelo. Nga ahaw? Wala lang. Gusto ko lang. Siling mo, okay ka pa sa duha pag ika-offer? Nga mauntat ka? Apektado na abing trabaho ko eh. Ha? Pero, siling mo sa akon, hindi maapektuhan ang trabaho mo. Wala pa ako malipat. Nagsiling ka pa gani, nga nalipay mga kaupod mo sa trabaho mo. Pati gani ang boss mo eh. Kaya nadugangan pagid ang kliyente ninyo. Sugod sa naging modelo ka. Ay, madamo nang na-curious sa imo. Ang buot ko silingon, apektado ang health ko. Ikon kaisa, basta mag-agang shooting eh. Hindi man ba na adlaw-adlaw ang shooting ninyo? Ay, Paulo, sugiri ako sa matuod. Nga mauntad ka sa pagmodelo? Nadumduman mong ginsiling ko sa imo sang nagligad niya si Mana? Ang diin sadto man? Atong nagapangimon ka. Hindi ba lang nga nagpangako na ako sa imo? Nga sa tion nga may maluyag sa akon nga kasubong ko man nga modelo. Mauntat ako dayon? Nakadumdum ka na? Gintawgan ako ni Stars ang nagligad nga gabi. Ginhagad niya ako nga ma-dinner upod sa iya. Ara ako sa balay sang nagpanawag siya. Spoiled brat. Base kon friendly date man lang? Ginpamangkot ko siya kung nga ginhagad niya ako. Ote, anong siling niya? Amo nang ginsiling niya sa ako no. Gusto niya ko nung nga makilala ko siya sang lubos. Ginpamangkot mo siya kun nga ah? Oh. Ote, anong gisabat niya? Para makita ko kuno nga mas maayos siya nga girlfriend siyang sa girlfriend ko subong. Prangka siya katama ha? Oo. Amugin man sinang reputasyon niya eh. Ote, ano ginsabat mo sa iya? Hindi ako mahimo nga magwa nga kaupod siya. Anong sabat niya? Paminsaron ko lang kuno nga na isang maayo. Apang ginhambalan ko siya nga hindi ko na kinahanglan nga magpaminsar pa. Ginhambalan ko siya nga ginahigugma ko gid ikaw. Apang ginhambalan niya ako nga bag-uhon niya ko nung akon panghuna-una. Ano? Apang ginsabat ko siya nga wala ako nagababag-o sa akon panghuna-una. Ote, anong gisabat niya? Lantawonan ko nun niya. Anong buot niya silingon? Wala ko makaibalo. ay. Hindi ka magsiling nga problemahan mo pa ina, ha? Base ang buot niya silingon. Lantawon niya kung hindi niya mapapagong pensar mo. Buot silingon, lagson kagid niya. Kag pareho sang ginsiling ko, kapuyon lang siya sang lagas, apang hindi niya ako malambot. Healthy ako, no? Makadalagan ako sa madasig. Paano kung makadalagan gali siya sang madasig?
Ate, amoy ng problema eh. Wala na ako sang mahimo kung malambot niya ako. Nagalahog lang ako, love. Hindi ka magkabalaka. Lumpaod siya. Makalados mo ulit siya sang laga sa akon. Sa shooting palang gani namon. Nga kalipot palang sang dalaga niya. Kadasma na siya. Excuse us? Mga babae? Yes, ladies. Ikaw ang lalaki sa billboard sa Blue Arrow commercials? Uh-huh. Oh my God! Siling ko na gani. Ay, hala? Ikaw gid matuod. Ano ba ng siling ko, ha? Pwede ba lang magkapa-autograph? Sure. What's your name? Paulo Delfin. Ay, hala? Kag-cute ko rin sa imo sa personal, no? Oh, hala. Grabe gid ang lubid-lubid niya sa tubak ni Paulo. Abi. Ara na. May cellphone number mo na bala dira? Kinanglan pa pala ina? Kung pwede lang. Ay, Paul, may plano ka ba mag-artista? Wala. Ay, o kanubon, Pwede ko pala ikaw nga matawagan? Nga aman. Gusto ko lang ikaw nga mangin-abyan eh. Ay, wala ka ginagutom? I-treat ko ikaw. Wala. In fact, bago lang kami makatapos kaon. Ay, ho gani, si Tiffany. GF ko. Hi. Hi. Sige ha. Amo na kami. Dali na. Ay, pag-o naman nga sakit sang ulo ko. Ba? Hindi ko kilalang nagkapanawag nga ini Number lang. Kag wala sa phone directory ko. Ay, sabton ko na lang Yes? Sino ini palihog? Sister? Yes? Anong maalagad ko sa imo? Pwede ba na kita nga makasugilanon? Nagasugilano na kita. Hindi ka magpinalusupohan. Wow. Kanami singgitan sang maldita niya. Anong hambala naton? Makitay kita. Hindi ako pwede. May trabaho ako eh. Nagsiling bala ako nga subong kita masugilanon? Karon antes ka magpauli. I'm sorry. Hindi maayong pamatsyag ko. Gusto kong magdiretso pauli halindiri. Sa iba na lang adlaw. Nga. Sa nasiling ko na, malain ang pamatsyag ko. Nagabalibad ka lang. Wala! Nagkaibalo ako. Na-insecure ka lang sa akon. Wala gani ako makakilala sa imo eh. Oh? Wala ka makakilala sa akon? Amoy ng dako ang kabutigan nga nabatian ko. Kilala ko lang ikaw sa ngalan. Sa dagway.
Magluwas tira, hindi na. Pwes, pamatudi nga wala ka na hadlok sa akon. Masugilanon kita, Tiffany. Wala ko sang dapat nga pamatud-an sa imo. Anong oras ang off mo? Sorry, lobat na ako. Arrogante. Bossy, conceited, spoiled brat. Abi niya kun ang tanan nga tawo. Pwede niya nga mamanduan. Hindi kaya makapasar sa ako, no? Hindi. Manug alas 5 na sang hapon. Off ko na sa hindi madugay. Mahimos na ako ba? May lalaki nga nagapalapit diri sa lamesa ko. Ikaw ba si Ma'am Tiffany? Ako matuod. Nga tani? Ako si Sindo, ma'am. Driver ako ni Ma'am Star. Ano? May nga ang ari ka man, Manong? Ginpasugat ka sa ako ni Ma'am Star, ma'am. Pasensya gida. Apang hindi ako makaupod sa imo. Ma'am, kung abi, gintugon niya sa akon nga dalun ka. Sorry, gid Manong. Kinahanglan ko nang magpauli halin diri eh. Nagsiling na ako sa iya nga malain ang pamatsyag ko. Masugilanon man lang siya kuno sa imo, ma'am. Pasensya, gid. Ma'am, nagsiling abi sa ako nga kung hindi ko ikaw madala sa iya. Palinon niya ko sa trabaho ko. Ginapahog ka lang niya sina. Kilala ko na sa ma'am. Kung anong ginambal niya, ginabuhat gina niya. Pero hindi gid ako makaupod sa imo, Manong. Kag kung mag-upod gid man ako sa imo, hindi pagpakighambal ang buhaton ko sa iya. Nga, ma'am, anong buhaton mo sa iya? Ganiton ko siya. Wala, Manong. Sige na. Pasensya ka na, ha? Madamo pa ako sang buluhaton eh. Hala, wala gihapon naghalin sa atubang ko si Manong Sendo. Sige, mama. Malakat na lang ko. Ato na siya. Dumalakat siya daw hindi. Kasubo sang inawong. Manong? Nga, ma'am. May pamilya ka bala? Oo, ma'am. 4 na akong mga anak. Madugay ka na nga nagatrabaho sa kay Star? Isa ka tuig na, ma'am. Kabudlay magpangita sa trabaho, subong, ma'am. Nakahibalo ako. Pero, paano niya ginsiling nga pahalinon ka niya sa trabaho kung hindi mo ako madala sa iya? Basi kung nagalahog lang siya? Wala, ma'am. Seryoso siya. Suno abi sa iya, buhaton ko ng tanan para nga mapaupod ka lang. Kaya kung hindi, mangita na lang kuno ako sa laing niya obra buwas. Mabuot man bala siya sa imo? Hindi, ma'am. Ha? Bay, nga hindi. Ginasakit ka bala niya? Pirmi lang siya nagapaninggit. Sa jutay ko lang asala. Grabe na dayon ang buyayaw nga mabatian ko sa iya. Ginadalaig pa na niyang pamilya ko kung magbuyayaw sa sakon. Sa nga wala ini sa sala sa iya. Kung kaysa gani, ma'am, hinali lang niya ako nga ginadukol. Ano?
more tears to cry. Never cry. Just this broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan
nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hawla nga Pulawan. Will sing my Sa katapusan nga nagkadto sa gate si Isabel, nagalukay kami sa ginutlan sang rihas, nay. Be, ginabuhat mo, ina? Nakaibalo ako nga hindi ko dapat buhaton na to, nay. Apang wala man ako naginulsol. Kung ano man ang buhaton nila sa akon, handa ko nga batonon sang hugot sa akon kasing-kasing. Kapagkatapos adto, wala na siya naglakat sa idalon. Kung maglakat gid man siya, may kaupod na siya nga babae. Wala na siya nagakadto sa kudal. Sa baylo, nagabantay na lang siya sa may bintana. Nagatulokay kami, kag nagayuhumay. Kag nabatsagan ko ang nabatsagan niya, nay. Nagaantos siya. Kag nagaantos man ako. Kag ang ginabatsag ko, daw sa mabuang man ako. Hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Ramel, ang himuon mo, hindi ka na mag-agi sa ilabalay. Magpangita ka sang lain nga alagyan pa uli. Hindi. Hindi ko mahimo, inanay. Apang kinahanglan baturon mo ang kamatuuran nga wala sang kaayuhan nga matabo sa inyo sa kahimtangan ninyo nga ina. Anak, desidido si Leonard Amador nga taguon ang iya pamilya sa bugos nga kalibutan. Daw pareho ba lang nga siya ang nagapangpriso? Kag ang iya pamilya, amo ang iya ginapriso? Ano siya nga klase sang amay? Ano siya nga klase sang tawo, nay? Siya ang sari sang tawo nga hindi mo ma-underestimate. Siya ang sari sang tawo nga ginagamhan ang iya pamilya pareho sang iya pagahom sang iya imperyo. Nga kaupod sang iya batig nga kasing-kasing kag salsalon nga mga kamot. Nakaibala ako sang malain nga butang nga nagakatabo sa ila panimalay. Ginsugid ina sa akon sang amay mo. Sang siya, nagatrabaho pa sa ila nga factory. Pero mapabaylo ko, ina, sa pila ka adlaw, nay. Mahapos ina nga hambalon. Mga politiko, mga businessman. Madamo siya sina. Madamo siya sang kilala nga makabulig sa iya. Agod matuman ang tanan niya nga gusto. Kag kung nagaplano ka, nga mapabag-o ang tanan niya nga pamatod sa kalalangan sang pakusog, nagsala ka. Wala inasang kaayuhan nga mahatag sa imo. Hindi mo makuha si Isabel. Kag ikaw, makaangkon sang isa ka mapintas nga kaapo.
Sultan, dari ka. Malakat kita. Mapangin-hangin kita sa gwa. Dari ka. Bah, ginhagad naman ni Ramil ang yaido. Kagabi na iniho. Ay, kabay pa nga hindi na lang sila magpalayo sang maayo. Kag ako, matulog na ako. Bah, di kami makato ni Sultan? Ani ka? Ginausoy ko ang banas pakadto sa balay ni Leonard Amador? Kagara, nakita kong kasanag sa isa ka bahin sang balay. Ari naman, nakabatsyag man ako sang handong nga makita ko si Isabel. Bisan sa malayo man lamang. Mapadayon kami sa paglakat pakadto dito ni Sultan. Sino makapakot? Basi maisipan ni Isabel nga magpaminta na kag makita niya ako. Sultan, ari kita sa tupad sa ila balay ha. Hindi kagid magahod. Kibasi ko may makabati sa aton. Kag sa hindi madugay, may malaga sa aton nga may dala nga shotgun. Tapos kita nga duwa. Halintiri. Halintiri sa namtangan namon. Makita ko ang dako nga kwarto nga sa diin. Ginatipon ni Leonard ang iyabugos nga pamilya. Kag kung may hambalan sila nga importante. Bah, hinali lang nagbukas ang dako nga kortina. Kag makita ko na ang kabugusan sa dako nga hulot. Matahom. Kag dako kayo. Sa bintana, makita ko ang kabugusan nga hulot. Matahom. Kadako kaayo ini nga pagkahulot. Kang ila makasangkapan. Mga matahom man ang ila kasangkapan dira sa sulod. Makita ko ng kabugusan sang hulot ngayon na. Si Isabel. Nagapungko siya na nagatubang sa may bintana ang iyan nawong. Kag nakita ko, masubo ini. Do kasubong bala nga naghandom siya nga mag-iskapo. Katahom kay Isabel. Kag sa pamatsyag ko, do sa nabudlayan siya sa paginawa. Gagara si Leonard Amador. Nakita ko man nga nagapungko. Kag tupad siya asawa. Maniwang ini kag malapsi. Nagnipis na guro ini sa sobrang kahadlok sa iyabana. Sa tupad ni Isabel, nagapungko ang iya mga manghod. Si Hana. Kag sa isa ka sofa, nagapungko man ang duha ka anak nga lalaki ni Leonard. Si Eman ang magulang, kag si Ras ang manghod. Mabuot si Eman, kag siya ginasaligan ni Leonard sa iya negosyo. Kag si Ras, may batasan nga pareho man si Yamay. Kag halos pareho man ang iladagway. Mapintas kag bugalong.
Sultan, amoy na silang pamilya ni Leonard. Do sa hindi mapahamtang sa tubang sang ilamay. Kag sino makabatyag sang kalinong? Kung sa tanan nga oras, nagapangita sang sala ang ilaamay. Agod nga maakigan sila tanan. Hindi man makaangkon sang kalinong sa piyak sang matahom kag harianon nga hulot ngayon. Kag nakahibalo ako. Nga man sila subong ang nabatsyagan ni Isabel. Ayan. Husto ang akon iloy. Wala sang kadtuan ang paghigmaanay na mga duha. Tugod langit kag duta ang amon katulad. Apang ginapananaw ko. Kaya hindi man ako mabuhi kung wala si Isabel sa akong tupad. Anika, may nakita pagid akong isa ka lalaki nga nagapungko sa tupad ni Isabel. Isa ka lalaki nga lamharon pa. Gwapo nga lalaki. Kagayan, nagapanuigon ini sang 25 anyos. Kag nakita ko, nagahandom siya sa pag-uyat sa butko ni Isabel. Apang ginatapi ni Isabel ang iya kamot. Kalahin sa pamatsag ko. Magpasalamat ka lang nga wala ako dira. Kaya kung ara ako dira, kaina ko pa ikaw ginhaboy sa bintana. Nakahibala ko. Ayhan ang lalaki nga ina. Amoy na isang gusto sang amay ni Isabel para sa iya. Ang lalaki nga makabulig pagid agod magdugang iya gahom kag manggad sa panulok sa mga tao sa syudad. Kalain sa ginabatsag ko. Kalain kaayo. Oh, naglupad ang kahoy nga ginsipa ko. Kaya nagtuga inis ang gahod sa dingding. Bah, Sultan! Malagyo kita! Samtang may panahon pa! Dalagan! Hindi ka magunta sa pagdalagan. Kay basi kung panyapunon kita sa mga ido nga ito. Dasi ka! Salamat. Nakaabot na kita sa balay. Kag malinong ng balay. Nakaibalo ako nga nagkakatulog na si nanay. Kag ikaw, Sultan, mahinay ka magdalagan. Katambok abis sa imo mo. Sugod ka ron. Mag-diet ka na, ha? Mag-mantiner ka na lang sa linugaw. Sige na. Magpahuway ka na. Kaya matulog naman ako. Ginkapoy man ako sa pagdalagan ba? Ano ka bla? Mapungkuhan na ako. Sino ba lang lalaki nga to man? Kaganong mahatag ko kay Isabel? Nga mahatag sang lalaki nga to sa iya. Kag nakita ko man nga masakong yum-yuhom ni Leonard sa mo nga lalaki. Malain ini. Malain ini.
Magbalik ka diri nga makawat ka! Balik! Ibalik ang ginkawat mo nga mangga! Ay, pati kasi daday, dalagan! Makita ko lang ikaw liwat nga babae ka? Andam ka gid sa akon! Makatilaw ka gid sa akon kung makita ko ikaw nga maldita ka! Ay, pabayin na lang na ah! Total, dunot naman ato. Ano kay ikaw eh? Wala mo ginabaligya sang husto ang baligya mo. Nahulat mo pa yang nga madunot o galing ibaligya sang barato. Uy, hipos gani Dominga ha? Parenti mo sigurong bata nga to ay. Excuse me. Naluoy lang kuya sa iya. Nakita mo na gid nga kaniwang sa iya. Nabatian ko nga nagapangayo siya sa imo sang mangga. Wala mo gid siya paghatagi. Kundi, gindalaga na lang niya eh. Ipadakop ko siya sa pulis kung makita ko siya. Ano? Ipadakop mo siya sa pulis? Gusto mo nga makita kita diri sang pulis? Nakahibalo ka nga hindi pwede nga magbaligya kita diri. Karon kung matawag ka sang pulis, basi kung bakulon ka sang iban nga squatter diri. Naana na lang bata nga to. Kawatan! If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwan Navarro. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Agsaton Christmas countdown, 51 days to go. 51 dias na gilamang ang nabilin kag Pasko na. Philippine Standard Time, 32 minutos sa kiligid sa tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Untop. It's 4 kita sa bulan sa Nobyembre, ito 2022, Biyernes karon nga adlaw. Biyernes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Ixioris. Tubdum kita sa takna nga launay media sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto, pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, kag subuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-sign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa ato karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Dugay-dugay aton nga atindiron ang gining may mga nagkaladto naman di sa Bombo nga magpadangat sa ila sini nga mga complaint. Batok man gapon sa pila ka mga ahensya sa aton gobyerno. Amuning budlay bla kay samtang nga nagadugay dapat na perfect na sa aton gobyerno sa mga ahensya nga ginatulinan sa pila ka mga concern
do kangay bala nga balik naman kita sa puno, pakatiga, paganot, basketball, dribble. Di may nagreklamo naman diri banwa ato di atindiron karon. Ang kaso labor case nga nagdaog na madugay ni nagdaog kag may aron ganing order ang duli nga dapat bayaran ini mga complainants, ini mga trabahante sa isang kompanya. Kag in fact ang kwarta nga inugbayad sa sining nasambit yang mga trabahante ara naman sa bangko kay ang account sang sining kompanya gin-freeze sang bangko kag ang kwarta tunga nabilin nga supisente gin ibayad sa mga nagpasaka kaso kadto man ito intact pero until now wala mabayad. Tinuig na ini nga desisyonan na banwa ti ang ginimo sang complainant padulong din sa Bumbo Radio para nga base pa man lang. Sa ilang mind ang pinakalas recourse abi pag wala na gisang nabalang do wala na sang tsansa, do wala na paglaom. Amo ang pagkanto diri sa Bumbo Radio. Kag ipadangat ang pila ka mga concern. So ato din atindiron kag ato din nga tingwaan nga makasabat ang dapat nga magapanabat nga hinsya sang gobyerno sa siniya nga problema. Samtang sa piyakabahin, kapulisan sa syudad sang Silay ginapreparahan na ang ila sining nga kapiestahan kag sang pagsaulog sang AL 5 de Nobyembre. Tibuas na ni gali, no? Kay pitsa 5 na buwas, AL 5 de Nobyembre. Samtang NPA nag-ako nga sila ang responsable sa pagpatay sa isa ka ginaaligar nga intelligence asset sa Philippine Army. Amo nato na mga top stories of the day. Sa pila ka mga issue kag topiko nga aton pagatalakayon diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 35 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. By the way, sa isa sa aton man nga pagatalakayon karon mag-interview kita karon sa kay Mr. Lamata ang presidente sa UNIFED. Mga kabayanan, isa ka federation sa mga sugarcane planters. Kaya singgita naman isa karon o kung nagapanawagan kaya nagaduso nga kung pwede mapasakasakaan ang suggested retail price sa kalamay. Pero mahal naman subong ang presyo kaya sa kalamay. Ano ang hibalo nato nabi karon sa kay Mr. Lamata kung ano ang ila ginaduso naman karon sa gobyerno. Sige, sa pila ka porsyon kung pagkatapos karon sa news center at tindiro nato ini. Now this time muna nato nanay banwa ang ining problema sang okay. Ti kabudlay kun sa diri, no? Dito na lang. Okay. Sige. 36 minutos ang nakaligat sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Nakuha na ito na ang complaint, no? Sa piyak nga studio, sa Studio B. Kay ini may kaintanan sa sining reklamo sa isa ka reklamo banwa sang trabahante sa isa ka kompanya. Ano ganyan yung kompanya ni? No, the Maple Company. Nga nagpasaka ini sa sang kaso Anti-Labor Practices Act nga kaso. Kag nagdadaog ini sila. May desisyon na kaya nagligad ang pila ka tuig nga ginpagwa ang desisyon sa labor kag sa resolusyon o kung sa desisyon nga pagwa sang Department of Labor nagdaog ini mga nag-akusar sa kompanya kag ang kompanya ginmanduan nga magbayad. Until now wala pa kabayad. Amo ning ginasiling bala naton nga mabayad ka na gila mapadugay-dugay pa. Kag dapat ang atong kasuguan may unto bla, may unto nga kun sa tiyon nga may aras ang desisyon kag executory na na-execute. Kag apon gani may nagkatuman diri kaso tuya sa duta naman singko kun aton tanay kun ano ang desisyon sa PNP Regional Office kay dugay na nga na desisyonan nga ang recovery sang property.
mga matutuod nga mga manunubli isang nagapanagya sa malapad nga kadutaan dito sa Sagay. Na kadto diri kay pila na katuig man na nakaligad, mayroon na sang desisyon ang korte kag final na executory na, pero until now wala gin patuman ang pag-recover sa ila sininya propiedad. Di ano ang hindi mayo nga signal ini para sa aton nga mga kulturan kung amo ni kauyaya nga aton nga gobyerno, ang aton nga ahensya sa gobyerno dapat ipangpulpugon sila. Kung ano dapat ipatuman ta, wala na sang damo pa yang rason, damo pa yang mga balibad, damo nga mga palusot. Sige, sa piya ka linya ang komplinan naton. Hello ma'am, mayong udto. Hello. Okay na siya. Bumbukal na pala ko biki daw hindi mayong audio. Hello ma'am, mayong udto. Tagpalamati isang bombo radyo. Hello. Okay. Ma'am, sino ka ngalan ta, ma'am? Ako si Josephine Ortega. Oo. Bali, nagkadto kami di sa Bombo Radyo tungod kay daw hindi nagid magwanta nga hinulatay ni ngamon sa ngamon kaso. About sa Universal Harvester / Red Maple. Okay. Actually, ang company nagsugot na niya nga mabayad Daligid lang, sa amon. Daligid lang, ma'am. Hello? Yes, oo. Ining isa-isa yabi sa amon ano ang ano gid ang una-una nga nagakalanabo ni paano nga nagpasaka ang kaso? Bali, nagaubra kami sa pier. Ang amon sini nga ubra. Ang product namon is fertilizer. Oo. Bali, ang amon nga ubra panggabi kami sa pier. Nagpaduli ako tungod kay nagreklamo ko kagamay sa amon sweldo. 250 lang amon sweldo, then 12 hours pa amon duty. Wala pa kami benepisyo. Kaya ang kalabanan sa amon 2 years, 3 years, 5 years, wala gid nagsaka amon sweldo. Pero salamat sa Diyos tungod kay nagdaog na amon kaso. Nagaulat na lang kami sang bayad. Ang kwarta nga iyasang company freeze na sang bangko. Then until now wala gyapon nakaabot sa amon kay before ko nagkadto di sa Bombo, nangonsulta ko anay sa region kung bala ano gid ang may problema kung doli or bangko. Inagambal si Ma'am Elsie sa doli nga ang bangko ang may problema tungod kay hasta subong waay pa na deposit sang bangko ang kwarta sa region. Kaya ang region amo na siya ma-distribute sa amon. Okay. So bali sa malipot nga pulong nagdaog ang inyong kaso kag may ara sang balayran ang kompanya sa inyo. Mga ano kamo kadamo, ma'am? 14 kami kabilog. 14 kamo kabilog. Oo. Okay. So sa 14 kamo kabilog sa pagdaog sa inyong kaso mga tagpila man ang makuha nyo nga maibayad sa nga kompanya? Depende, may ara 127,000, may ara 91,000, may ara 82,000. Oo. So pero ang kompanya kay initial nga pag-istorya naton kagina daw may ara sang pundo sa bangko nga gin-freeze. Oo. Ang inang kwarta na nga ara nga daan sa bangko nga gin-freeze na sang ano ganito bangko di oro? Hindi na bangko BDO, bangko BDO. Okay. Nga gin-freeze nila, bali sufficiente man ina para sa ibayad sa inyo tanan? Oo, sir. Kaya sa nagligad, ang gin-conference kami nila sa Doli, Bacolod, nag-ayo ang company nga ibalik ang sobra kay nagsululubra ang withdraw sang sheriff. Nagsobra 700,000. So nag-ayo siya nga ibalik. Tigin balik naman to. Kay nag-agree na kami tanan kay hindi man ginaya pwede nga sobrahan. Tubali way na manggali issue sa inyo nga employer kay willing mangali sila magbayad kag kumpurmi man sila sa nangin desisyon sang Doli. Oo, sir. In fact, sa kwarta galito nga gindeposito sa bangko, nagasubra pa gali 700,000 na mo to ginbalik. So therefore, ginbalik na to. ang kwarta nga na subong sa bangko na-compute na ini sa pagbayad sa inyo tanan.
Oo. Aha. Ti ano ang nangin sang sanoon ni ginpagwa ang desisyon sang duli? Ang order ni nabaton ko ni June 16, 2022. Ang sinila nga tuig? Ang last niya, oo. June 16, June 16, 2022. Oo. Okay. So, sang pagbaton nyo, ano dayon ang natabo? Nagulat kami, sir. Hasta subong wala gyapon. Nakakadto na kami sa region, Iloilo. Nakakadto na kami to ang hambal sa amon, mahulat lang gid kami. Ti hasta San-o nga mahulat kami. Aha. Ano lang ang ilagin payag sang duli, Region 6? Amo lang gina, basta mahulat lang kamo. Ay man sila sang siling abi nga mahatag gina siya kay persahon nila or may mo sila sang kung ano nga request sa bangko? Namangkot ko kung bala may ultimatum sila nga ginatag sa bangko. Tiyambal nila may ara man kuno. Aha. Ugaling kaya ang bangko gid kuno nagapakatiga. How come nga nagpadala na sa ultimatum kag libor na ginaya nagpadala sa ultimatum nga nga may kaisog pang bangko magpakatiga ba si hambalang nila nga may ultimatum sila ginpadala. O amo man ang hindi ko maintindihan mo. Aha. Kasi lingko kung magpakatiga pag itang bangko, wala kami choice kundi dugangan pag ining pagpahulat nila sa amon, makadto na lang kami sa SSS, sir. Kag sa Pag-ibig Fund, kay way naganit ni namon yun padangat sa SSS kag sa Pag-ibig Fund. Kay para nga amo lang yun ang ila balayran sa amon. Di kung dalon ni namon sa SSS kag sa Pag-ibig Fund kag sa PhilHealth, madugangan nila balayran sa amon. Kung sa bagay ma'am, hindi naman niya ang may problema diri ang inyo daan nga employer kay nag-comply naman ang employer. Oo, buti ganon gali nga bago lang ginambal mo buti ganon pati sa SSS Pag-ibig kag PhilHealth way kamo marimitan. Waay. Sus, tiway ni madalas ang pagpasaka yung kaso sa lokal sa labor. Nga una nga pabalo ng SSS kag ang Pag-ibig Fund nga muna wala kami ginatagaan benepisyo kaya sila na ang bahala magsukot dito. Aha. So wala na kami nagpagamo kaya muna lang ni ngamong ginguna ang saduli. Okay. So amo na lang na ang computation abi sa inyong pag-duty 12 oras kada adlaw, wala kamo sang overtime pay kag wala kamo sang night differential. Oo. Amo na nga may dako nga balayran ang kumpanya sa inyo. Anyway, hindi naman niya siguro liabilidad no sang employer kung nadili ang pagbayad kay ara man may certification man nagapakita ma'am nga ang kwarta ara na gid man sa bangko. Oo, ara na. Kaya ang Doli region mismo ang naghambal nga ara na ang kwarta na freeze na sang bangko. Aha. Na-freeze na sa bangko. Ang ina nga bangko, ma'am, ginatubod mo nga video. Yung deposit sa bangko. Oo. Ang inang nga bangko, sakto na, hindi na sa diri, no? Sa Manila, sa Makati. Oo. So, way man kamusang chance nga maka-usisa diri sa ilang nga branch sa Bacolod para nga mabaluan kung ano ang procedure sini. Waay kami kadto sa ila opisina diri sa Bacolod kay may nagambal nga hindi man kami gyapon ma-entertain kay sa main office ni sayam. Okay, oo. Dapat siguro dito gini sa may mag-follow up ginito personal sa main office pero hindi na inyo yang kamo pa magaputoy-putoy sa dara kay ara man ang Department of Labor amo ni nagagarantiya sa aton yang mga workers nga kung ano man ang mga violasyon sang employer pasiguroon sang Department of Labor nga mabayaran ang employees santo sa computation kag sa dapat nga mabaton niya. Ang bula sini amo ang Department of Labor san gani kamo tuliwat ma'am nagkadto sa regional office ang labor sang sinila nga year ano to gani nga bulan. Isa sang nagligad lang ang mga binulan.
Basta sinila nga year, sir. Aha. By June. Mga August, tabi? Oo, mga mamo. August or September? Oo. Kaya ako yan nagkadto. Pagid ko to yan nga, duwa lang kami sa upod ko, no? Aha. Okay. So, every bali week, sir, subong, check pila ko, na kabulan ang nakaligad, matapos nga nagpadulong ka mo sa opisina sa Department of Labor, sa regional office, pero until now, wala gyapon. Why mas na magsiling kung paano ka mo i-inform kung ara na? Kuha mo lang na. Pero sino ko na ni ma-inform sa inyo kung halimbawa, kay ang dapat gali ang kwarta dito na i-release sa ilang opisina kag sila mahatag sa inyo? Bali ang kwarta, diri na i-release sa amon sa Doli, Bacolod. Sa Doli, Bacolod? Oo. Okay. So, subot sing gano nagapakita nga kung sa Doli i-release ang kwarta. So therefore sila gid ma-process dito kag mag-follow up. Oo. Hindi na niya kay kamo ma-follow up kay hindi man na direkta gali nga kadto sa inyo mga kamot ang kwarta. Oo. Okay. Sino to gani ma'am ang nag-attender sa inyo sa regional office ang Doli? Si Ma'am Elsie na siya ang nag-entertain sa akon kung manawag ko. Pero sa nga lately, why na sa nagasabat? Basta Elsie, natawag sa iya sa bilog nga region. Pero subong nakatawag ka mo, ano ang pinaka-last nga pagtawag nyo sa iya? Daw mga 3 weeks na, wala na ko nakakontak, kahit nagkadto na kami din mo. Okay. Sige. So, amo ni ang number ni Elsie ang gin-forward mo sa akon? Oo. Galing kay daw, ay man nagasabat siya, kag ay man nag-reply, i-try lang natin ang regional director na mismo sa Department of Labor, kag ibaluon natin kung ano ang maayos sining himuon. Sige lang kay i-try natin nga mag-contact ang Department of Labor, no, kag parang nga may ultimatum na kuno sila, kuno lang galing. Wate ka balo kung tutuod nga may ultimatum nga papanaog nila para sa bangko nga mo karon ang nagakapot sang pundo, amo na karon ang gindeposituhan sang kwarta nga inubayad para sa inyo. So i-try lang naton nga ma-contact no ang Department of Labor. Sa subong ma'am di naman kamo nagatrabaho. Wala kami subong brother. Wala na, so bali naghalin di kamo sa kumpanya. Oo. Sige. Pero ang kumpanya ni ma'am, exist pa man ni subong or basi nag-declare sila abisang pagpasira? Ay wala sir, bali actually sir, subong may operation sila subong kay may local sila nga barko nag-abot. Ini mga local nga barko nila nga nag-abot ano mga karga sini? Abuno? Abuno gyapon. Abuno? Harvester. Harvester. Okay. Harvester na siya. Harvester ang pangalan sang barko nila. Harvester ang ngalan sang barko. Harvester. Pero ano ang karga, ma'am? Star. Hello, ma'am? Yes, sir. Pero ano ang karga sang harvester? Abuno. Abuno lang gitatanan? Oo. Away na iya sa mga equipment nga para sa farming? Why, abuno lang yun siya. Kay may mga foreign vessels na di nga nag-aalabot sa una sa nag-duty pa kami. Oo. Subong local na lang. Ining Red Maple ni siya, diin gimaning iya sining opisina sa Manila man? Sa Manila. Bali amo na siya nagapasweldo sa amon. Agency ini siya. Okay, amo nagapasweldo. Pero hindi niya agency. Sila. Hello ma'am, hindi ni siya agency. Hindi. Balik amo ginaya ang kumpanya gidya nga naga-transport sa mga abuno. Oo, amo na siya. Ay ning mga abuno ni ma'am sa dinhi nagahalalin? Depende, ang iban may Japan, may China, may Malaysia, Hong Kong, depende kung diin mahalin nga foreign vessels. Okay. Tisubong may mga panibag-o sila nga mga workers nga nagabulo sa inyo? Oo. Nag-bailog sila tanan bag-o nga employer. Okay. Pila ka mo galing ito? 14 kabilog itong nag-file sang kaso? Oo. Ati, sige ma'am, i-follow up lang natin din, no? Kay i-try gid natin nga makontak ang Department of Labor para nga may baluan natin kung anong procedure sini. Pagkatapos wala nga
magpapanaog sang desisyon ang labor hasta lang sa pagpanaog sang desisyon kag sa pag-execute sang ila sini nga order sino mag-execute sini kag kun hindi kaangay sini hasta subong ang bangko nagapaganot lang nagapakuribong di sino ang dapat nga mag-pressure sa bangko nga ma-release sini kung sa bagay hindi man ganini kwarta sa bangko kay kwarta man isang inyo kompanya. Dapat nga nahatay ni sa inyo. Sige ma'am, i-try tagid ma'am. Salamat din si oras. Oo. Sir, bumbudan salamat gid. Salamat gid sa pag-entertain sa amon. Ate, sige. Bilin lang dasang kwan, bilin ka lang dasang imong cellphone number kaso por kaso makakontak ako sa Department of Labor kay kung anong update i-inform talang ka ma'am. Salamat gid bumbudan. 6 minutos banwa ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng alas 12 na ano maning aton nga mga ahensya sa gobyerno. Sang una, amo ning rason ko nga ang nag-rebuilding mga tao kay tungod sang hindi maayo nga pag-attender sa mga ahensya nga dapat aton nga ginasaligan. Ti sino man abing utok nga hindi maghuramentado sini nga ara ng desisyon, kadugay na ng desisyonan. Ihatay lang kwarta, ara na lang kwarta sa bangko. Hindi nyo pa ma-pressure ang bangko? Di pa ginatagan yung mga kunusang ultimatum. Ano nang ultimatum? Basi ulo istorya lang itong ultimatum. Kaya kung magin-hatag ka mo nga ultimatum, siguro dugay na nga gin-release ang kwarta na sa nginugbayad sa mga liberal, nagapilitla ko, nga nagdaog ng ilang nga kaso. Ha? Inano nga sistema ni daw ma-frustrate man kita siniman. Inabalang may kumplito kita sa kasuguan, kumplito kita sa aton nga manpower, kumplito kita sa ahensya, may Department of Labor, may kung ano pa nga departamento may ang Department of Labor, may secretary, may undersecretary, may regional director, may assistant regional director, may secretary, tanan-tanan kada may secretary to the secretary to the regional director, may secretary to the assistant regional director. Do tanan na lang yung mga staff para na. Tapos sa pag-implementar sa nga dapat nga implementar ninyo kag i-execute nga mga order do hindi nyo mahimo. At bukal dugo ko basta mga amuni nga mga kaso ni mga amuni nga mga problema ni. Simple nga ara naman na kag paano hindi nyo makumpil ang bangko nga mag-release na sang kwarta hindi man na ila kwarta na. Ay nanong nga sistema ni man. 5 minutos manwa ang nabiling ka mga dagat kita sa tag ng alas 12. Magabalik kita. Pagkaligag lamang sa inyo, pinaka-importante yung mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubig. Magandang tanghali, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Nobyembre 4 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Education o DepEd naglabas na rin ngayon ng guidelines para sa exemption ng public schools na magpatupad ng full-face at face-to-face classes. Inflation rate naman sa Pilipinas, inaasahan na mananatiling mataas sa pagtatapos ng taong 2022. Samantala naman, preliminary investigation sa controversial na kaso sa pagpatay sa journalist na si Percy Lapid, ipinagpatuloy ngayon ng Department of Justice. Karagdagang kaso daw laban sa mga sangkot sa krimen, isasampa na rin. Sa international news naman, si Ukraine President Zelensky inakusahan ng Russia ng energy terrorism. Sa sports balita naman, Pinoy Olympian Carlos Yulok abang-abang sa pagsabak mamaya sa Gymnastics World Championship. Doon naman sa United Kingdom habang NBA champion the Warriors, Stephen Curry, talo na naman. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, naglabas nga ang Department of Education o DepEd ng guidelines para pa rin sa mga pampublikong paaralan na humihiling na ma-exempt mula sa pagsasagawa ng full face-to-face classes.
Ito'y kasunod na rin ang paglagda ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte Carpio ng DepEd Order No. 50 Series of 2022 kung saan ay binalangkas ang operational guidelines para sa pagpapahintulot ng ekstensyon o pagpapalawig muna ng blended learning modality sa piling mga pampublikong paaralan muna sa elementarya at sekundarya ng lagpas sa Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Sa Nasyong DepEd Order, sinabi ng kalihim na yung mga public schools na hindi makakasunod sa pagsasagawa ng mandatong 5 araw na in-person classes dahil sa exceptional circumstances ay kailangang magsumiti ng kanilang request for continuation o pag-adapt sa blended learning modality. Subalit maaari nang magpatuloy ang mga paaralan sa blended learning modality habang nakabinbin pa rin ang request. Papayagan din ng mga public schools na magpatuloy pa rin sa pagsasagawa naman ng full distance learning sa partikular na period gaya ng emergencies kapag may kalamidad at mga sakuna. Ayon pa sa DepEd Order, yung approving authority para sa pagsasagawa ng blended learning modality ay nasa Schools Division Superintendent ng Dishon ay subject pa rin sa supervision ng Regional Director. Inilabas ang bagong guidelines dalan pa rin sa batidang ahensya na merong mga paaralan na napiktuhan naman nagdaang kalamidad at nag-iwan ng mga pinsala at kasalukuyang gumagamit pa ng mga evacuation centers. Sa latest data nga mula sa DepEd, nasa mahigit 50 mula sa mahigit 800 public schools na National Capital Region ang pinayagang magsagawa ng blended learning habang yung nasa 700 mahigit na paaralan naman sa riyon ang nagpatupad pa rin ng 5-day in-person classes. Samantala muna mga kabombo sa ibang balita, yung inflation rate naglabas ngayon yung mga eksperto ng ating pamahalaan. Doon po naman sa mga datos kaugnay pa rin sa pagbahal ng mga bilihin. Wala itong tinatawag na inflation rate. May mga detalye pa niyan si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo, bumilis nga ang pagtaas ng ilang mga bilihin kung kaya bumilis din ang paggalaw ng inflation sa bansa sa kakalabas lamang na report ng Philippine Statistic Authority. Ayon kay Undersecretary Dennis Mapa, ang National Statistician and Civil Registrar General ng bansa, bumilis umano ang antas ng paggalaw ng bilihin at mas tumaas ito kumpara sa buwan ng September na mayroong 6.9% average kumpara noong October 2022 na may 7.7% na may kabuang 5.4% naman simula noong buwan ng Enero hanggang sa kasalukuyan. Sa dagdag pang paliwanag ni Undersecretary Dennis Mapa, ang mga pangunahing dahilan ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 9.4 inflation at 80.9% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Pakinggan natin ang naging paliwanag ni PSA Undersecretary Dennis Mapa. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng baboy na may 11.5% inflation. Fish and other seafood tulad ng dalag na may 9.4% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa tulad ng kamatis na may 16.0% inflation. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may inflation na 7.4% at 20.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 23.6% inflation, renta sa bahay na may 3.6% inflation, at kahoy na panggatong na may 5.9% inflation. Ang transport ang ikatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Oktubre 2022. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 12.5% inflation at 14.8% share. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng transport ay ang mga sumusunod. Other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 11.6% inflation. Diesel na may 54.4% inflation at gasoline na may 15.0% inflation.
Mga kabombo, mataas raw talaga ang presyo ng mga bilihin lalo na dito sa National Capital Region at magtutuloy-tuloy pa ito lalo na't darating na ang holiday season. Nakaapekto rin kasi umano sa mga food prices ang mga nakalipas na bagyo kaya inaasahan na mas tataas pa ito ngayong buwan hanggang magtapos ng taon. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, walang na-monitor ang Department of Trade and Industry o DTI na paglabag sa umiiral na price freeze doon sa mga lugar na nakalagay sa state of calamity. Dilan pa rin sa nagdaang severe tropical storm na Paeng. Ayon sa report ni Trade Assistant Secretary Ann Claire Cabuchan, compliant naman o sumusunod ang mga retailers sa pinatutupad na price freeze base naman sa monitoring na rin ng kanilang regional at provincial offices. Og na ito ay paalala pa rin ng DTI na sa ilalim ng Price Act, yung mga presyo ng basic commodities sa mga lugar na nasa state of calamities ay dapat na mapanatili o walang paggalaw sa mga prevailing price o mas mababa naman sa loob ng 60 araw. Yung mga lalabag naman ay maharap sa pagkakakulong sa loob ng 1 taon hanggang 10 taon o multa na pumapalo naman sa 5,000 hanggang 1 milyong piso o pareho, depende na rin sa discretion ng korte. Yung mga lugar na kasalukuyang nasa state of calamity, yung lugar ng Calabarzon, yung Kabikulan, Western Visayas at yung Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Tala muli namang binigyang diin ng Sandigan Bayan ang babala ng Supreme Court na hindi dapat gamitin bilang weapon para sa political vendetta balaban sa mga civil servants ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Kasunod yan ang pagbasura sa 134 million pesos na civil forfeiture case laban sa yumaong dating Supreme Court Justice Renato Corona. Sa inisyong 48 pahinang desisyon, mahigit 8 taon na ang nakalilipas matapos ang kasong inihain ng Ombudsman. Iginiit ng Sandigan Bayan na bagamat liable si Corona sa pagiging negligent nito o kabiguang maideklara ang kanyang assets sa kanyang SALN ng maayos, ang nasabing assets ay hindi dapat na maiuri bilang unexplained wealth dahil napatunayang legal ang yaman ng pamilya Corona dahil na rin sa 48 o 45 taong pagsisilbi nito bilang dating Chief Justice sa mga pribadong sektor at sa gobyerno na din. Kung matatandaan, na-impeach ang yumaong dating Supreme Court Justice noong December ng taong 2011 dahil sa kabiguang maisamas ang 180 million pesos na halaga ng kanyang assets sa kanyang SALN. Ang Senado na tumayong impeachment court ay hinatulang convicted si Corona noong Mayo ng taong 2012 kung saan 20 mga senador ang bumoto para i-convict si Corona habang 3 senador naman ang tumutol, kabilang dyan sina dating Senator Joker Arroyo, yumaong dating Senator Miriam Defensor Santiago at dating senador at ngayon ay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matapos nga ang impeachment ni Corona, laghain pa ang Bureau of Internal Revenue ng tax evasion case laban kay Corona at sa kanyang pamilya. Nagbunsod din ito sa ilan pa mga petitioners na hilingin sa Office of the Ombudsman. Sa ilalim noon ni dating Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio Morales para imbestigahan ang umano'y ill-gotten wealth ni Corona na nagkakahalaga ng mahigit 130.5 million pesos. Nasawi nga ang dating Chief Justice na si Corona noong taong 2016 sa edad na 67 anyos. Sinasabing isang uri ng political vendetta ang akusasyon laban kay Corona ng yumaong dating Pangulong Benigno Aquino III kung saan sinabing noon ng dating Chief Justice nang nabubuhay pa ito na ang desisyon ng dating Pangulong Aquino na i-indict siya ay dahil sa kanyang koneksyon sa Arroyo at sa ruling ng Supreme Court noon na buwagin ang malaking sugar state na pagmamay-ari ng pamilya Aquino. Sa naman, bilang reaksyon ng pamilya ng yumaong dating Chief Justice ay pinaabot naman nila ang pag-welcome sa naging desisyon ng Sandigan Bayan na ibasura na ng tuluyan ang nasa 134 million pesos na civil forfeiture case laban sa kanila. Samantala muna sa ibang balita, yung paghahanda pa rin assessment dyan sa Ninoy Aquino International Airport kung pa rin sa pagbuhos ng mga pasero sa nagdaang Todos Los Santos at papasok na rin ngayon na mahaba rin na holiday pagpasok ng buwan ng Disyembre. May mga report pa si Bombo Marlene Padiernos.
nakakapagtala ng mas mataas na bilang ng mga pasaherong bumiyahe sa Ninoy Aquino International Airport sa nagdaang undas ang Manila International Airport Authority kumpara noong nakaraang taon. Ito ay sa kabila ng ilang kanselasyon sa mga flights sa nasabing paliparan dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng sa ilang bahagi ng ating bansa. Sa datos, pumalo sa 554,000 Siya sa Negros Occidental, Yara Makitan, Salisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan, tuman katahom, bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, Yara ang pinasahing nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang Twin Towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw Yara sa Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog. Nakalusot na tayo rito sa Todos Los Santos. Ang matinding paghandaan dito, itong papalapit naman na Disyembre na siyang mas mahaba ang weekend at saka naging tradisyon ng ating mga kababayan, mga OFW. So yung paghahanda pa rin dyan sa NAIA, Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sa ngayon ay mahigpit talaga itong paghanda ng pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport para sa darating na holiday season. Dahil yan, aabangan natin yung inaasahan yung pag-uwi ng mga balikbayan at maging yung pagtungo rin sa iba't ibang lugar ng ating mga kababayan sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, magpapakalat naman ang Bureau of Corrections ng K9 dogs sa New Bilibid Person bilang bahagi ng hakbang nito na pagpapaigting pa sa laban kontra sa mga pagpupuslit ng mga kontrabando sa loob ng National Penitentiary. Ito ay kasunod na rin ng pagkakakumpiska ng nasa 70,000 na mga cans ng beer at iba pang smuggled na kontrabando sa loob ng Bilibid nito lamang nakalipas na araw. Ang mga police dogs kasi ay may kakayahang maamoy hindi lamang ang mga illegal na droga kundi maging ang mga mobile phones at electronic devices. Liban pa sa K9 dogs ay magde-deploy din ang ahensya ng bomb sniffing dogs. Sa ngayon, patuloy naman ang investigasyon ng Bureau of Corrections sa 55 sa kanilang mga personnel na nakatalaga sa Bilibid kaugnay sa insidente na pinangalanan naman ng mga inmates. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan.
Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan, Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang preliminary investigation naman sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid ipinagpatuloy ng Department of Justice. Pakibalita tayo live mula sa Department of Justice si Bombo Gerald Uleb. Bombo Everly, Bombo Elmar, katatapos lamang nitong isinagawang preliminary investigation dito sa Department of Justice at personal na namang dumalo itong self-confessed gunman na si Joel Escorial. Present din itong counsel ng idinadawit sa Percy Lapid slay case na si Christopher Bacoto. Ayon nga kay Attorney Salvador Quimpo, hindi raw kilala na personal ni Bacoto itong self-confessed gunman na si Joel Escorial, kaya nagtataka itong si Bacoto kung bakit at paano siya nadawit sa naturang krimen. Present din itong tumatayo ngayon na abogado ng pamilya Lapid na si Attorney Danilo Pelagio. Sa kabila naman ng mga safety concerns ng ilang Bureau of Corrections inmates, sinabi ni Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano na pwede silang manatili muna doon sa National Bureau of Investigation, pero hindi raw pwedeng ma-admit sa Witness Protection Program ng Department of Justice ang mga ito dahil posibleng convicted ang mga ito sa krimen na kinasasangkutan ng tinatawag na moral turpitude. Narito pa ang tinig ni Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano. So, because they're all in maximum security, most likely they were convicted of a crime of that involves moral turpitude. So, hindi sila. But we will take measures naman to, and we've been bargaining with them also to make sure that they are safe. We care about their safety, obviously, to preserve the integrity of the investigation. So yan, si Attorney Mico Clavano, itong tagapagsalita ng Department of Justice. Sa Biyernes ay ipagpapatuloy pa itong naturang investigasyon pero hindi pa sigurado kung submitted or isasubmit na for resolution ang naturang kaso o magkakaroon pa ng karagdagang investigasyon. Samantala, sinabi naman ni Justice Secretary Boying Remulla na maghahain ng mga ito ng karagdagang kaso laban pa rin sa mga nasa likod ng Percy Lapid slay case. Itong PNP, Philippine National Police at ang National Bureau of Investigation ay patuloy pa rin pinag-uusapan daw itong mga kaso na kanilang isasampa at kailangan pa nilang kausapin itong 2 hanggang 3 katao na sinasabing very high dito sa chain ng Lapid slay case. Bombo Gerald? Yes. So, yes, pakilinaw lamang kasi yung target sa mga report na unang pahayag ng DOJ maaring sa Lunes. So wala pang kasiguraduhan sa Lunes na mag-file na ng kaso laban dito sa mga posibleng nasa likod o mastermind sa pagpatay sa naturang broadcaster, Bombo Gerald. How's that? Bombo Elmar, mayroon kasing hiwalay na isinasagawang preliminary investigation itong Department of Justice at mayroon ding isasampah na bukod na kaso itong Department of Justice naman na kaso. So ang sinabi kanina ni Justice Secretary Boying Remulla ay siguradong sa Lunes na ito isasampa, pero yung preliminary investigation dito sa Department of Justice kaugnay pa rin dito sa pagpatay sa broadcaster, magpapatuloy yan at mayroong itinakda pa na isang preliminary investigation sa Nobyembre o 11 o sa susunod na Biyernes yan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Department of Justice sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, umiinit naman yung issue naman sa presyuhan ng mga tinaguriang Noche Buena items. May mga detalye pa si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, hindi pa nagsimulang magtaas ng presyo ang ilang mga Noche Buena items vendors sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila ngayong nalalapit na ang Disyembre at holiday season sa bansa. Sa panayam ng Bomba Radio Philippines sa ilang mga nagtitinda, ganoon pa rin daw ang presyuhan ng kanilang mga tinitinda liban sa ilang mga frozen foods at pang-spaghetti. Ayon kay Mang June, nagtitinda ng frozen food, hindi pa naman daw nagtaas ang presyo ng kanyang tindang ham, kaya lang nagtaas na ng 12 pesos ang kanyang mga panindang hotdog. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mang June.
Yung ham natin sa ngayon, ganun pa rin naman ang punan niya. Hindi pa naman tumas. Ang tumas lang sa atin yung hotdog. Lalo na yung TJ, ang tinaas 12. Tender 12. Saka yung higante, Ravel. Hindi ko nga alam kung bakit 12 talagang tinaas niya. Bawat kilo. Nag-start siya kagahapon. Samantala ay naman kay Mark, nagtitinda rin ng mga Noche Buena items. Pang spaghetti lang ang nagtaas sa kanilang tindahan, ngunit ng ilang mga items ay ganoon pa rin naman daw ang presyuhan. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Mark. Hindi pa, ganun pa rin yung bentahan ko. Kaong 85, tsaka nata 65. Ang presyo ko, ganun pa rin naman hindi pa rin naman nagbabago presyo ko. Medyo mahirap. Sakto lang sa pang-araw-araw. Yan ang bahagi ng payag ni Mark. Una rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, say nilabas kasi na anunsyo ng Department of Trade and Industry o DTI, magkakaroon ng aumento sa mga Noche Buena items sa mga pamilihan bunsod ng papalapit na ang Kapaskuhan sa bansa. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ng ahensya ang pag-release ng price guide. Samantalang ibang mga manufacturer ay naglabas na ng advisories kung saan ang presyo ng ham ay may dagdag na 40 pesos. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, sa iba nating mga balita, madakot tayo dyan sa Palasyo ng Malacanang. Maki-update din tayo kung ano ang magiging schedule ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos. Sa nakalipas na araw ay naging abala siya. At si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, kumusta ang schedule ngayon ng Pangulong Marcos? Nasaan siya ngayon? Dito muna sa Palasyo Malacanang, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kakailanganin niyang sumalang dito sa issue ng briefing ito. May kinalaman sa nalalapit na Association of Southeast Asian Nation Summit. At inaasahan na kakapaluban ito ng mga ulat mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magiging bahagi ng kanyang report sa naturang aktibidad. Dito rin ay magiging ito kasi yung kauna-unahan na pagdalo ng Pangulo sa ASEAN. At yan ay mula nang siya ay maupo bilang Presidente ng Republika ng Pilipinas. At dito ay inaasahan na palalakasin yung ugnayan sa iba pang mga kalapit nating bansa. Ang partisipasyon ng Pangulo sa ASEAN Summit ay nakaschedule naman sa darating na Nobyembre 10 hanggang 13 tatagal yan. Ito ang kauna-unahan niya na kanyang pagharap. Kaya't i-maximize daw ng Pangulo yung kanyang presensya at ilalabas yung ulat ukol dun sa pagtugon sa COVID-19 pandemic. At ito rin yung pagkakataon na dadalo ang Pangulo sa iba pang mga sidelights. Importante itong mga sidelights na ito para magkaroon ng pagkakataon makadaw pampalad niya yung mga leader ng iba't ibang bansa na kapitbahay lamang natin at mas madaling makakatulong sa atin sa mga panahon, lalo na katulad nitong nakalipas na kalamidad. Bukod sa ASEAN briefing, mayroon din na isa pang aktibidad ng Chief Executive sa Palasyo Malacanang ngayong hapon at ang pakikipagpulong naman sa Chenyi Adventures na nagkaroon ng malaking papel yan dito sa pagtulong sa mga magsasaka kasunod na rin ng pananalasa ng bagyong Yolanda noong taong 2013 at ganun din yung mga nakalipas na kalamidad ay tumulong din sa atin. So ito may courtesy call kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at makikipag-usap din siya doon sa mga miyembro ng kanyang gabinete. Yan muna mga update mula sa Palasyo sa Bombo Elmar. Nababanggit mo itong ASEAN briefing para kay Pangulong Marcos, si Anderson ha? Malapit na malis na rin ang Pangulong Marcos 18 ng Nobyembre ang kanyang kauna-unahang pagdalo dito sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit o APEC Summit, Bombo Dennis. So 2 weeks from now. So talagang magiging abalang Pangulo, Bombo Dennis. Yes. So parang patikim yung ASEAN event. No? Ito'y pulong dito sa mga kapitbahay na bansa habang yung APEC naman ay may mga plus, kumbaga. May iba pang mga bansang sumasali dyan, kagaya ng Estados Unidos, may mga partisipasyon sa ilang mga pagkakataon. Kaya't aasahan din natin ang malaking mga development at kung anong iuulat ng Pangulo pagkatapos ng naturang mga aktibidad. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA
World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala muna si pang mga sports balita, abay, aabangan daw itong Pinoy Olympian na si Carlos Yulo sa sabak na sa championship sa gymnastics at ganoon rin sa mga naging laro kanina sa NBA. May mga detalye naman mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Pinahiya ng Orlando Magic ang defending champion na Golden State Warriors sa isang puntos na kalamangan na nagtapos sa score na 130-129 sa naganap na NBA game. Nasayang tuloy ang ibinuhos na 39 big points at 9 assists ng NBA superstar na si Stephen Curry dahil nasilat pa rin ang kanilang koponan. Una rito sa ibang game, nagwagi naman ang Denver Nuggets kontra katunggali nitong Oklahoma City Thunder nang maungusan nila ito ng 12 points sa kabuoang score na 122-110. Samantala sa usapang gymnastics naman, kaabang-abang ngayon ang pakikipagbakbakan ni Pinoy Olympian Carlos Yulo sa 51st FIG Artistic Gymnastics World Championship mamayang alas 2 ng madaling araw, oras sa Pilipinas na gaganapin sa England. Kabilang si Yulo sa 24 na nag-qualify sa final tournament matapos na pumangatlo sa kanyang huling laban. Sa ngayon, handang-handa na raw ang dating world champion na Pinoy athlete para tangkaing sungkitin muli ang gintong medalya sa nasabing paborito niyang event. At yan ang ating sports balita para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ni Javier ng Apo Hiking Society nag-iwan ng huling awitin bago pumanaw. May chika dyan ang Star FM Bacolod. Nag-iwan ng huling awitin para sa mga fans si Apo Hiking Society member Danny Javier bago ito pumanaw dahil sa komplikasyon ng matagal ng sakit. Ayon kay musical composer Lori Ilustre ay na-arrange niya at na-record ng maayos ang awiting huling ginawa ng kaibigang si Javier na kinanta nito sa kanyang hospital bed sa kabila ng hirap dahil sa karamdaman. Dagdag pa ni Ilustre na pinapadinig lang ng nurse ang kanta kay 75-year-old na singer na nasa hospital at tumatango lang bilang pahiwatig na gusto nito ang pagka-arrange ng kanyang kinanta. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Apo Hiking Society member Jim Paredes, sa dami ng pinagdaanan nila ni Buboy Garvillo at Danny Javier, ang pagbuo na ng mula sa pusong mga original songs ang lagi nilang sinisigurado upang madama din ng mga nakikinig. But when you write it with sincerity and talagang with feeling, alam nila na they can identify. Pag hindi nila dama, hindi talaga kakapit. So even with the Christmas songs that we made, we had an album every year talagang I get a royalty check na maganda. Alam ko yung sales niya, no? So, even that one, dami kaming sinulat ng mga original dun. Ang huling kinanta ni Danny Javier, Lahat Tayo, bilang paghatid sa kanyang sarili bago pa man siya namatay, kung saan nabanggit sa nasabing awitin na siya daw ay mauna na, ngunit nakangiti niya itong kinanta sabay sa masayang tugtugin. Sige akong mauuna, pangakong susunod ka ha. Malungkot ang nag-iisa, mas masayang kasama. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Mga kabombo, Castor Nation, alam nyo ba na sikat din palang tradisyon sa bisperas ng Pasko sa Puerto Rico ang pagkanta ng carol? Ang tawag nila dito ay parandas at ang tawag naman sa mga nakikibahagi ay paranda ay paranderos. Nagbabahay-bahay ang mga ito parang sa Pilipinas, subalit kaugalian sa kanila gisingin yung mga tao sa pamamagitan ng musika at kapag nagising ay kailangang sumama sa kanilang paranda. Pero iba ito sa Pilipinas kasi nagbibigay tayo ng pera dahil kung hindi, pabiro kang tatawaging barat. Sa ating Christmas countdown, 51 days to go bago ang araw ng Pasko. At iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inyo naman ang Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News. 32 minutos sa kaligid sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, maging kaupan na nato ng presidente sang UNIFED. Isa man sa mga dako nga mga federation sa mga sugarcane planters, mga kabyanan, hibalo naton kung ano ang ilang mga panawagan karon sa gobyerno sa bahin sa sining presyoanay sang kalamay. Inatanan natin pagkatalakayon pagaligid ginamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa unto 44 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Mga kabyanan, this time sa nasilingkod na, balikan nato nabi ang atong issue may kantanan sa kalamay, no, sa presyo na isang kalamay. Kay ang UNIFED, no, isa sa dako man nga federation sa mga sugarcane planters diri sa sunod sa Bacolod, no, nga ila presidente si Mr. Manuel Lamata, no, may arayas ang panawagan, no, sa aton nga gobyerno sa bahin sa siling presyo na isang kalamay. Tanong nato labi kung ano ang sa ila yang suggested retail price, so suggested nga presyo na isang kalamay. Nga hindi man malugi ang mga planters, hindi man dako nga pala sa anon, no, para sa aton yang mga consumers.
Kaya kita nga mga consumer subong daw ginakondisyon na lang ganin naton ang aton nga mind, ang aton nga taste bud. Ginakondisyon lang gid na naton nga bisan na tunga na lang sa kutsarita nga kalamay ibutan sa kape. Daw gina-imagine lang naton nga tamis na mo. Sa presyo subong sang kalamay nga sus daw gaumpo kaya sa presyo anay sa market. Di ang matuod lang supisinte kayo ang supply sa nga kalamay. Subong kay gidi man gani kinahanglan kita mag-import. Tin sakto gid ang panindugan sa aton nga mga sugarcane planters ukod sa pinaka mga federation nga no need to import sugar because sufficient kita, we have sufficient enough no nga makasupply sa palabuton nga mga binulan. Ang aton nga supply is sufficient enough, ang aton nga sugar sa mga budiga kaya ang mga bago galing nga subong is sufficient enough no to supply sa tanan nga mga consumer sa bilog nga Pilipinas bisan sa sunod pa nga mga binulan. Ti subong pagid nga sinako na yang pinagaling sa nga tubo no kag nagainaso na nga tanan nga sentral subong kay nagainaso lang kag sige usap ya sa nga sige usap sa nga tubo nga dulong to sa mga planters. Ti amo na nga subong daw nakalimtan na ganiyang sugar shortage kag sugar importation. Kita nyo banwa? No, kita mismo nga mga consumer, hindi bala na-notice ninyo nga sumugod sa mga nagliligad nga mga binulan nga ginpagwato nila nga may sugar shortage. Naka-experience ka mo nga nagpila sa merkado para magbakal sang kalamay? Hindi bala wala gid? Hasta na lang sumo nga naabdan na yasang abrigaling, huwag kita kagi pila sa merkado para lang magbakal sang kalamay. Nga kasabi, amo na yung nagkakatabo kung may aras ang shortage. Mapila ka may shortage mo, inagaway, tinapungulay pa gani para makauna bakal. Pero never, bisan sa isa ka bes, nga nagpila sa merkado para nga makabakal sang kalamay. Nga, tungod wala shortage mo. Wala shortage. Ang matutuod mga kabayan nga shortage, ang matutuod nga shortage hindi ang kalamay ang may shortage. Ang may shortage ang aton bulsa. Ang bulsa ta may shortage. Kay pagkuota sa bulsa, hindi na gali kay go ibakal sa kalamay. Amo na yung shortage na. Sige. So si Mr. Lamata bumulito, okay na siya. Now, ibalo na to nabi kung ano ang ginaduso naman karon sa UNIFED. Sa aton nga panguluhan si kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa bahin sa sining kalamay. Ang isyu lang gina-repermi kung pasaka naman ang presyo sang kalamay kag saka naman ang o kung pasakaan ang baklanay abi sang kalamay sa mga producer, sa mga planters, di masaka naman ang bili sa market. Kung panubuan naman para mapanubo naman ang presyo sila sa market, kinalan na panubuan naman ang baklanay sang kalamay sa mga planters. Di galing kay kung panubuan mo ya, paano na yakan makaganansya? No? Mailan niya sa humay diri, sa probinsya sa Negros Occidental, kay may ginhimo yang pamaging aton gobernador, nga gin-hire nila ya job order. Casual ang mga farmers. Yari do pinato ka gatos hektarya to subong na hire na to bilang job order casual sa nga probinsya. Mangunguma ka, ma-produce ka sa imong humay. Wala ka gid sang kaperdihan kay samtang nagapananom ka na, ginapanami mo ibo patubas, may sweldo kaya nga pagabatuno nalit sa probinsya. Tikon dito maayo nga programa. Tikon kung ibaligya mo ya brato lang ang presyo per kilo sa imong palay, hindi ka malugi kay may subsidy kaya alin sa gobyerno. Amo na matutuod nga subsidy, no? Pero sa sugarcane daw ay pasang nga kaangay sila nga programa ang gobyerno. Okay. This time sa biyak linya si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. Sir, mayong udto. Mayong udto, Bombodan. Kumusta ang kalamay subong sa Negros? Tamis pa man? Medyo naglusaw gamay kay tinabahan ta. Pero tamis pa, pwede pa. Tamis pa, okay. Pero antes na to na istorya ng parte sa kalamay, sir. Iulayon ko lang ni Anay, unahon talang ni Anay. Kumusta gali si Anay SRA
Administrator si Rafika. Ang bati ko, nagpa-exchange ako, no? Nagpa-16 nga man para hindi makilala. Para hindi siya matamaan ko, no? Basi manamihan pa. Pero way isang ideya kung din sa subong kung may kung bala dakpon gimani siya. Dakpon niya may warrant of arrest eh. Ginapangitaan na siya, subong ginapangitagid. Ginapangita siya. Oo, mbot di nga buo na siya pala nako. Hindi kita mapakita. Bisan sa inyo yang organisasyon daw, way naging si may makakontak siya, sir? Way nagid, hindi na batiya. Sige na lang basi sa uli magapangatubang gimna sa dapat niya pagatubangon. Ang importante nga madinalagon ang mga planters nga maislanda ang administrator kag matadlong kung ano man ang dapat nga pagatadlongon. Kadto kita karon sir sa presyonan sa kalamay kag sang supply. Nag-abot na ang abrigaling, damo na mga tubo ang ginpanggaling, nagdamo naman ang supply subong sang kalamay. Siling ko gani kagiina, singko nagdamo ng kalamay subong pero ni isa ka bisway kita naka-experience nga nagpila sa merkado kay para nga makabaka lang sa kalamay. Kaya nagapakita nga wala gimangilis ang shortage ang kalamay. Ang shortage lang bulsa naton. Shortage. Kaya kulang-kulang siya bakal sa kalamay. Sa subong sir do may ara kamo sang move. Tikang ang adjustment sang presyonan sa kalamay sir? Oo, may ara gid bombodan. No? Unang-una, kabaloman ng pumuluyo nga kita gid ang nag-spearhead upod sa panawagan ni Presidente nga papanawgon ang retail price. Pwerte naman to kasaka ang 120 ang baligyanay. Nag-okay kita nga mabaligya sila sa merkado 70 pesos. Why ito problema, nag-okay kita to. Okay. Pero pitik sintas, bagyuhan kita. Bombodan basta malunod gani ng katubuan, malapawan katubig. May damage na. May damage kina mga between 8 to 12% ang drop sang kalamay. Bali, halimbawa kung galing kalit si sakit tayo makakuha ka. Halimbawa lang 100 bags, 100 bags nga 50 kilos. May mo na lang siya 90. Yung 10% naigo sa baha. Amo na nga halimbawa. Kumuha mo na ang plastada sa among experience ma-drop kid na. Panawagan kami sa Presidente nga ang iyang pamaligyan tag-70 dapat ang SRP, ang suggested retail price, imoon 85.90. Puligan niya tada. Ito ay man tagapangayo nga i-subsidy kita or mangayo kita sang kwarta o kung ano, wala. Kita mapian-pian sa aton problema. Basta buligan nanta nga ang SRP mo 85.90. Kaya nga panaog sinadisdalong malambot kita sa 60 pesos per kilo ang mill gate price. Ang balaklon sa mga planter, ang mga kalamay, tag 3 mil. Isubong ka panahog na nga 2.8 na. 2,800 na lang. Tungod na damo na nagaling, damo na kasinulod na kalamay, amo na nga kailangan pasakaon dito tayo nga aton nga SRP. Okay. Pero sir, sa ginambal mo nga pasakaon ng SRP, bisan way mo pa na ginambal, ginambal sa presidente nga 70 pesos per kilo sang kalamay, pila na ka beses nga nakalibot ko sa baligyan sang kalamay, way ko sa mga nakita ka 70 pesos, how? Mayara, kadto kada sa opisina sang SRA, deres Bacolod, o kamamligya sila. Dara iya sa SRA, sa opisina, pero sa mga merkado, mo na dapat nga tsikyaron sang aton yang gobyerno gid. Kag mismo sa SRA, how come nga brato ang millgate price, pag-abot niya sa merkado, sobra nakadako sang presyoanay. Kay diriya, makita naton nga may pag-abuso naman niya sa bahin sang sugar traders. Hindi na, why na nalabot ang sugar trader? Retailer na mo. Bakit napiyak na nakadtoro na subong sa retailer. Okay. Sila na yan nagpasaka naman sa presyo na why nila napapanahog. Galing sir,
Kay sa mga interview ang ginkandak sang amon nga reporter, ang mga sugar retailers nagabase malang ganiya sa tag 5 ka pesos per kilo ang ilang ganansya. 5 tubtub 10 ka piso siguro? At hindi. Kaya ang mga presyanay na nagliligad pa na. Subong. Ang baklanay subong sa amon sa Millgate, 2008, 2009 na lang. Okay. Kaya dapat manaog na. Dapat. Hindi na pwedeng amo lang gyapon ng presyo. Tinunto naman na barato ng bakal naman sa amon. Sila amo lang gyapon ng presyo. Oo. Muna ganun nga dapat siguro usisaon gid sa aton nga gobyerno ang presyohanay, ang aktual nga presyohanay sa merkado kay bisan pa gani sa nagligad to nga presyohanay hindi to ya makatarungan kay ang kalamay to nga ginabaligya sa merkado ginbakal to ya sa producer sa manubo pa to ya nga presyo gani mo 40 pesos lang to bakla nila 40. Oo. Kay subong nga ginapangayo ta nga baklo nila si Sinta para makabawi-bawi kita sang nabahan. Oo. So kung sa nasiling mo sir nga ang Millgate price is 2,800 per bag of 50 kilos. Ang guwa niya sinay kung i-divide naton sa 50 kilos, lagan ng 56 per kilo, 56 pesos per kilo. Pero kung ibaligyan niya sa merkado nga nagganubinta na per kilo, hindi yan nga siya do kataas iniyang retail price? Hindi, kay subong siya na siyen pa mo. Tingnan pangingina pangayo naton. Na kung manaogin man, naog lang siya sa 90. Okay. Hindi na pag balon sa gobyerno kung mabaligya sa 70. Mm-hmm. 70, ang resulta na di sa dalom, 2.5 na lang. Okay. Pero sir, perde tara. Pero sa imo gidabi, ano gidabi ang ideal nga presyohanay sa diri kita nay sa Millgate price? Pila yan ang dapat nga presyohanay gid per sack? Ang dapat kaya nga presyohanay 60 pesos ang kilo or 3,000. 3,000? Per 50 kilo pa. So kung mag 3,000 sir ang per kilo Millgate price, mahimo siya nga 60 pesos ang o kung ang Millgate price is 30,000 isa ka sako of 50 kilos, magwa niya is 60 pesos ang kada kilo. So kung 60 pesos kada kilo, 60, 70, 80, 90, daw may markup gid siya nga 30 pesos para nga maghimo 90 pesos na pa per kilo sa merkado? Hindi, kay kung di baklon sa aton 60. Oo. Raw sugar na. Okay. Ipa-refine pa na. Kasi may refining cost ang refinery. Sugar. Yes, raw na mo raw. So ang ginabaligya ang natag 85-90 refine. Oo. Siya mo na. So okay lang na may 30 pesos nga tubo. Kasi makadto na sa refinery. Mas makuha nila daw 300 pesos per 50 kilo per kilo nang ginasukot nila mo. Mm-hmm. Tapos Linda, makadto naman na rebagger. Ang rebagger, makadto sa retailer. Damo pa lir. Damo pa na nagabalos ka nagasubli isang kalamay. That's why bakal sa aton 60, baligyan na 90. Okay lang na. Okay na nasakon. Sa 60, pwede na takabuhi-buhi siya. Okay. So 90 pesos. Pero ano sir ang kinalain? Ano ang natabo si kay hindi bala antes ang pandemic mas nubo pagit sa 90 ang presyo sang kalamay per kilo? 40 ang bakla na ang ilabaligya 120. Hindi asa nagligat antes magsaka bala ang presyo antes pa bala nag-pandemic hindi bala amugi man ang presyo anay daw mga do tag 60 lang ganito 50 or 60 ang kilo sa merkado. Yes, nubo pa to kiti. Nubo pa man tong gasolina. Nubo pa man tong abono. Nubo pa man to tanan. Okay. So, pag pandemic, nigo pa kita sang gira sa Ukraine, nalintiyan tanan. Kaya muna na, tanan nagsinaka na. So, hindi pa pwede nga tanan magsaka, kita hindi tayo magsaka. Oo. So, silingon sir nga sa itong antes ang pandemic, no, ang Millgate price sang kalamay pila sir sa itong time? Hindi ko magsalado ato lang tos 30 mo. 30 pesos per kilo? Oo. So kung magsiling nga 30 pesos per kilo, ibutang tabi
isa ka kilo, 50 no, 30 times 50 equals 1,500 lang ang sako, sir. Sobra ko. Mga 2,000 to mga 2,000 ko ko magsala. Daw siguro daw basi daw nagamboy sa 1,800. Dira na yan, 1,800 to 2,000 to. 1,800 to 2,000 ang sako. Ay sus, Yes. dako gid yan ni Prinsa. Kung ibalik naton sa 1,800 to 2,000 ang sako, lugi gid ang planters. Away na, kamuti kaaway nga tanom, yata magtanom, sugar cane. So, buti nga nun nga, hindi nagkikita yung makapalagyo sa sining kamaturan nga nagasaka ang presyoanay sa tanan nga Balaklon. Yes, tanan-tanan nagasaka bombodan. Tanawa lang karbaw. Ang una ka bakal ka pa karbaw 30 mil. Subong, kadlawan ka sang tagiya kung di mo pagtagaan 100 mil. Dako-dako na gulo niya karbaw, sir. Ay, kadako-dako na gidya mga bilisan tanan. Di na gidya magwanta. Aha. So, buti nga nun, ang sa imo yung paglantaw, ideal gina nga hasta lang gid sa 90. 85 to 90 pesos. No, ang retail price, kag ang Millgate price is pila to, sir? 3,000? 3,000 or 60 pesos. Or per 60 kilo. pesos per kilo. Okay. Oh, Sige. So, consumer. sa subong, pila ganing bakla na subong, 2,800? Subong na naog na sa 2829. 2829. Pero ang iba niya nga nagabaligya sa retail, sa mga retailer, daw ay panubong presyo. Ay na, dapat dapat matutukan ini, sir. Nga mapanubogin kay sa nagligan lang daw nagbakal ko kalamay sa isa ka supermarket. Ang isa ka kilo sa kalamay ito daw, pila to man daw sobra tursin mo. Amo gid ang namin sila pumpudan. Dakpo na higtan nagimohon karbaw. Sila na to iparato ta sa kampo. Oh. Kaysa nagligad nga kay Baluka, sir, sa itong November 31, nagkanto ako sa isa ka supermarket. Now, kay mabakal ko kalamay, kay masuman, tani ko kay Baluka, tingkalalag, nami kaya magluto, sang kung ano da nga mga kakanin. So, nakibot ko sa presyo sang isa ka kilo, sang kalamay, sobra sin. Singko mabutong na lang ko, may na kay gata na lang niya kag asin ang kapital. Kung sa bagay, iwas ka diabetes. Amo ganiman. Anyway, sa pag-agi sa bagyong Sipaing, sir, sa diri sa probinsya sa Negros Occidental, ano kadako ang damage sa gintuga sa bahin sang katubuhan? Do kadako gid bombodan swerte nga hindi basko ang hangin. Kagdaig lang. Ang problema, kasaksi ka man na, kaya diri man tatanang nag-ilistar. Di ka dugay-dugay sa tubig. Puwerteng ulanay, kadungdong parmans to. Oo, amo gani, oo. Kada hugpa sa ulan, daway bala, wayloy-loy, binaldi-baldi ang bobo. Bahay, bumahagi yung bilog ni Negros. Bakit daw nagnubo ang purisa sang tubo? Yes, correct. Tapos palan mo, bombodan, basta bahaan ka gani, ang tawag sinada inversion. Ang tubo, nagabalik sa bata. Ay abi matubo siya mo, kaya nga, gintubian mo. Iyan na mekanismo, ang tubo. Hindi ko nilang ulang, scientific ni. Ang tubo, basta masobrahan mo tubig, abi mauntat na siya kamay. Matubo siya na kay tikin, birahan mo tubig mo. Madulang imutok lamay. Why na to? Mimbis nga makakuha kasin, 90 na lang. Amo katabo. Amo na nga siling ko, nga basta mabaan na gani, may damage gid na. Sa subong, sir, kumusta nang inyong ginaduso nga presyohanay nakalabot na ni sa opisina ni Presidente Marcos? Yes, nagsulat na kami sa SRE, nagsulat sa DA, nagingyo kita sa Presidente nga kung pwede mabayanihan na yung aton consumer. Imbis nga mangayo kita bulig sila, madala di sa mga relief goods, no. Asa mo lang ng kabagay ang aton ginapangayo nga kung pwede buligan kita sa presyo. Ite bombodan kabalo kagid sini tanan nga planter why nila naging pabayaan ng ilang mga empleyado mo. Ang nakaligo ang mga balay tanan libre na tanan gin pabangon liwat gin pangkayo gin pamuligan. Si aton na obligasyon as planter. Hindi na pwede nga mga empleyado ta pabayaan mo lang. Hindi na pwede.
Di may dako na mga cost na to. Di ba pangayo bulig sila. Ang ato lang yan sa presyo. Puligan na to sa presyo nga hindi maglampos. Oo. Di ano ang subong wala pa sang mensahe alin sa Office of the President sa inyong panawagan, sir? Sa pag-intindi ko, ginakuha nila ang tanan nga datos, ginakuha nila ang tanan nga rekomendasyon, kag mapagawa sila sa ilang analysis kung pwede o hindi. So sa intindi ko, daw hindi man sila mabugat mag-pa-intindi, kay kabalogid sila. Kabalogid si Presidente nga damo damage. Kaya nagtiyog siya mo, kita mo naman to sa TV ka, damo to lugar ang ipanglupad niya sa helicopter, lintanaya tanan. Okay. Lubogid to, tanan na flooded dito mga pinaka-probinsya to na flooded. Amo gani man? Oo. Papasalamat lang kita din, tama ka na kung ang dami sa tuga. Sir, salamat gid si mo nga oras kag makuha lang kami sa update kung ano ang mapayag naman sang atong nga presidente kung anong latest sabi niya ang reaction may kantanan sa inyo nga ginpadangat nga concern siya, sir. Sige tawag-tawag lang mo ba lang kung may ara tabago i-share ko sa imo. Okay, sige. Sir, salamat gid kag may hapon sa liwat. Salamat. Thank you. Si Mr. Manuel Lamata, ang presidente sa UNIFED. 8 minutos Banwa ang nakaligad sa Tagnang Alauna. Hindi pala Banwa sa ato mga Facebook viewers. Samot nakabakal ka mo lately sa kalamay, pila ang presyoanay. Daw mo lang yapon di ba? Nakibot ka ni ko sa nagligad ini, personal experience ko ni. Pakikitanaw ko sa kalamay, sobra siya ng kilo mo. Pero nagbakal gigot ya Banwa kalamay. Kay kinalanong ko kitang kalamay. Bisa di pang kalamay lang sa kape. Ahay, imbis nga mabakal ko isa ka kilo nga kalamay, kay balo ka mo Banwa kung pila ang ginbakal ko? Tunga sa kilo? No. Ang ginbakal ko 1/4. 1/4. Ayo. Siko, dili lang ko ani sa 1/4 Siya, magtimpla ka subong kape. Tunga sa kutsalita, pero tinakatamis bala. Ginakondisyon ta lang mind naton. Siya nagtambi subong ang kalamay. amo nang pamangkot ko gina sa Kaiser sa Kaiser Lamata. Tiwan lang ko galing magsiling blaga. Ya katamis gid bla subong sir sang kalamay. Kay 1/4 tunga lang sa kutsarita ibutan mo sa kape pero tinakatamis. Gali kay gin kondisyon mo na lang ang imong mind. Nga tunga sa kutsarita nga kalamay pero tinakatamis kay para nga hasan lang dira. Kay kung isagid ka kutsara nga kalamay, kahakog. Di ka mahal nga dahil sa kalamay, duway na chance iya magnubo. Kabin pag-isubong Banwa nga padayon nga nagasaka nga atong inflation rate. Kag padayon nga naganubo ang aton nga peso ikumpara sa dolyar. Di mismatch gid. Iba dyan mo na nga hinali nga maglabot na sa 60 pesos ang kambyo na isang nga dolyar. Ay, lumpiga kita. Sige. 9 minutos sa kiligan sa Tagnang Alauna, Banwa. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka importante yung mga panumdom. Stand by. Yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic sa wala
Pula kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics. Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bumbuana Isoto 19 minutos na kaligad sa tag ng alauna. This time kuan ko ang report ni report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Preparation sa mga kapulisan sa kapistahan dito sa siyudad sang Silay kag sa sining 1 week gining celebration kag ang ining pagselebrar sang Al 5 de Nobyembre. Sa piyak ka linya, Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Mamodan. Pertigid ka sa ako sang syudad sa Silay, especially ang nagahatag sa aton sang peace order o nagapanguna sa pag-observe sang kalinong ang ating mga kapulisan. So, pagla tapos ang ganitay, yung mga kapulisan tawagan prior sa mga event pang celebration, nag-meeting naman sila sa security plan, ay ang ilagi na celebrar more than 1, or more than 2, kay niara sila sang fiesta sa ilasin nga patron saint, which is a 2 weeks nga celebration, kag until November 13 na natapos, kaya nag-2 till October 24. November ano start? Yes. November to So, October 24 until November 13, ang ilasan na yung kapistahan sa ilaman nga patron Pamudan. Asa nagsugod diya sa October 24 pa? Yes, Pamudan. Okay. Tubtob November 13. Yes. Pero November 5 may arap pagin selebrasyon nga Al 5 de Nobyembre. Dako na celebration naman ang natawag na 5 de Nobyembre, Kay kung ato naman
1898 siya na tabo no Spanish colonization diri sa Negros Occidental kakadako sa gingampanan sang Silay City. Kalakit naman ang bagong city ha sa sining revolution nga nagalunta. No? So, ang Silay City, bamudan mga patigayon sa pila ka mga programa just like before nga wala pa sa pandemic kagati ina-expect na sa mga kapulisan mga ka-overwhelm wala ang tao no kay kadamudaan sa mga nagbalik na gid nga activities or mga ceremonies or festival man abi kalabanan do nagkahalangawa wala sa tabo nga stampede so silang tani matabo man da sa ibang lugar just like abi Silay City nga ang public plaza lagi nadugukan sa tao kaya actually may mga case ko dra pambodan nga nakahilera no? Just like abi sa pagsulod sa Bacolod City sa mga Terra Festival so ang ibanta ng mga utod nga itaga sila gakadto man so subong okay gid ang ila sa nga preparation kag pagbantay kay Silay City Police Station ang ara dara nga nagbantay padan sa bilog nga area sang sila especially sa ginadugukan sa tawo may ara sila sa orientation halin sa ibang unit just like ang mga mobile force company bala kadan sa Negros Occidental nagabulig sa pag-secure sa mga katauhan dira kag ang aton sa mga kabataan or mga tao balagat pa lang umudan no ang mga kabitanta naging plano parang sa ila nga ti pakaunon nila para di bala sagay panghayo dira ang saliin ng okasinong nga tawo nga makita nila okay kalawayman umudan so ang pagsulebra gina-highlight diri ang 5 de Nobyembre kay sanligan nga mga duha ka tuig nagapatigayon nang yasang lamay nga program matag lang laying no tapos ang mga opisyalis sa gobyerno matipundra matag lamay nga mensahe but siniya kung ano ang mga tradisyonal no pag madugang pagabag-o ng mga activities amo man ang ilang paghimuon pamadan so dako ang kanan sa aton sining mga kapulisan okay diri man sa Capitol pamadan sitaraman sa program workshop no sa buwas sa aton nga bantayan tagaman sa Bago City so pamadan aton namatian ang hepe sa City Police Station si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Nag-start naman kita kay October 24, nag-start na ang aton nga mga kiosk sa sa around City Plaza. So may mga tao na nagakalagto since October 24. And sa amon nga preparation, we have enough personnel to cover the whole area. Kay Plaza area lang man may peryahan kami may mga kalan-an. So amo nang ginaano namon, gina-priority namon nga wala kita sang mga incident maskin minor lang like mga salisi, mga theft no kay damo sang mga galagaw-lagaw manyakwan and to address those issues sa sa security ginapalibot nato ng aton nga intel ang WCPD manaway sa mga kabataan nga mga libot-libot kag magpangayo so ang plano namon da is tipuno namon diri sa police station kag pakanon para at least hindi na sila magsagi kalinibot no and so far since the opening sang sang fiesta kay fiesta ni San Diego mo yes oo patron saint patron saint ang 5 de Nobyembre sa November 5 lang kita saya no so subong niya ang fiesta niya sang Katoliko nga kuan diri sa Silay and ang fiesta that is a 2 weeks activity. Okay. 2 weeks activity. Hasta pa kami sa November 13. No? So, continuous na ang activity diri sa Silay. And sa amon nga mga security personnel na ngayon makita sa NOPOS ang augmentation from first Negros Occidental Mobile Force Company. May man kami gin-request sa Regional Public Safety Battalion 6. Siguro Talisay and AB Magalona to beef up ang amon nga security preparation diri sa Silay. Ano masabi mo sa mga tao kay kaka-overwhelmed sila kay after 2 years tinabalik mga festivity kay ang iban kakataw kakastampid bala. Yes, so amo na ang
ang paabot namon sa maabot nga piyesta kag sa sini nga piyesta minatay gid no. So that's why ginamon ni Bosisi ang pagplano especially sa traffic. Ay una na nga mga buhol-buhol da ang traffic gid no. So I think we're ready for tomorrow's highlight no sa Fiesta Minatay and the coming 5 de Nobyembre and the whole preparation during the San Diego Parish Fiesta. Pahanomdom sa tanan nga mga silaynon, kumulo yung silaynon, mag-cooperar kita, i-report nato ang mga sa tanaw ninyo daw posibleng kriminal or may mga intensyon nga malain. Agod nga ang aton nga pagselebrar sa mga okasyon nga nagasunod-sunod sini nga mga tinion maging hapsay kag malinong no. So kita tanan sang aton nga festivities. Yes, Bambudan. So, amo na ang kalinong lang ato lang tani nga pagkaluntad no, kaluntad. Kay ti syempre kabudlay kung may ara sang mga nagakatabo na hindi amo. So, halong lang gid kapag program. Amo gani man no, importante nga wala sang mga kung ano man nga towards incidents sa magaluntad kag wala sa mga krimen. Bombo Grace. Yes, Bambudan, full alert aton sini nga mga kapulisan just like diri sa Bacolod City sang Mascara Festival. Nami lang no, matian. Wala krimen. Amo gid, oo. Yeah. Bisan ano nga pag dapat ang paminsaron tayo nga magkinalipay kita, hindi nga magpaminsar kita sa kung ano nga pwede na tumimo nga kalainan sa pareho naton. So bali ang highlights sa kapistahan sang Silay amo ning November 13 Sunday. Yes, Bambudan, tignan mo ginatao makadto kay base pala may mga lights no nga nami sa Silay City. Okay, sige, salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambudan, ini si Bombo Grace ang lugatong report para sa Umansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Ang report may kanta na sa preparation sa mga kapulisan dito sa Silay City, sila kapistahan kag Subuman sa sining commemoration sang Al 5 de Nobyembre. 28 minutos ang nakiligat sa tingnan nga launa. This time mga kabanan, kuha naman natin ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ang New People's Army nag-ako nga sila ang may kaymuan sa pagpatay sa isa ka ginaligar intelligence officer asset, no? Intelligence asset sa Philippine Army dito mga kabanan sa Sipalay. Yari ang report upod sa kay Bombo Carla May Defensor. Hibaloon naton kung paano ano ang mapayag sini sang Chief of Police mga kabanan sang Sipalay City PNP. Sa sining pag-ako sang New People's Army nga sila ang may kaymuan sa nasamit nga krimen. Sa Piagalinya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Bombo Carla sa Piagalinya. Kung ano ito na report. Bombo Carla, please come in. Yes, Bambudan, ginaligan mga NPA ang nagpatay sa kaya Texon Bambudan. So, ini nga shooting incident, nagluntad ini sa may nagluntad ini Bambudan sa may Sipalay o kung sa may barangay Manlukahok, Sipalay City, Negros Occidental, Bambudan. Kung sa diin ang biktima diri amo si Dominador Texon, 30 anyos, nagresidente ini sang Subanon, barangay Manlukahok sa nasabitan nga syudad Bambudan. Susunod kay Police Master Sergeant Robert Castro Bambudan ti ini nakigasapol ini sila sa katapo sang kung sang Philippine Army Bambudan to confirm kung ini si Texon Bambudan miyembro ini sang o kung isa ini siya ka intelligence asset Bambudan sang Philippine Army. So makigsapol ang kapulisan kag ang Philippine Army to confirm kung isa man gid ini siya ka asset kag isa pa Bambudan nagpagwa ang New People's Army sang statement nga sila no kung ging ako nila ang pagpatay sa kay Texon ay tungod nga Bambudan nagwa nga nagapang ano ini siya no nagapang biktima ini nga
biktima no nagapang silot ini siya kag nagapangawat bombadan pero ining si Tikson nakuha naton sa katapos sa kapulisan sang Sipalay City Police Station nga may-ari ini siya previous case bombadan. Ang iya sini nga previous case murder nga natabo ini sa Kanduni kag bombadan ti ang biktima diri niya ang napatay gid. So sinilang gid siya nga 2022 nakagwa sa prisuhan bombadan. So ini nga natabo sa 2020 wala man ini ginadula sa kapulisan sa Sipalay City Police Station kag bombadan ti ang ginako sa NPA wala man diri nagakadula ang ila sini nga investigasyon kag bombadan ti nagapangita pagid ini sila sang mga detalye regarding di sa pag-ako sa New People's Army sa pagpatay kay Dominador Tekson bombadan. So bombadan pamatiyan dala nato napahayagi kan kay Police Master Sergeant Robert Castro. Ang update sa mong mama, subnaw mama, under investigation dyan. Sa nga army, ini sa Tekson. Upar mama, ginapalo up naman subong actually, may meet up kami sa mga matabaw po sang Philippine Army, kay kami ma-istoryahan kami kung i-confirm kung ilan mga din yung ilan ni asset. Oh, sir, ang NPA magpagawa sa statement nga sila kuno sir ang sila ang nagpatay sa kay Tekson. So par ma'am subong under investigation Japon kay wala pa kami evidence to prove sila bang gid. So ma-update lang kami ma'am. Sir, may previous case in sa Tekson sir. Before ma'am, may previous case na sa ma'am way back 2020 sa Kandune for the crime of frustrated murder. Okay, 2020 siya na priso and then saan lang? Last month, 2022, he was released through probation. Last month lang? Sa Kandune siya yung na preso? Yes ma'am, gin-commit sa Kabangkalan BGMP kag dito sa nag-apply probation and then he was released. Anong rason kung nahimo nila sa area sa Kandune? Actually ma'am, before, ang complainants ang during the time is iyang ning bilas kay asawa sang iyang utod. So that's the time nga tod sa digto kag may inom-inom mo natabo kag may misunderstanding. Okay, so napatay ni dito sir. Okay. So 2020 then ako 2022 pa. Ginadala nyo man ni sir ang natabo last 2020. So actually ma'am, wala mo na gina-set aside sang si Palepinpe ang motive of revenge sa previous case siya. Isa sa mga rason sir. Yes, ma'am. Pero sir, sa NCA, sir, arap mo sa inyo, sir, na investigation. So, para ma'am, nag-declaration sila, nag-declare sila, so kapangita pa may evidence to support the paper na naman, ma-update lang kami. Bombadan, kaya mo na i-update lang ini nato liwat kay tinagkita na palang ini ang katapos ng kapulisan kag Philippine Army to confirm kung asset magid ini bala si Dominador Tekson na bombadan sang Philippine Army. Okay, sige. So bali may previous case gali ni siya. Yes. Kaso nga ano tong kaso niya, murder? Yes, bombadan na murder kay tungod nga mayara sang pag-inom-inom si bombadan na base kung naglalisanay ini sila sang biktima kag nagluntad ang insidente bombadan so sinilang gid ini siya nakagwa. Ang kaso nga murder, hindi ni siya probationable nga ma-release ka through probation nambal niya. Pero how come nga nakagwa ini siya kay murder ang kaso? Hali mo nang kwanon tageda bombadan no kay ti under investigation pa sige lang kay anyway. Ati way ta kibalo ko na gid ang circumstansya nga na-release ni sa prisuan. Amo gid gani abong patay. Amo gid gani abong bodan. So ibalon ta lang kung ano pag ini ang rason kung agin luthang ini nga biktima bombadan. Sige. Bombadan na may nag-report ikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, si Set of World #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report may kantanan sa siling kamatayon sa isa ka ginaaligara nga intelligence asset sa Philippine Army dito sa siyudad sa Sipalay. 35 minutos manwa ang nakaligad sa tagna nga una diri sa ato pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto. Daw ginakulapos kita sa oras diri sa aton nga pagpangalagad.
Ato na Christmas countdown. 51 dias na lang. 51 days na gilang ang nabilin kag Christmas na. Wala na kita sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan no Bomboana isodop danay naman kita sa Lunes. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat art. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini mga suki sa mga naka-tune in na kanagalantaw, sa aton sini iyang nagapamati una no sa nagasigabong naton nga frequency
ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Ang radyo tabla mga kabombo nga pwede iyang maliso. No? Normal nga klase ng radyo nga pwede naton maliso mga kabombo. Sa 630, 630 kHz. So sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton sining masuki. Sa mabutan sa aton si Paguragwag ti hello lang dira no mayong hapon. Mayong hapon sa tanan dira nga nagahiray-hiray na hua. Sa tanan nga nagapamati ara man kamo sa inyo sinitag sa ka balay, ara kamo sa gwa sang inyo sinibalay. Kung kaisang nami balakon may ara kita sang papagpapag sa gwa no. Kung sa ano pa sa iban nga balay ti may balkonahe kamo. Pero ti lain gidjayang open bala nga space nga ang inyo siniiya nga ginahigdaan nga papagpapag yara sa dalom sang kahoy. Di bala mga kabombo no? Sa idalom sang kahoy, lawaan man dira o kun ano man dira ka kahoy, lain gid nga makaano kamo dira makahulo higda, makaulo unwind samtang ti ara man dang inyo sining radyo nga naka-tune in no sa 630 kHz 630 silisoan sa inyo siniiya nga mga radyo kaangay sini normal nga radyo nga pwede maliso. So sa mga yara na dira karon sa ila siniiya nga papagpapag nagapulo pa hangin at the same time although nga kung mag-ulan ti do ka ano man no ka rigma nga ka sagwa ti sa sulod pero subong kay ti daw ka okay ged ang panahon mga kabombo no kung ang iban ti ara man sa balkonahe no sa inyo sila dira nga bulo balkon sa inyo si balay ang iban nga katigulangan nato nya ti may humba gina yan no may rocking chair mga kabombo no samtang nga nagapulo pa huway pulo piyong-piyong, pero ang iba nagakatulugan ba yan, no? Hindi kita dapat matulugan kay hindi naton ma-enjoy ang aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang kung matulugan kamo. Pero ang iban, ginahimo nila pampatuyo ya ang kahapon lamang ni Miss Jazz. Especially sa una, ang aton siniiyang nga official soundtrack. Ang intro pa lang to yaya. Ang Till na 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 di ba la, no? Bawo sining nila. Miss Jazz, ang imo si kahapon lamang, ang imo si soundtrack sang una nga Till, amo na yung amon si ginahimo nga pampatuyo. Parang makatulog sila yakon ato na panahon ti kundi ma-forfeit no ang aton sila purpose to listen. Kinahanglan niya ano landa idag-idag landa kag ang dalunggan niya ano ni bugtaw no. Ang mata gapiyong pero ang dalunggan bugtaw dapat. Para nga mag-inupdanay kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Okay? 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. That's the power of radio. Wala na sang makatupong pa sang radyo, mga kabombo. Despite of the new technologies and modernized na nga mga klase sang instrumento, no? Subayin sa mga komunikasyon, no? The advent of the so-called communication, mga kabombo, social media, etc., etc. Pero, di nagapabilin sa gyapon ang radyo. Bisan ano pang matabo yung radyo ara no sa sulod sang balay. That's why we have Bombo Radyo, mga kabombo. No? Pero syempre pa, ara naman kita, we're going with the tide. We are going with the flow no sa moderno sa karon sang panahon kay modesty aside, ti ginapabugal tagid nga ang Bombo Radyo Philippines, we are already fully digitalized, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang pagserbisyo sa inyo, fully digitalized. But siningon, tanan nga klase sang social media, mapa TikTok man, mga IG, no, especially Facebook, kag YouTube, ara na yung Bombo Radyo. That is why, no? Try to connect with us, no, sa YouTube, sa mga pa dira tukib nga ara na kita sa YouTube, may YouTube channel na ang Bombo Radyo Bacolod. So don't forget to like, subscribe and share, mga kabombo, no? And don't forget to click the notification bell below.
Sa mga nagalantaw dira sa aton sila nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, hello and good afternoon. Kaway-kaway. No, kaway-kaway sa aton sila nga mga watchers and viewers. And of course, aton si Facebook Live. Hello, hello, hello and good afternoon man dira. No, sa tanan dira nga nagalantaw sa aton si Facebook Live. Mga kabombo, good afternoon, good afternoon. Siyempre pa sa aton siniyang cellphone. Ara makita no sa aton sining cellphone mga kabombo sa aton si Bombo mobile app. So kinahanglan ang inyo sining cellphone no naka-download ang aton sining Bombo mobile app. Pag download mo no kita mo da ang Bombo Radio Philippines. Pag download mo ara na dayon ang Bombo Radio Philippines. No just choose Bombo Radio Bacolod. Sa mga wala pa naka-download ha sa ila siniiya nga cellphone, download na kamo mga kabombo. Agon nga ma-enjoy ninyo ang aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming. And then you click live sa Bombo Radio Bacolod, no? Sample na iniperme para kamo man ang maka-enjoy sa aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming mga kabombo diri sa aton siniiya nga cellphone. Ang cellphone ta, no, it's already a necessity. Botsilingon, hindi na niya luxury. Kada isa sa aton may cellphone na. So, kinahanglan ang aton siya cellphone well-equipped ina mga kabombo. No? Sa aton siya mga dear listeners, sa aton siya masuki, ang aton siya cellphone dapat well-equipped na downloadan sa Bombo mobile app. Agon nga makapamati kita sa aton siya nga crystal clear nga live audio streaming. No? Kag-ara na dayon ang inyo siniya nga pagpamati mga kabombo. No? Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang kag sa ibang pagin nga palatuntunan diri sa aton siniya istasyon ng DYWB Bombo Radio Bacolod. So kompletos recados dapat aton siniya nga cellphone no kinahanglan well-equipped embedded ang Bombo mobile app for crystal clear nga live audio streaming. Okay, nakita dira mga kabombo, no, na ano ko na kamo, na welcome ko na kamo. Sa aton siniya mga dear listeners, sa aton si Masuki, by the way, subong adlaw, no, Nobyembre 5, o Nobyembre 4, no? Buwas ang aton sining local holiday, bangod kay ti magadumdum naman kita sang importante itabo sa aton siniwaragta sa aton sining probinsya sa Negros Occidental. Ang 5 de Nobyembre, mga kabombo, ang Negros Revolution, Negros Day, paghiwaton na buwas nga adlaw mga kabombo. So buwas November 5 of the 9 naman kita diri ang mga Negrosano na mga Negrense dapat magaisa ini kay hindi niya mapiyungan, hindi na niya maislan, hindi na niya malipatan, labi na gid sa mga buhi pa, may buhi pa man subong no. Ang iniiya nga Negros Day 1898 mga kabombo no sang natabo ining maragtason nga adlaw diri sa aton kung sa diin may na ano pa yan natukod pa yan nga Negros Republic, no? Imagine, ang probinsya tiyan nangin pungsod, nangin republika sa madali lamang nga panahon. Imagine, no? Nangin isa ka pungsod ang Negros, mga kabombo, ang Negros Republic of Negros. Buwas aton ina nga liwat nga dumdumon, no? Sa aton siniiya nga pagsaulog sang 5 de Nobyembre, mga kabombo. But today is November 4 and it's a Friday, mga kabombo. Sa aton sining mga dear listeners, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's Christmas in the air, you can feel it anywhere. Kay subong, pila na lang, no? May ara na lamang kita. May ara na lamang kita 51 dias, mga kabombo. 51 days to go before Christmas. Kamusta na? Ang Bombo Radio Philippines, nagapaligay kita sa aton siniya countdown. Agod nga ma-tune up na kita bala, no? Kung sa ano pa gina-tuning for the most wonderful time of the year. Ang Christmas, ang bulan sa Disyembre. So, we have already 51 days to go before Christmas. Sa aton sining mga kabomboti, kamusta na ang aton siniiya nga preparasyon? Sige lang one day at a time. Hindi magpa-pressure. No. Dapat mag-enjoy kita sa aton siniiya nga December. Hindi magpa-pressure nga subong pa lang nga daan, pressured ka na. Hindi. Reminder lang niyang aton siniiya nga
nga pag ano sa inyo mga kabombo, nga dulong sa inyo sa aton sing Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, agud nga ma-aware kita but not to pressure you, no? Agud nga maka-amat-amat kita one day at a time, samtang layo pa. Samtang we have still ample time to prepare sa aton sini pinaka-importante, pinaka-positibo nga madulot nga espiritu, no? Ang hilikoton sang pamilya sa sulod sang isa ka tuig, amo ning pinaka-importante mo. Isa sa few important celebrations no sa mga pumuluyo, no, especially diri sa aton sa Pilipinas. Ang Christmas Day mga kabombo, no. So we have 51 days to go before Christmas sa aton sini mga dear listeners. Philippine Standard Time in punto 2:00 na ang takna sa hapon. Kamusta kamo dira man? Kamusta ang aton si mga suki ari aya? Ang ato naman siniiya nga pampa good vibes. Opening song nato. Sa nagligad nga 3 kaasud-asud nga adlaw, aton gin feature ang mga grand winners naton. 3 sa aton sini nga Bombo Music Festival. Sa nagligad nga 3 days asud-asud, no? Ang aton sini nga Bombo Music Festival 2023 grand winners. Ang aton sini nga grand champion, of course, ang The Vows, na nabatian naton kahapon. Ang aton sini nga first runner-up, of course, ang gin-feature din naton ang I'll Be Right Here by Your Side. Ang aton siniiya nga second runner-up mga kabombo, no, ang LDR. Nga kahapon gali amo na ang aton gipabati sa inyo. So this time ang aton naman nga feature ang 3 man ka mga grand winners, no, 3 grand winners sang Bombo Music Festival 2019. For your information, para nga hindi lamang yung ginapabati ko diri sa inyo si palatuntan with matching background, of course, no? Si Ms. Justy ang aton silang foundation research gidamon or research department. That is why my background ginay kinahanglan, no? Ang aton sininga para today in history. Ang aton siniyang igapabati sa inyo natapos ng 2020 nga grand winners, 3 sila. Subong sugura nato ng aton sininga 3 grand winners sa Bombo Music Festival 2019. Yari makabombo, una kita sa aton sininga grand champion. Of course, ti ato naman na iyang napabati diri every now and then. Ang aton sininga pambukas nga bahano diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Wala sang liwan ang ambahanon, ginatiguluhan ngano. Isa man pa kaangay kahapon LDR, no? Isa ka Visayan song, no? Isa ka Cebuano song mga kabombo, kag amo man ang LDR o ang aton siniiyaga feature ang ngano. Just like sang LDR mga kabombo, no? Ang ngano mga kabombo nga igaamba ni Mr. J.R. Oclarita. So yari ang aton si pagpabati sa inyo during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 ang aton si grand champion. Why nga bakit, no, ang ngano? Here it is. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, antuson na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yun ay kita. Ang ikaw ako
usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sabitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang maski sabitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang og wa nailangin. Apawa mo kini hibalo ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Bato na lang sabitan lang ko. Bato na lang maski sabitan lang ko. Amoy at mga kabombo ang aton sini nga pag-feature sa Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019. Ang ambahanon gin-compose ni LJ Manzano. Kag gin-interpret ni Mr. J.R. Oclarit. Kag sa among tuig sa among edition, 2019 edition, mga kabombo, background lang gid sa among ambahanon. Nanging Grand Champion ining ngano, kung sa diin ang interpreter nga si J.R. Oclarit, amo man ang best interpreter. No, just like kahapon, no, sa aton sini nga LDR, mga kabombo, si Jose LG Fuentes. Amo ini siya ang second runner-up, no, sa Bombo Music Festival 2020. Pag at the same time, siya man ang best interpreter with matching ukulele, mga kabombo, kahapon, no? Aton ina nga pabati kagin pakita sa inyo ang iya sining performance during 2020 Bombo Music Festival Grand night, mga kabombo, no? Tisubong amo man ini, siya man ang best interpreter, no, si J.R. Oclarit, kag amo iniya ang grand champion ngano, mga kabombo. Nga aman, why, bakit? Kung ang klase sang paghigugma napunan sa masamisang nga ahaw,
nga hindi mo kuya palangga. Nga daw naglasay ka na sa akon. Nga may iban ka na. Doa mo na sa masabi. No, ang isa ka pagigugma nga napunan sang pamangkot nga why, nga bakit, nga no. Kung kaisa amo na siya ang pagigugma nga daw natuon sa pagkapaltik. Kay kung ang pagigugma matudtuod kag putli kag genuine, you're not looking for anything at all, no? Daw wala ka na sang pangayuon pa, wala ka na sang... Although nga ang pagpamangkot, natural lang na iya, no? Kay even love is not perfect. Ang earthly love ni naton, hindi niya perfect. Ang perfect lang gina pagigugma, among iya sang aton siniiya nga mahal nga makako, of course, no? Wala na iya sang may makatupong. For diri sa kalibutan, no? Imperfect by itself, pero tikon himpit ang pagigugma sa isa ka tawo, sa isa ka lalaki or sa isa ka babayi. Ang pagpamangkot nga kung kaisa daw daw mambal tabala nga daw hindi na maayo nga klase sang pagpalangga. Kay kun himpit ang pagpalangga ang ginapakita sa imo, wala na naiya sang hagay ka pamangkot ang imo sini partner sang nga ahaw. Nga nagakagabihan ka pa uli. To the point ka nagakaagahan ikaw. Nga daw na naglasay ka na no, sa akon. Nga pirmi ka na lang yan nagalakat. Diin ka nagakadto. Nga you don't give me flowers anymore. Nga sadto daw adlaw-adlaw gapangaluyag ka pa lang yan, may flowers na. May rosas na. Pero nga, subong niya, wala naging kaya flowers ginahatag sa akon. You don't sing me love song. Wala naman sang harana. Wala naman sang mga sweet nothings nga pakita sa akon nga no? Why? Bakit? Nga no? Kaya mo na sa masami ang magasugod ang problema sa pagigugma kon wala nang ginatawag nga satisfaction sa both parties, no? May ara na sa ginatawag nga kakulang. Pero you know what? Ang ginatawag ko nga paghigugma, ang matutun nga gugma, no? Earthly love, you're willing to sacrifice. When we say sacrifice, you're willing to accept the real truth, mga kabombo, no? Ginabaton mo ang kapaltahan niya kung nga wala na siya naghatag sa imo sang rosas, no? That is why ang may ambahan no ang why you don't give me flowers, you don't sing me love song ni Barbra Streisand, no? Isa ina sa madamo lamang nga mga petty things nga ti simbolo or hudyat senyales sang pagkahuyang na sang klase sang pagigugma. Although nga you have to give your partner the so-called benefit of the doubt, no? Not necessarily nga kung wala kaniya ginahatagan sang bulak, hindi ka na niya palangga, no? Kaya ang bulak na iyan, material lang na iyan. Bisan nga wala na sang bulak, pero ang iya sini nga paghigugma sa imo putli ka nagapadayon, no? Kung sa pa yati, be practical na lang. Nangin practical na kamo sa inyo si pag-upod bilang magnobyo or magnobya, how much more sa mag-asawa. Practical na lang kay kung hindi, wala ko ikaw ginatagaan sa mga rosas, kaangay sa una nga adlaw-adlaw nga tanan nga pangaluyag ko, rosas. Pagkatapos kada anibersaryo, rosas. Di not necessarily mean nga kung wala na ko naghatag sa imo sa mga rosas. Sabi na gid sa bana, hindi man siling you will dayon nga maghambal ka bala nga ka dayon inang hambalon mo dayon nga hindi na ako palangga, no? Kay base ang imo siniiya nga spouse or especially ang bana practical, no? Pero kung ang mga pamangkot bala damo na nga mga pamangkot nga why bakit ti na siya mga senyales na sang hindi na ya balaya hindi na ya kontento ang isa ka
partido sa duha ka mga partido nga nagapalanggaanay, wala na sang ginatawag contentment, no, may pagkakulang na. Pero sa nasiling ko na gani, no, tutuon nga paghigugma, you're willing to sacrifice. You're willing to forgive for how many times? You're willing to give your partner the benefit of the doubt. Kay kung palangga mo isa katawo, hindi mo na madali-dali mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag sa aton si Masuki, amo na siya ang ambahanon ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka para na ko. Ay, hindi ka para sa akon, haw. Nga ahaw. Ate, sige. Pampa good vibes si Miss Jazz, no? Paingkang tanan sa aton sila nga pambukas nga bahanon nga, no? Ang Grand Champion sang Bombo Music Festival 2019. And tomorrow, ang aton siniiyang padanas nga first runner-up naman sang Bombo Music Festival 2019, no? Ang ang dasun, no, sa aton sini nga Grand Champion nga ngano. Amo naman ina makabombo ang Bagyo, okay? So that's one of your favorites, no? Isa ina sa mga gina-request diri ang ambahanon nga Bagyo kay kanami isang wala labot kanami isang pag-interpret kanami man sang lyrics, mga kabombo, no? Hindi kaangay ni Bagyong Paeng and the rest of the Bagyos na naglabay diri sa aton nga destruction ang ginhatag sini sa aton. Ini nga klase sang bagyo ya positibo ang madala sini nga mensahe, no? So that's gonna be tomorrow ang aton si first runner-up sa Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon Bagyo, no? A little bit of history sa aton sinig na pabugal nga mga ambahanon, no, sa Bombo Music Festival, ang kaugalingon nga pailis-indis sang Bombo Radio Philippines sang pag-compose mga original beautiful songs. Kaangay sang ngano, dawaton na lang masking ginasakitan ako. Ngano. Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo. Yari anay hua. Ang aton siniiya nga pila ka mga panumdom, no? Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang. Upod na sa aton siniiya nga Today in History. Today is November 4, very important day, no? Sa aton siniiya nga Philippine history, no? Isa naman ka presidente, former president ang aton sinikilalahon kay subong adlaw isa ka importante nga petsa, no, sa iya sinikabuhi. Who is that former president nato, no? Kinahanglan na kay balo kita sa mga kabombo, especially sa mga bagong henerasyon. We should know the history of our beloved motherland, the Philippines, sagud nga ma-appreciate nato, no, ang mga naagyan sini, ang mga kahapon lamang sini, matutol nga kahapon lamang sini, ang mga public figures, no, ang mga importante nga mga petsa, no, sa aton si Pungsod Pilipinas, for us to for us to appreciate, no, ilabi na gid sa aton sa mga bagong henerasyon, no, sa mga millennials, mga bagong henerasyon subong nga ma-appreciate ninyo ang aton siniiya kung ano kalapuyot, kung ano ka madinuagon ang naagyan sini, tubtub nga amo ini karon ang aton sin status, we are enjoying the so-called freedom that we have, no? So sa aton si kapo lamang today in history, aton nga kilalawon isa sa aton sining mga presidente sa aton sining Pungsod Pilipinas. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values.
At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa Philippine Standard Time, 43 or make it 23, no? 23 minutes, no? 23 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang ini sa gyapon nyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Biyernes, bispera sang al 5 de Nobyembre commemoration. That's gonna be tomorrow. Local holiday sa aton sining iyang mga fellow Negrenses, mga kabombo. So antes kita magbasa sang sulat sa sining hapon ang mga kasaysayan, no? Sang aton sini iya matudtod nga makasaysayan sa aton sini iya nga mga tagpalamati nga nagapaambit, no, hindi madalok sa ila sini iya nga mga eksperyensya sa kabuhi, no, ginapaambit agon nga makuan sang leksyon kag inspirasyon. May premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala, no, may kwarta man nga ginabaylo sa paghimo sa inyo sa makasaysayan. O kung wala, no? Ang importante da iya, mapusla nato na aton sining makasaysayan. So, I'm just always inviting you to share your true to life stories, no? Agon nga makuhaan sang lessons in life and inspiration sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. If you want, no, pinaagi sa aton sining nga
Zoom, no? Ma-interview ako sa imo, ipaambit mong imo sa kasaysayan pinaagi sa Zoom. Why not? Kung ara ka sa iba na pungsod, hambal ka, Miss Jazz, kiti ari ko sa luwas ang pungsod, why gid problema? Ma-Zoom ta, di gani ma-video call kita via FB Messenger, mga kabombo, no? Padala na kamo, pwede man isulat lang, no? Pwede man sa Facebook Messenger, kung layo ka isulat, kaga post ka lang dara ipadala ka, download ka da sa inyo sining mga pictures if you're sharing about your family, your parents, si tatay kag si nanay mo, mga utod mo, ang mga tawo sa imo sini nga kabuhi nga hindi mo gid malipatan no nga gusto mo nga ipaambit kung ano ang impact niya sini sa imo sini nga kabuhi in general mga kabombo, no? So padala kamo tagbutangan ninyo sa mga photographs and memories, no? Mga pictures ninyo mga kabombo agud nga ma-appreciate naton kag amo lang ginatuwag bala nga ti authentic ang inyo siniiya nga kasaysayan kay ti ara may mga ebidensya nga mga pictures, no? If you want to give tribute, no, sa inyo siniiya nga tatay vis-a-vis sa imo sini nga nanay, pwede gid, no? Buhi man sila ako na nagtaliwan na. Much better buhi pa sila para ma-appreciate nila, mabatian nila, malantaw nila, uy, ala, ginatagan ako tribute sa akong sini nga pinalangga nga anak. No, how much more kung ara gid bala nga may mga pictures siya nga mga buhi pa siya kay ma-appreciate pa nila. Pero kung nagtaliwan na, it's not yet too late, no? Para shout out mo sa bugos sa kalibutan. This is my beloved father and this is my beloved mother or beloved sisters or mga confidant na nimo, ang imo si mga confidante da sa imo sini kabuhi, no? Why not mga kabombo? Butangan sa mga pictures. Agod nga mataga naton sila sang tribute. Okay? Sige, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa mga overseas Filipino workers daw, gina-encourage ko kamo to share your experiences in life. No? Pwede kita ka Zoom, no? Or pwede man nga pinaagi sa pagpadala sang sulat, no, via our Facebook page or sa Facebook Messenger ni Miss Jazz with matching pictures or kung ari man lang kamo diri ka pwede kamo kasulat, why not, no? Ipadala sa aton siniiya nga address kahapon lamang program, care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. So yari anay hoa, antes kita magbasa sa aton sini nga sulat. Yari anay, ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Sa nasiling ko na tuman ini ka importante nga adlaw. Sa isa ka public figure, no, November 4. Sa isa ka public figure, isa ka public servant, no, mga kabombos ng buhi pa, kay ti nagtaliwa na ini. Ang aton sini nga nangin anay, no? Nangin anay presidente sa aton siniiya nga pungsod nga si former president mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga former president, no, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton mga pinalangga nga matag palawati, His Excellency the late President of the Philippines, Carlos P. Garcia. Sino makadumdum, no, sa kay Carlos P. Garcia? Former President Carlos P. Garcia. He was the 8th, no? Ikawalo siyang nagpungko nga presidente sa aton sini nga pungsod. Ang aton sini anay presidente sa aton pungsod, Carlos P. Garcia. Kay sa kaangay nga petsa subong adlaw, Nobyembre 4 sa tuig 1896. That was November 4 of the year 1896. Mga 126 katuig na nakaligan. So mga bagong henerasyon, no, ara yan siningitsura sa aton si Facebook Live, YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. At least no may madumduman kamo, ay amo na siya galing aton siniik ang
anay presidente nga si Carlos P. Garcia. Amo na siya gali ang nagpungko bilang ikawalo nga presidente sa aton sini nga pungsod, sumugod sa tong tuig 1957 until 1961. Amo na siya si Carlos P. Garcia, ikawalo nga nagpungko nga presidente sa aton sini nga pungsod, Pilipinas. So sa kaangay man nga petsa subong adlaw, no, November 4 sa tong tuig 1896, mga 126 ka tuig na nakaligad. Sang ining Filipino teacher, poet, orator, lawyer, public official, political economist, guerrilla leader, na sa uli nagpungko bilang ikawalo nga presidente sa aton sini nga pungsod, Carlos Polistico Garcia. Polistico gali ang iya sini iya nga middle name, no? Ang apelyido sa iya sini nga nanay. Dao mo na, no? Kilala naton siya as our president, ang apelyido Garcia, pero ang iya sini nga middle name, it's gahambalan kita pero may Carlos P. Garcia, may arap pa gani si Carlos P. Romulo, lain man na yan, no? Pero amo-amo man sila. Si Carlos P. Garcia niya, ang aton siya presidente, ano nang P, Ms. Jasmas? It's Polistico, no? Ang nabunag, that was November 4 of the same date today, the year 1896, sa nabunag si Presidente Carlos P. Garcia sa Talibon, Bohol. Isa ini siya ka Boholano, no? At least may nibaluan ta nga tumandok or native sang Bohol ining si Presidente Garcia. Si President Carlos P. Garcia among ginakabig bilang father of Filipino or father of first Filipino policy. Nga ang ginakabig ini siya nga father of Filipino, father of first Filipino policy. Ini bangod sang paghatag sang aton sininangin Presidente Santos sang priority, no? Inatagan niya sang prioridad ang pagtibong sa mga diretso sang mga Pilipino. Si Presidente Garcia nagserbisyo sa mga pumulong Pilipinhon, so nasiling ko na, humalin sa itong 1957 tubtob 1961. Mga kabombo, no? Sa aton sini pagdugang nga pagkilala sa aton si anay presidente sa aton pungsod, Carlos Polistico Garcia. Ini siya mga kabombo, no? Nangin manunudlo, no? Kaangay man sa iban sa aton si ginapabugal, mga pinalangga naton ng mga teachers, si ma'am, kag si sir, amo man ini siya. Aya sini nga pinaka-foundation ang magmangin manunudlo, no? Nangin Filipino teacher siya. Kag mayo man ini siya mga kabombo, no? Magsulat, no? Mayo siya mag-orate, no? Poet, orator, sa nasiling ko na, kag sa uli nangin abogado pa. Pagkatapos nangin public official, kag nangin political economist, subong man maisog ining si Carlos P. Garcia, no? Nangin guerrilla siya mga kabombo. Kag Commonwealth military leader, who was the 8th president of the Philippines, no? Isa ka lawyer, a lawyer by profession, kag ini siya ang nagsulod sa kalibutan sang politika. Sang ini siya ang nangin unagid, aya sini iya pagsulod sa politics, nangin kongresista siya. Nangin representante siya sang 3rd district, sa katatlo nga distrito sang probinsya, mga kabombo, no? Sang probinsya sang Bohol, no? Ang aton siniyang nangin anay presidente, no? Kag ini siya nagselbi man bilang pagkatapos nga nangin representative or nangin congressman from the 3rd district of Bohol, no? Nangin senator man siya, no? Nagserbisyo siya bilang isa ka senador sa tong 1945 to 1953. Sang tuig 1953, ini siya nagpadalagan, no? Sa sa presidential election, no? Sa pagka-presidente. That was 1953 presidential election, no? Ini siya ang nanging running mate ni Ramon Magsaysay, Mambo Magsaysay nga nanging isa man sa aton sini nga respetado talahaon nga presidente sa aton pungsod nga si Ramon Magsaysay, no? So nagserbisyo ini siya bilang vice presidente, no, ni presidente Ramon Magsaysay, kay ini siya ang nagdalalaog humalin sa 1953 tubtob 1957.
Just like any other nga mga nangin vice-presidente, ang dalagan sini just like sa Amerika, no ikaw naman na dason ang mangin presidente. So after nga iniya wala pa ni natapos gani iya ang termino sang presidente sadto nga si Ramon Magsaysay kay unfortunately sunod sa aton sini iya nga ginapabugal hindi malipatan no nga maragtas no sa kasaysayan sa matudtod nga kasaysayan matudtod nga kahapon lamang ni President Ramon Magsaysay ti ini siya cut off ang iya nga pagserbisyo bilang presidente and everything because he died no nagtaliwan ini siya mga kabombo si Presidente Ramon Magsaysay sadtong March of 1957 rason man nga nagsucceed dayon no nagbulos ang vice presidente niya nga mo si Vice President Carlos P. Garcia kag nangin ikawalo siya nga presidente sa aton sini nga pusod. And then nagpagid siya angkon no nagserbisyo sa iya sini nga full term bilang presidente sa aton pungsod sadtong nagpadalagan siya nagpadalagan siya sa 1957 presidential election. And he ran for a second full term as president in the 1961 presidential election and was defeated by Vice President Diosdado Macapagal, mga kabombo. So, gamay pagid nga background no sa kahapon lamang sa aton sa ikawalo nga presidente sa pungsod the late Carlos Polestico Garcia. Ang Polestico yan niya P-O-L-E. No? It's not P-O-L-I, kundi P-O-L-E-S-T-I-C-O. So, it's Polestico. No? Kay si Carlos P. Garcia, nabunag ni siya sa nasiling na naton sa may Talibon, no? Sa may munisipalidad sang Talibon, no mga kabombo sa probinsya sang Bohol. Isa ini siya kabuholano. Parte sa kapon lamang niya. True to life story ni Presidente, the late President Carlos P. Garcia. Kung sa diing ginadumdum naton, iya sa nga birth anniversary today, November 4. So ini siya, nabunag ini siya, no? Native siya sang Talibon, Bohol. That was November 4, no? Ang yan siniyang birth date, no, 1896. Ang yan sini mga ginikanan, ang yan sini nga amay si Policronio Garcia. Grabe nga ngalan, no? Policronio Garcia. Ang yan sini nga Iloy, amo si Ambrosia Polestico, mga kabombo. Ang yan sini nga amay kay Iloy Lunsaya native sang Banged Abra, no? So, si Presidente Garcia, nagdako ini siya growing up with politics. Why? Bago na yan sini nga amay, no, nagserbisyo sa ito bilang municipal mayor man sa sulod-gid sang 4 ka termino. No, nangin alkalde ang yan sini amay sa ila sini iya nga lugar. And then, he acquired his primary education. No, nagbuto si Presidente Garcia no, sa iya sini nga elementary or primary education sa iya sini nga native town nga among Talibon. Then, ang iya sini iya nga elementary education, iya sini nga secondary education no sa Cebu Provincial High School nga amo nagkaroon ng Abellana National High School. Both at the top of his class. No? Nagapangunag ni siya kay maalam ini. That is why nangin lagting maini siya nga abogado. Ang aton sini ikawalo nga presidente nga nagpungko sa aton sini nga pungsod Pilipinas, si Presidente, the late President Carlos P. Garcia, mga kabombo. Pagkatapos, no, initially, no, nagpursue ini siya sa iya sini iya nga college education, no? Ini siya sang iya sini nga college education sa Silliman University sa Dumaguete City, mga kabombo, sa probinsya sa Negros Oriental. Dito siya sa Silliman University, no, nag-pursue sa iya sini nga college education sa may probinsya sa Negros Oriental, no? Kag tubtub nga nagbuto ini siya sa Philippine Law School and then the College of Law of National University. No, pasensya lang gid daw kinato lang aton sila nga ilong mga kabombo, no? Then, mga kabombo, no, nakaangkon siya, no, nagtapos siya sa iya sini nga
law degree ang aton sini nga presidente sa tong 1923. Kag tubtob no nga ginhatagan siya sang pasidungo, no? Ginhatagan siya sang award sang honorary degree, Doctor of Humanities. Honoris causa from the National University in 1961. Nagbato man siya sang honorary doctorate degree from Tokyo University sa Tokyo, Japan. And our late President Carlos P. Garcia was among the top 10 law students sa tong 1923 bar examination. Nadala siya sa top 10 mga kabombo, amo ni siya kaalam sa aton sini nga ikawalo nga presidente sa aton sini nga pungsod. Rather than practicing law right away, ini siya imbes nga i-practice sa iya sini iya nga pagkaabogado, no? Ini siya nagserbisyo. Nagatudlo pa ni siya, no? Nanging teacher siya sa sulod sang duha ka tuig. Kay gusto niya nga maserbisyuhan from the grassroots, no? Ang mga estudyante, gusto niya nga i-share ang sini nga kaalam sa mga constituents niya. So, dito sa may Bohol, labi na gid nangin teacher siya sa Bohol Provincial High School, mga kabombo. Kag naging famous man, no? Grabe ni siya kay ano ni siya, nang talentado gini siya nga klase sa presidente. Naging famous si President Garcia siya sini nga poetry, no? Dito sa ila sini nga lugar sa Bohol namin siya magsulat. Kung sa diin nag-angkon siya sa ngalan bilang Prince of Visayan Poets kag Bard from Bohol. Amo na iya sini hayo, anong hayo ni Presidente Garcia, no? Labi na gid sa mga Boholano, gintawag siya nga prinsipe sa mga Visayan Poets kag Bard from Bohol. Well, mga kabombo, 1925 sa nagsulod siya. Una, sa politics, sa kalibutan sa politics, scoring an impressive victory to become representative of the 3rd District of Bohol and so on and so forth, mga kabombo, no? So, sa nasiling na naton, nagserbisyo si Presidente, Carlos P. Garcia, no, bilang ikawalo nga presidente sa aton pungsod. Pumalin sa tong March 18, 1957. Kag sa first president of the 1971 Philippine Constitutional Convention, no, sa tong June 1, 1971. Tubtob June 14, 1971. March 18, 1957 to December 30, 1961, amo ini ang iya sini pagserbisyo bilang ikawalo nga presidente sang aton sini iya nga pungsod, mga kabombo. Si Presidente Carlos P. Garcia ang nakapangasawa, no, sa nangin ikawalo man nga First Lady sa aton si pungsod nga si Leonila Di Mataga, no? Ginkasal ni sila sa tong 1933. Tubtubti nagtaliwan ini sila, mga kabombo. Nagkaangkon sila, no, sang mga kabataan. Ang ila sila nga mga kabataan amo sanday Linda Garcia Ocampo, ang ila sila nga bata isa lang gid, no? Nag-isano ang unika iha nila nga si Linda Garcia Campos, mga kabombo. So, si Presidente Carlos P. Garcia, mga kabombo, ang nagtaliwan sa itong June 14, 1971. June 14, 1971, sa edad nga 74 anyos. No? Ini siya nagtaliwan sa edad nga 74 anyos, mga kabombo. By the way, si Presidente Carlos P. Garcia, no, amo ini ang pinakauna kaning presidente sa atong pungsod nga ginlubong sa libingan ng mga bayani. Siya ni ang very first President of the Republic of the Philippines sa ginlubong sa libingan ng mga bayani.
Nagtaliwan ini siya makabombo, no? Bangod sang heart attack. Mahay, palarihos ang kikitaya mo nang ginahambal naton nga bisan sino ka pa, presidente ka, o kon famous ka, or ultimo ka lang isa ka, manog obrada bisa dalan, no? Kung mapatay ta pa, palarihos lang gid, no? With the same illnesses, tiinis siya nagtaliwan sa tuong June 14, 1971, bangod sang heart attack, mga kabombo. Naginhatake siya sa korason sa ila sinibalay sa Manila, no, sa Bohol Avenue, nga muna sa buong ang Surgeon Esguerra Avenue sa Quezon City. Kagti ang nagdason ini sa iya, mo ang iya sini nga former Vice President nga si Diosdado Macapagal. Kaya muna mga kabombong aton sini paghatag sang pasidungog sa aton sini iya nga kahapon lamang today in history, the 126th birth anniversary sang aton sini iya nga nangin presidente sa atong pungsod nga si Carlos P. Garcia. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna alas 2. It's time, mga kabombo. Iyaring aton siniiya pagpabati, pagpakita sa inyo sa liwat, aton sinikabig nga Afternoon Delight. Ang pamaskong handog, music, sang Bombo Radio Philippines. Aton lang tawon, kag pamatian na ining matahom nga bahanon, Pasko na. Perform nanday Melvin and Amabel Castro together with the Bombo Radio Philippines family. Here it is. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasama.
Hanggang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh, mas maligayang Pasko. Anong saya, ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! So, from our Bombo Radio Philippines family to yours, advance Merry Christmas! Muyad tong aton siniiyang pamaskong handog music, no, performed by Melvin and Amabel Castro, mga kabombo. Ginatiguluan ng ambahanon, Pasko na, Christmas time na. Together with our family sa Bombo Radio, sa Star FM, kag Bombo Radio stations from all over the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. And of course, aton siniiyang nga mga kabombo, no, nga nagpaambit sa ila siniiyang nga mga hindi malipatan nga mga Christmas video clips, no, nga naara nalakip, no, sa aton siniiya nga special production, video production, mga kabombo, no, ang ining pamaskong handog music, Pasko na. Kaya sa aton siniya Christmas countdown, no, setting the mood for dancing, romancing, ay hindi gali na yan. Setting the mood for Christmas. 51 days to go before Christmas, mga kabombo. By the way, yari ng aton siniya main menu, pinaka menu sa aton si palatuntunan kapon lamang. Ang inyo siniya nga mga kasaysayan, no? Ang inyo siniya mga true to life story. Kasi sini nga hapon, ang aton siniya nga letter sender, no? Nagapakilala lamang sa kay Leia. Leia is already 50 years old. Kag ini siya, mga kabombo, taga Barangay Maaw, Bagos City. Si Leia, no, kadukadamo sa aton siniya nga mga kabarangay, no, Kasimanwa. Ang akon siniya mga Kasimanwa dira sa may Barangay Maaw sa una, Barrio Maaw, Bagos City. That is why ang akon siniya BO period. It's because nga barangay or Barrio Maaw, subong ti barangay na. Barangay Maaw, Bagos City, mga kabombo. Nung aton siniyang letter sender, nagapakilala lamang sa kay Leia or Lia, no? 50 years old. Sang Maaw, Bagos City, no? 50 years old sang Maaw, Bago City. Ang kasaysayan ni Leia, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, kasi sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawaga lamang ako sa kay Leia
nagapanuigon karon sa 50 anyos. May bana kag duwa ng amon sini nga mga kabataan. Yari kami diri Miss Jazz nagapuyo sa lugar sang akon sini iya nga mister nga taga Maaw gid no sa may barangay Maaw Bago City. Kag suki gid kami nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Ang akon sini nga bana antes pa man siya nga maligo sa aga kag maghikot siya sini iya nga mga responsibilidad sa kabuhi bilang akon sini nga bana kag amay sa akon si duha ka mga kabataan. By the way, Miss Jazz, ang akon sini iyang kabataan kapid ini sila. Rason man nga ti wala na kami nagdugang kay ang amon si kapid babayi kag lalaki. Ti ang akon si responsable nga bana ya Miss Jazz aga pa na gabugtaw. Antes na siya maligo no mainom lang kami anay na sang mainit-init nga kape kag native kina ang gusto niya Miss Jazz nga kape. Samtang nga nagapamati sa inyo sa istasyon sang Bombo Radyo. Kaya mo na yung amon sini nga lifestyle kag hindi na makuha sa amon kag hindi na kompleto ang amon sini nga adlaw Miss Jazz kun hindi kami makasugod sa pag pamati sa inyo dira sa Bombo Radyo. Di samtang nga naga-inom kag nagahigop sa mainit-init nga kape, kaya mo na ang inyo sini iya nga mga newscast sa inyo sini nga programa sa kagahon hasta na dalas-das na lang Miss Jazz hasta na lang sa gabi. Kaga bilang mga Katoliko kami Miss Jazz nagaupod kami sa inyo siniya nga rosaryo. Kon ang kaagahon na iya Miss Jazz ninyo nga programa hindi na namon ma-miss kay hindi kompleto ang amon sini nga pagbugtaw sa aga. Hindi man kompleto ang amon si pag tulog sa gabi kung hindi man kami makaupod sa inyo siniya nga rosaryo, ang inyo sini nga balaan nga rosaryo. Nagaupod kami dira Miss Jazz. Upod man sa karon sa nag-amat-amat na dalalag ko ang amo si kapid, ti nagaupod apat di kami na Miss Jazz ang nagarosaryo man. So Miss Jazz, ang akon sini iya nga ipaambit sa imo palatuntunan, angot ini sa akon sini nga pinalangga nga amay. Kay isahan noon man lang ko Miss Jazz nga bata mo sa akon si maginikanan. Ang akon sing amay, ay singangalan si Leo o kon si Leo. That is why Miss Jazz ang akon singangalan si Leia eh. Ang akon si amay nga si Leo Miss Jazz, no? Ang sang buhi pa ini. Kag ang akon sini nga mama, hindi ko lang Miss Jazz hinambit ay sini nga ngalan. Kay medyo luyaon ning akon si Iloy kag ari ni siya subong sa akon sini iya nga luyo no ang akon sini nga Iloy ti kay isa man lang ako kabata ti isang nagtaliwan si Papa Leo ko ti diri na diya sa akon ang akon sini nga Iloy. So avid listener gid sang Bombo ti siling ko ma apadala ko sulat no parte ini kay Papa ti okay lang sa imo siya okay gid. Kag basta hindi lang pag hinambit ang akon nga ngalan. Di ko nga haw. Siling ka kay siling sa akon sini Iloy Miss Jazz nahuya gid ako. O ti sige amo na siya kahuluyaon. Kag kung kaisa Miss Jazz dala-dala ko man na ang trait no sang akon si Iloy nga may pagkahuluyaon man ako. Pero bangod kay akon si Bana Miss Jazz no. Tuman ini siya ka tarso. Amo na nga ti daw nadala-dala naman lang ako kag ang pagkahipuson ko nadala naman ako medyo hindi naman kuya sila nga gahipos sa masami inagawakal naman kay ti ang bana ko nga daan wakalan man mo. Avid listener gid kami sang Bombo Radyo. Ang akon sini nga maginikanan amo man Miss Jazz no ang akon si Iloy nga ang ti avid listener kami sang Bombo Radyo kati ang Iloy ko Miss Jazz no ang di man na makompleto ya sing adlaw. Kaysa amo sini balay ti may kwarto man na siya sila ni papa ko pero nagtaliwan ng papa ko ti siya na daya may kwarto na siya kag mayara man na sa kaugalingon niya nga radyo. Pero hindi man kami maglayo kay ti kun ano to ang dagatukar sa iya sini nga kwarto amo man ang sa amon sang akon sini nga bana. Ti amo na Miss Jazz ang akon sini iya nga ipaambit ang angot sa akon sini nga amay nga nagtaliwan na nga si Leon. Si Leo o kon si Leon. Pero iya sini iya nga tutuod gingangalan si Leon Miss Jazz. Pero ginatawag lang ni siya sa iya makilala nga si Leo. Papa Leo, panawag ko man sa iya.
Pero iya sa matutun nga ngalan si Leon. So ang akon sini nga amay mas just nagtaliwan, mga napulo ka tuig na nakaligan. Ang iya sini kasaysayan tuman man mas just ka ka madinuagon. Ang ilagid kasaysayan ni mama. Amo nang rason ko nga si mama naghambal gid nga hindi na lang niya pagdalang akon sini nga ngalan. Kay balan mo Miss Jazz, ang akon sini iya nga maginikanan, ang ila sini nga pag asawahay, no? Daw ginaagawan ini sila sang pamilya ni Papa kag ang pamilya man ni Mama. Labi na gid sang time nga nag-abot ako bilang pinakauna nga apo. Si mama ko kamagulangan nga bata sa ila mag-ululutod. Si papa ko kamagulangan man nga bata sa ila si mag-ululutod. Tisang time nga ara na ko Miss Jazz nga daan nga sa prangka nga sugilanon ang amon sini iya nga love story sang bana ko. Hindi ni boto ang akon si maginikanan sa akon sini nga bana. Kag sumuman hindi man boto ang akon ang maginikanan sang bana ko sa akon. Pero galing kay ti sino balay nagaluyagay kami ya ti gipakigbato ginamon Miss Jazz sang akon sini nga bana. Abi mo Miss Jazz ang akon sini iya nga bana sang ang bana abi iya sang akon sini iya nga Iloy. Grabe ni Miss Jazz ang iya sini iya nga ang ila sini nga love story. Ang ila sini nga love story nagsugod no sang time nga nagkilalahay sila. Kag una gini sila nga nag-date. Nakitaan sila dayon sang akon sini iya nga lolo kag lola. Di makon mo na Miss Jazz kay ti hindi boto ti amo to nagrinabuan. First date nila yan nangin issue pa kag dito nagsugod nga nagka-problema ang bugos nga duha ka mga pamilya. Ang pamilya ni mama kag ang pamilya ni papa. Isang time to Miss Jazz nagsugod to amo to ang ila sin sitwasyon hasta nga ginpabulag sila. Hasta Miss Jazz nga nagpanagilot gidya nga sila gidya ang maga-updanay. Makon mo na Miss Jazz no. Kadamo na kumabatian man dira sa imo sini palatuntunan kahapon lamang angon sa sini nga love story. Amo nang rason ko nga ang naghimo man ako kay may version man kami. Ang akon sini iya nga mga ginikanan, ang akon sini iya nga amay nga si Papa Leo. Kun ano niya gipakigbato no si mama ko nga ara subong sa akon sini iya nga luyo. Kay man kun luya-luya lang niya si Papa ko Leon Miss Jazz sa prangka nga sugilanon wala na ni sila dayon ni mama. Ang akon sini nga Iloy kiti ang Iloy ko ya hiposon kag kun ano ang gusto siya si maginikanan ni lola kag ni lolo ko isundo niya na iya. That is why sa nadakpan sila sa akon sini nga mga lolo kag lola sa ila si first date ni papa ay nagambal na siya dayon sa kay papa kung ati hindi na lang kita kay ara na ho ginakigan ako sa maginikanan ko. Tising gin pasikto siya ni papa ko nga nagambal siya ti wala ka nagidaluyag sa akon. Pasiktuhon ko ikaw kung wala ka naluyag sa akon. Ti hindi tanan ni ot doon taning aton siniya nga relasyon kay ti anyway. First date pa mo lang naton to, nadakpan na ta. Ti ginambalan man siya ni mama ko nga hindi naluyag ko sa imo, ikaw ganing akon sini nga first boyfriend. O galing kay ti nahadlok ko sa akon mga ginikanan. Ti didto ya ang akon sini nga amay Miss Jazz gabi ka gatsi. Sila ko naluyag ka sa akon ipagbigbato tani. Ang Iloy ko ya hindi gusto Miss Jazz kinadlok sa mga ginikanan niya. Pero ang amay ko nga si Papa Leon Miss Jazz nagtaliwan na ini. Grabe ni siya ya. Pursigi dogid siya Miss Jazz ya. Kag bisan ano ka sunod-sunod sang mga pamilya sang akon sini iya nga lolo kag lola sa ila. Labi na gid nga siya ginbantay sarado gid ang akon sini iya nga mama Miss Jazz sang akon si lolo kag lola sa iya sini nga pamilya abi. Kay nga bisan sa pagpauli man sa akon sining amay sadto ya do gina-nervyos man ang amay ko pero wala siya nagapakita. Kay ginabantayan siya sang mga kauturan nga lalaki kag mga tiyo sa nga lalaki.
sang akon sini nga iloy. Yang akon ang mga ginikanan man sa akon sini iya nga amay una-una wala man tutani ang wala man tutani iya naghambal nga against sila sa akon. Pero kay bangod amo ni nga sitwasyon naibaluan nila nga amo gali ini nga sitwasyon sa akon sini iya nga bana ti na challenge man sila ya hambal sila nga ti kun hindi ka mo ya sa amon sini nga bata nga lalaki hindi man kami sa inyo ti amo na Miss Just daw ang amon sini nga ang pamilya nila ni mama ka ni papa tagsa nila ka pamilya kag amo ya ang nagilinaway. Pero si papa ya kag si mama ya didto ya Miss Just ya bisan ano pa yung himuon niya si papa kuya daw si Palos kuno mo. Inang si Palos Miss Just pelikula na siya nga daw ano lang bala gadalhay lang bala nga bisan ano ka tago nila sa kay mama nakitaan gyapon ka matultulan ni papa ko. Hasta na lang ati nagbulagay gid sila kay si mama ko gindala gid niya sa isa ka lugar nga wala na ibaluan ni papa. Pero ang panimahuan sa akon sining amay kay ti ginatindugan niya gid nga ipakigbato ila sa papalangga ni mama. Natultulan niya gid Miss Just hasta na lang nga gintaban niya ang akon sini nga iloy nga amugid ang rason ko nga ang naging kontra pagid siya sa pamilya sang akon sini iloy ang akon si lolo kag lola sadto sang buhi pa kay ilumulo-mulo na ning akon si iloy Miss Just siya maginikanan mo amo gito ang pinaka-stricto sa tanan ang mga utod ni mama kani papa yati nag-upod na malang ni no, especially ang mga utod niya nga mga lalaki, kay ti damo siya mga mag-ulutod, damo man ang mga magulang niya nga mga lalaki. Amo ginigrasugo nga magbantay sa kay mama mo, nga hindi gid makinanglan, hindi gid nga makitaan siya ni papa. Pero sa ulihi, Miss Jazz, sa nagtaliwan ng akon sini nga mga lolo kag lola sa mother side, ti wala naman lang sila sa may mahimo, gintugta naman lang nila ya, si mama kasi papa sa ila sini iya nga pagpalanggaan. Naglook lang to sila ya kay ti amo to kapoderoso ang akon si lolo kag lola sa mother side. So amo na Miss Jazz ko nga ang hindi ko malipatan kay bisan sa nag-abot na ako sa kay mama kag kay papa nga ako ang kamagulangan nga apo ay Miss Jazz nagtalang-talang man ning akon espiritu. Kaya nga, ginagawan man ko sang akon si lola kag lolo sa mother side. Sang lola kag lolo ko sa father side. Sa ini sila ang mga buhi, pabalay Miss Jazz. Ti suno pa gani kay mama kag kay papa. Ang papa ko giniya Miss Jazz, amo giniya ang nagabulo bit sa ako. Nga, kung gusto niya yaya nga ipabisita sa iya si maginikanan, ginapabisita niya sa iya maginikanan. Ako, ginadala niya gito ya. Kay una, ang isuda nga daw kuno nga ang mga ginikanan sa akon si mama. Daw ginadingutan kuno, ginadalukan kuno sa akon. Kay ti Apo Manila. Kay kuno si papa ko, siyempre si iya maginikanan niya, ang lola ko kag lolo ko, amo iya sini nga prioridad. Ginapabisita ako dito. Kay ti ako ang eldest nga apo, siyempre, special gid kuya kay ti ako ang pinakauna nga apo sa both families. Ti amo na Miss Jazz ko nga ang istorya ni mama kang ni papa no daw kaangay nga ang sakaron bala nga daw bisan ano pa matabo yati ginpakigbato ginila yang ila sa pagigugmaanay. Pero kung si mama lang Miss Jazz no kay ti daw ka weakling ya sang akon sini iloy nga kung kay isa dra man ako gani nakakuha sa iya sini nga trait especially ang pagkahuluyaon niya kag wala nagahambal. Pero bangod kiti ako ya Miss Jazz sa kapamana ako ya sang wakalan ti daw amo naman subong sa edad ko subong nga 50 damo naman kuya friends unlike sa kay mama ko ya ti taga 2-3 lang to ya sini nga mga abyan bangod sa iya sini iya nga kinaiya nga ti iya na iya mo. Ti amo to Miss Jazz kung hindi lang bangon kay papa mo. Grabe si papa ko ya daw Palos. Panuwag na nila Miss Jazz sa papa ko. Daw si Palos kay may ano na siya si Bernard Bonin ang nagdala sang papel nga Palos. Arab lang bisan ano pa ya ka hugot lutsan niya nga nagadanlog no siya Miss Jazz. Bangod lamang sa iya sini nga paghigugma sa akon sini nga mama. Sa ila si pagpakigbato sa ila sini nga paghigugma. Bisan pagani aging pagwardyahan na si mama. Kag asta na lang sa akon Miss Jazz sa apo no ga ilinaway sila.
Gamay lang kay ti wala pa ko ya sang buot. Ti wala ko yan na wala ko yan na experiencehan kung ano kabudlay. Ti si papa ko once gani nga dalon niya na ako sa akon sini nga lolo kag lola siya maginikanan. Daso na nga daw dalon niya naman ko na sila ni mama ko sa iya siniman nga mga ginikanan sang mama ko. Ti kun ano pila ka adlaw ko na sa akon si lolo kag lola sa father side. Amo man na ang adlaw nga magatinel ako sa father sa lolo kag lola ko sa mother side. Hindi kinanglan nga may maglabaw kay ti bangon siguro Miss Jazz nga ti nag-ilinaway na sila nga daan antes kami aging kasal kay ti wala na gid man sila sa may mahimo. Kay kami Miss Jazz, especially ang bana ko, grabe ang bana sang akon sini nga Iloy. Grabe gid jaya Miss Jazz ang papa ko nga si Papa Leon o si Papa Leo sang buhi pa. Grabe gid jang iya sini iya nga ang diri ko ya Miss Jazz na nakakita sang klase sang paghigugma nga sa rusuhon ang tanan-tanan bisan nga at stake iya sini nga kabuhi. Wala siya bala nakabatsyag sang kahadlok kay ang akon sini nga tiyo kag mga tiyo ko to dalagkuan to mga utod ni nanay ko ni mama ko. Dalagkuan to kag grabe gid jang ila si pagbantay ya pero si papa ko ya no small but terrible. So, hindi ni siya ya taas, hindi ni siya dako kundi gamayon na siya nga tawo pero grabe gid aya sini iya nga pagkagatsi kag isog ini siya ya Miss Jazz. Kon paghigugmaanay nila ni mama ang paghahambalan. Amo nang rason Miss Jazz ko nga hindi ko malipat. Kay isang time nga nag-ara naman ako sang ginaagawan ako sang ako si lolo kag lola sa both sides Miss Jazz. Emakon ko na ang akon sini iya nga sitwasyon Miss Jazz may siling gani ni mama ko may pa kay ti wala ka pa tubuot. Pero siguro kung may buot ka na matak-an ka. Kay si mama ko gani galalain man gahibi lang na siya Miss Jazz. Pero ti ang amay kuya Miss Jazz grabe gid to ya ka strong sa sini nga personalidad. Kagang amay ko Miss Jazz sa prangka nga sugilanon ko nga angati siya man niya ang ginpili ni mama ko. Bangod kay may bulawanon ini siya nga tagipusoon. Damo ni sa napatay ang akon sini nga amay. Gamay lang ni siya small but terrible Miss Jazz. Damo iya naglubong sa iya kay damo sa mga iya sini iya nga buligan. Sa iya lamang yang kapasidad. Kag famous gini siya Miss Jazz ang akon sini nga amay. Labot siya sini nga hayo nga si Palos. Famous ini siya Miss Jazz sa amon sini iya nga mga kaparentihan, siya sini mga abyan. Sa diri sa amon Miss Jazz sa may Maaw, Bago City. Famous gini ang akon sini iya nga amay. Labot sa hayo nga si Palos. Famous siya nga mabinuligon gid nga klase sang tao. Amo ini Miss Jazz ang akon sini iya nga kasaysayan kabay pa nga basahan mo man kay ti dali na lang ang tigkalalag. Ginsulat ini ni Leia sang wala pa tigkalalag kang nabato naton, no? So ginabasa naton subong, no? Leia, I'm just reading your true to life story. Kag sunod pa kay Leia kabay pa nga makatag ini sang leksyon kay inspirasyon ang akon sini iyang kasaysayan ang true to life love story sang akon sini nga Papa Leon nga ginadumdum ko ma Miss Jazz siya sini nga una nga biya diri sa kalibutan. I'm sure kadtuan gini siya namon siya sini man nga lulubngan sa maabot nga Nobyembre 1. Upod na sa kay mama nga ang akon si subong Iloy Miss Jazz buhi pa ya kag ari sa akon sini nga loyo. Kag kabay pa Miss Jazz nga makuha ni sang leksyon kag inspirasyon man sa patag sa ginatawag nga gugma. Nga kung tuod ang paghigugma, wala sang may makatikwang, wala sang may makapalong sa pagdaba-daba sini. Ay importante daya nga tindugan gid, no? Kag ipakigbato ang ginatawag paghigugmaan. Amo na iya kun nga abilib ko sa akon sini nga papa nga si Leon o kon si Leo Elias Palos ang pagtawag diri sa amon lugar. Miss Jazz kabay pa nga makuha ini sa leksyon kay inspirasyon tubtob lamang din akon si pagsaysay ang tagpadala si Leia, 50 years old.
sang Barangay Maaw, Bago City. Leia, salamat gid sa imo si matahong man nga kasaysayan, no? Kung kamo may aram sila sang kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala. Email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. In small letters, no? Again, sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Well, as what I've been telling you, no, sharing you, diri sa atong palatuntunan kapon lamang, when it comes to love, wala sang imposible sa ginatawag genuine nga klase sang paghigog. Iniya gugmaya sang sang mga tawo, pero how much more sa gugma sang Dios sa aton, no? The genuine kind of love ang paghigugma nga walay tupong, mga kabombo, no? Dito daw walay tupong matong paghigugmaan and then Papa Leon ni Leia, no? Kag ni mama niya tinagani iya earthly kind of love. How much more sa aton sini iya nga mga sa aton sini nga amay, mga kabombo, no? So ano na ehemplo na nimo Leia, no? Ang inyo sini iya nga kasaysayan, true to life stories ng imo mga ginikanan, ehemplo nimo kag sa imo sini nga bana kag sa pagpadako sa inyo si makabataan, no? Ang pagigugma bala. Bisan ano nga klase, there are so many kinds of love. Isa na diri ang paghigugma sang mag-asawa, no? Sang babayi kag lalaki. Bisan ano pa ang matabo, no? Bisan ano pa nga lambat nga hindi pwede kamo nga duha. Pero kung nagigugmaanay kamo ya, ti labutanay gi kamo nga duha, ipakigbato nyo gid ang inyo sa inyo pagigugma. Just like Romeo and Juliet, not even death, no, ang nakapapugong sa ila sa inyong paghigugmaanay. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na, but before that, ari-ana ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Proverbs, chapter 19, verse 21. Dira nagasiling, you can make many plans, but the Lord's purpose will prevail, no? Damo kita, man proposes, but God disposes, no? May mga plano kita sa kabuhi, pero ang matabo gid kag ang pangibabaw among plano sa Dios para sa aton, no? You can make many plans, but the Lord's purpose will prevail, no? Proverbs 19:21, many are the plans in a person's heart, but it is the Lord's purpose that prevails, mga kabombo. It is the Lord's purpose that prevails, no? Amo ni ang ginahambal diri sa Proverbs 19:21, mga kabombo, no? Sa isa pagid ka verse, sa isa ka version, there are many devices in a man's heart, nevertheless the counsel of the Lord that shall stand, no? Amo gid ang gusto sa Dios sa aton, amo gid dapat ang magapangibabaw. You know, God's timing, not mine. God's will, not mine. God's plan, not mine. God's glory, not mine, no? Ti ang Dios ti amo gid ang magapangibabaw. We can discover God's perfect will, no, pinaagi sa pag tuo sa iya, pag basa sa iya sa libalang kasulatan, no? Pag commune sa iya day and night, no? Every day sa aton si pangabuhi diri sa kalibutan. Kay ang will sa Ginoo is perfect. The Lord will perfect that which can concerns me. No? Psalm 138 verse 8, mga kabombo. Katahom sa mga dinalan diri ho, the word of God is more precious than gold. No? Aton ina nga i-embrace, aton patihan, iya siniiya nga mga mensahe. Test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will, mga kabombo. Lakita sa panahon is bye-bye time na inisagapon nyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri